In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaja, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit kong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng araw aming pagsinta. Buhay ay langit
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one.
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Happy Monday mga kauturan kag kaabyanan. Upod sa aton mahal nga Eloy Berhen Maria, magkapadayon kita sa pagkalipay kapag kasadya sa sining bago nga adlaw ginahatag sa aton mahigugmaon nga amay. Inigihapon inyo utod kaabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagapanamyaw sa inyo sang malipan nga pagpamati kag nagaagda naman sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa aton adlaw pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Subong nga adlaw petsa 10 sa bulan sa Nobyembre, kapistahan ni San Leon Magno, Santo Papa kag Doktor sang simbahan. Ang Ginoo naghimo sa iya sang kasugtanan sa paghidait kag nagpili sa iya nga prinsipe agod nga manginpari siya sing dayon. Mangamuyo kita. O Diyos, hindi kagid magtugot nga dag-on sang yawa ang simbahan nga imo ginpatindog sing malig-on. Ang sadsaran nga amo si San Pedro Apostol, paagi sa mga pagampo ni San Leon, Santo Papa, palig-on naman siya sa imo kamatuuran, agud makaagom siya sa paghidait nga nagapadayon. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo sunod kay San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 1, tubtob 6. Sadto nga panahon,
Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Hindi malikawan ang mga kabangdanan nga ang mga tao magapakasala. Pero kailuman siya nga mangin kabangdanan sang pagpakasala. Maayo pa nga tabiran ang yaliog sing dako nga bato nga galingan, kag itagbong siya sa dagat. Sang sa mangin kabangdanan siya sang pagpakasala sining magagmay nga kabataan. Magandam kamo. Kung ang imuutod makasala, sawaya siya. Kag kung maghinulsol siya, patawara siya. Kung makasala siya sa imo sing makapito sa isa ka adlaw, kag sa tagsa kapag pakasala niya, nagakadto siya sa imo nga nagasiling, nagahinulsol ako, patawara siya. Ang mga apostoles nagsiling sa Ginoo, dugangi ang amon pagtuo. Ang Ginoo nagsabat, kung may pagtuo kamo subong kadako sang binhi sang mustasa, makasiling kamo sa sining kahoy nga si Komoro. Gamuta ang imo mga gamot, kag itanom ang imo kaugalingon sa dagat, kag magatuman ini siya sa inyo. Sini ikaduha nga Lunes ang bulan, kaupod gihapon naton si Reverend Father Leonardo Eliazar sang Society of St. Paul nga magagiya sa aton pagpamalandong subong nga aga. Mayong aga, Father Pals. Mayong aga sa imong Sister Mercy, kag subong man sa tanan naton nga tagpalamati sa sini nga kaagahon, sa diin man kamo nga parte sang pungsod, kag sa tanan nga maabot sang aton media platform. Sa liwat nagasaligid ako nga yara kamo tanan, sa maayong kahimtangan kag maayong lawas, bisan pa nga sunod-sunod nga mga pagtilaw ang aton naagihan. May bulkan nga naglupok, may linog, kag baha, o kung ano pa man nga mga sablag sa pagpangabuhi. Ang akon pangamuyo sa inyong tanan tulad nga aga, amo nga mahidaiton kag mabinungahon nga adlaw sang Lunes, Nobyembre 10, 2025. Ginakabig sang simbahan ng bulan sang Nobyembre nga isa kabalaan nga bulan, kay bago pa lamang ginsaulog naton ang Todos los Santos o konang adlaw sa mga santos, kag sang November 2, Dia de los Muertos, adlaw sang mga kalag tigkaralag. Liwat ginaagda ko kamutanan sa pagupod sa akon sa pagpamalandong sa mga pulong sang Dios nga naghalin sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 1, tubtob 6. Kanami pamalandungan ini nga mga dinalan, tungod ini nagasaysay sa adlaw-adlaw naton nga eksperyensya, samtang kita nagapanglakaton diri sa ibabaw sang kalibutan. Isa ka maynon nga pahanumdom ang mga pulong nga ginbuhian ni Jesus. Mag-andam kamo, hindi malikawan ang mga kabangdanan sang mga tao magpakasala, pero kailo man siya nga kabangdanan sang pagpakasala. Mga utod kay Kristo matuod ini nga panumdum ni Jesus, padayon siya nga nagapanumdum sa aton nga ang pagsulay unay sa kalawasan. Ang kinahanglan mag-andam kita agud hindi mahulog sa sala ukon makaganyat sa iban nga tao nga magpakasala. Mabaskog ang paandam nga ginbuyan sang Dios. Maayo pa nga tabiran ang iyaliog sang isa kadako nga bato nga galingan kag itagbong siya sa dagat. Ma-imagine ko mga utod kung ano kabugat sini nga galingan, kay pirmi ako sini nagagamit sang una kung magaling sang mais. Ano balabuot ipaathag ni Jesus sa aton nga nagapamati sa sini nga paandam. Mga utod, bilang tinuga kag bilang tao, dala naton ang kaluya kag pagsulay sa pangabuhi. Kung kaisa makahambal kita, mabudlay magpakabalaan. Pero dumdumon man naton, nga kung kita may pagtuo, wala sing imposible para sa Dios. Ang pagpaninguha nga makalikaw sa sala, kag pag-agda sang iban nga tao nga magpalapit sa Dios, isa ka hilikoton sang isa ka tao
nga nagatinguha magpalapit sa Dios. Holiness is a vocation of every Christian. Gani, sa pagsaulog naton sang Todos los Santos, aton ginatanaw ang mga santos sa langit, ay hanang iban sa ila mga himata pa naton. Pero nahimo sila nga mga santos. Ginatanaw naton ang ila mga bertudes, pagsakripisyo kag pag-alagad sa Dios kag sa ila isig katao. Diri makita naton nga sila wala na tao nga mga santos dayon, kundi nagpangabuhi, nagpaninguha nga manginbalaan paagi sa mayong buhat kag pagsakripisyo kag sila ginpadyaan sang Dios. Parti sa aton pagsabat sa Ebanghelyo, liwat ginaagda kita sang Dios nga pabakuron naton ang aton pagtuo. Sa nahambal ko na, may mga butang sa aton pananawan na imposible nga matabo. Apang ini matabo kung may pagsalig kita sa Dios. Mabugat ang paandam ni Jesus nga silot sa mga tao nga nagatuga sang sala. Pero ini hindi isa ka pamahog sa aton, kundi isa ka may gugmaon nga panumdum, nga samtang kita nagapanglakaton sa dalan sang kabuhi, ginausoy man naton ang dalan padulong sa kaluwasan. Kung ang aton pagsalig sa Dios amo ang magadala sa aton padulong sa iya ginarian, sa kita man makasiling nga himuon naton ini tungod sa dako nga gugma. Si Jesus Maestro nagsiling, ako amo ang dalan, ang kabuhi, kag ang kamatuoran. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Panumdumon naton nga aton pagpaninguha nga manginbalaan, hindi lang kita nagaisahanon, kundi kaupod naton ang Dios sa sini nga mga hilikoton. Tigani kabay pa, mangin positibo man ang aton pananawan sa pangabuhi. Sa pagpadayon naton sa aton pagpanglakaton, ihambal naton sa ikaton kaugalingon. Ang tanan, akon masarangan sa bulig kag kaluoy sang Dios. Amen. Madamo gyud nga salamat Father Paul sa mga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, nga padayon nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro ang aton dalan kamatuoran kag kabuhi. Ilabi na gyud sa sining tuig sang Jubileo. Para sa mga pamatanon, galiag makiangot ka makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul nga among firstborn sang Pauline family sa napulo ka sitwasyon yung gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan.
Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kun 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tub 11 kilograms o kun 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 32 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga.
Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Nobyembre 10, tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Kadlaw na lamang, 45 days to go kag Pasko. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton na rin ang mga headlines sa balita lokal as of 2 a.m. naghuyang o kung naghina ining si Uwan into a typhoon. So from super typhoon, nangin isa na lang ini siya ka bagyo. Agyara na sa karon sa bahin sang La Union. As of 2 a.m., signal number 1 sa northern portion sang Negros Occidental nga ginalakipan sang Escalante, Toboso, Sagaya, Cadiz, Calatrava, Manapla, Victorias, Ibi Magalona, Silaya, Talisay, Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod, Bago, Valladolid, Pulpandan, kag syudad sang San Carlos. Samtang nagapabilin nga suspendido ang sea trips pasulod kag pagwa sa Negros Island, bangod nga napidalom sa gihapon sa signal number 1 ang probinsya sang Negros Occidental. Wala man sang klase dere sa Negros Island region. Of course, syempre dala na ang syudad sa Bacolod matapos nga ginanunsyar sang Malacanang ang suspension sang government work. At the same time, klase sa tanan nga level, no, sa may ang sa government work, dito na siya sa area sang NCR, Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2, 3, 4A, 4B, 5, Region 8. Samtang wala naman niya sang klase according sa gimpagwa nga anunsyo sang Malacanang sa Region 6, Region 7, kag Negros Island Region. Subong Nobyembre 10, tubtob buwas nga adlaw. Samtang sa dugang panaton dere nga mga balita lokal, si Mayor Greg Asataya nagpanawagan dere sa publiko nga hindi manutod sang laya nga dahon. Agod nga malikawan ang insidente sang sunog. Sa balita nasyonal, gindeklarar naman dere ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isa ka tuig nga state of calamity. Agod nga magresponde o kung makaresponde nga itong government sa halit nga gintuga ni Bagyo Tino. Ang death toll sa karon ni Bagyo Tino ara na sa 224. 109 ang nagapabilin nga missing. Samtang masobra 1 ka milyon na ang nag-evacuate, duha ang reported nga patay sa paglaslas ni Bagyo Uwan or Super Typhoon Uwan kagabi. Antes na siya naghuyang into a typhoon. Samtang nagapanawagan rin ang Archdiocese of Manila sa mga blutuan, simbahan, kag mga institutions na magatag sang shelter sa mga persons in street dwelling situations o kung ining mga persona bala, no? Nga wala sang tineran, wala sang puluyan, mga nagapabilin bala sa dalanon. Ginapanawagan dere sang Archdiocese of Manila sa mga may-ara dira sang shelter nga mahatag sa bahin abis sa mga simbahan, eskwelahan, ka mga institusyon, may atop, may banyo, may matilo nga tubig nga i-accommodate ining mga persons in street dwelling situation. Samtang sa balita international, ginapangamuyuan dere ni Pope Leo ang mga biktima sang Super Typhoon Uwan. Samtang ang numero sa mga flights sa Estados Unidos padayon nga maganubo tubtob sa Thanksgiving which will be on November 27 bangod sa gihapon sa federal shutdown sang US government. Ka-40 nga adlaw sang federal shutdown amo ni pinakamalawig sa malagtas sang Estados Unidos. 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Ginapakiangutan rin nato na ang aton nga forecaster sa Pag-asa, no, si Sir Rolly Cuenca, no, forecaster ini siya sang Pag-asa Iloilo. Maghatag diri sa aton sang update may kangtanan sa lakat sa karon ni Bagyo
Uwan. Ining siya Super Typhoon Uwan, pero as of 2 a.m. Naghuyang na ina siya into a typhoon. Basta gihapon may pilal di ka mga areas nga napaidalom gihapon sa signal number 4. Kamusta diriya sa may Panay kag Negros Island region. Check ron naton ang lakat sining bagyo yara si makalinya ang atong forecaster si Sir Rolly Cuenca. Sir Rolly, good morning. Salamat gyud sir sang tiyempo. Live kita diri subong sa Bombo Radyo Bacolod. Kag imo makaupo si Bombo Jairi de los Reyes. So, no, mayong aga pag sa atin man mapagpalamati. Kita sa update sa mga under 10 years. So, sa karon no, ang ining si Bagyong Uwan, nag-sinain siya no, nag-weekend na into typhoon category samtang nag-traverse in siya sa may northern Luzon. Uli na ni siya sa Plata sa subong adlaw, no, sa balas sa subong aga, yara sa may kadagatan ng Pangarla Union. May maximum sustained wind din siya nga 150 km per hour near the center, kaya niya sa pagmadla sa Galabot up to 230 km per hour. Nagkulabi ni siya west-northwest, kada siguro niya 25 km per hour. Kaya tungod man kay Bagyong Uwan, no, based na sa atong tropical cyclone na bulletin, naging issue kay nasa alas 2, no, uli na ang may nakarisag yapon kita nga mga wind signal diri sa may northern and central portion sa mga municipalities ang City of Escalante, Boso, Sagay City, Cali City, Calatrava, Manapla, City of Victorias, Indequibbe, Magalona, Silay City, City of Talisay, Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod City, Bago City, Valladolid, Pulupandan, sa San Carlos City. So, ang ining mga wind signal na posible tayo ni siya magbago no, or magbusinan sa masunod natin ng mga bulletin, which is ni siya aron nga alas 5 natin nga bulletin. So, keep updated na kita no, or tabayan natin ang sunod natin nga bulletin karon nga alas 5. And bangod man kay Typhoon Uwan, no, tabayan din siya nagakulag west-north or west-northwest kaga patulong nagwa sa itong Philippine Area of Responsibility sa Tuesday or Martes na adlaw. Kaga bangod sa iya, no, dito sa aton sa mga Negros Occidental, no, maka-experience sa kita ang generally mga global na natin nga panyempo. Kaga may mga pagmaglista na posibleng na-experience sa subong adlaw tungod kay Typhoon Uwan. Makusog to our strong to very strong ang ating hangin gikan na southwest to south. Kasi magadalain sila sa rough to very rough na sea condition. Ang aton temperatura karon no yara sa 23 to 28 degrees centigrade kada maka-experience siya. Or ang ating adlaw mag-mutlak alas 5:45 kasi magatunog din siya alas 5:24 parang ta. Gaman natin latest so the update Sir Rolly, pag-asa. Oo, sir, Yes, pwede ma'am. lang ko ka-follow up, sir, nga mga questions, sir. Agod nga matagan man, sir, sa pagpatahag, sir, ining aton, mandari, sir, nga mga tagpalamati, ang aton, sir, nga mga kabombo. Kay ining si Uwan, sir, from Super Typhoon, kagabi, sir, no, nag-downgrade na siya into a typhoon category. So, lauman, sir, nga all throughout, nga ara siya sa Philippine Area of Responsibility, magahina na lang ini siya, sir. Sa karon base sa aton nga forecast man na possible na nag-maintain niya na typhoon category, no, samtang nagapagawa ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kag once nga yara na din sa sagwa sa aton core, record siya no towards the Taiwan, no. So samtang nagapakadto ini sa Taiwan ang mga siyang diod sabihin nga magamasamat na siya ina which is the adlaw sang Merkules or Wednesday. Sir Rolly, may mga naga-laptop la subong sa social media bala sir nga mga video matuod gid man sir nga na-dissolve ining bagyo sang Sierra Madre. Actually ma'am, wala man sa totally na-dissolve kay magambal kita na-dissolve na no? So
na ano lang siguro nag-weekend in siya, no, meaning na hinain siya tungod sa mga mountainous areas natin, no. So from super typhoon nag-weekend in typhoon category ining si Bagyong Uwan, so amo na siya ang nakakontribute sa pag-weekend. Okay. So, may ara gid man ganito, sir, effect, sir, no? Ining mga kabukiran, especially ang Sierra Madre sa paghuyang man, sir, ni Bagyo Uwan. So, sana silang mo, sir, magwain na siya sa Philippine Area of Responsibility, possibly buwas nga adlaw. May mga other pagid subong, sir, nga mga weather disturbances nga gina-monitor so far, aside kay Uwan, nga posible abi, sir, magasunod naman sa aton diri nga pungsod. Well, sa karon ma'am, based man sa atong latest satellite imagery, wala pa naman kita may nasiklatan ng any weather disturbance or low pressure area na posible na natin. Sa nabilin, sir, nga mga binulan, na pila pa, sir, possibly ka mga bagyo ang lauman nga magasulod diri sa PAR? Well, kung sa bulan sa Nobyembre man, no, may duwatot sa tatlo kita nga bagyo, posible mag-develop ay magsulod sa ato ng Philippine Area of Responsibility. And then, by December, sir, no, may ara pagid. Sir, lastly, hindi makita directly be, sir, affected diri sa may Negros kaga Panay, pero may mga storm signal kita diri, sir, and until tomorrow pa man siya sa PAR. Panugyan mo na lang, sir, sa mga tagpalamati. Yes, no, so panugyan natin, no, sa ating mga tagpalamati nga mag-alert sa gyapon kita, no, kaga padayon sa gyapon sa pag-monitor, no, kaya although na nagpalayo si Bagyong Uwan, so may mga gas conditions sa gyapon kita nga posible na experience sa subong adlaw. And sa mga masakya natin na posible magpamalakot subong, no, mag-doble halong din, no, kag possible likawan ng dahil na kay mamalot ang aton na kabagata sa subong aton. Sir Rolly Cuenca, thank you, good sir, kag maayong aga. Yes, ma'am, thank you, kag maayong aga, ma'am. Maraming salamat sa ato nga forecaster from Pag-asa, Iloilo, si Rolly Cuenca, no, sa paghatag sa ato sa update. May kang tanan man sa Lakata Track and Monitoring sa karon ni Typhoon Uwan. Ginapasalamatan naton nga madasig lang nag-downgrade na siya into typhoon matapos man nga maglandfall kagabi didto sa Luzon. Tuod gin man ining ila ginahambal nga dapat pangalagaan ta, no, ining aton nga makabukiran, hindi naton pag kalbohon bala kay dako ning bulig sang aton nga mga bukid. Kita mo ining Sierra Madre bala mambal gid nga precious kay damo na nga mga bagyo ining naglinabay dira nga kumbaga wala bala na tigayon nga directly nga maka-hit gid nga dako gid ang impact sa Luzon bangod man sa nagakaagyan sini nga mga bukid ani sa dira ang Sierra Madre. So mo man ang subong bala mga panyapoto diri ta man kaka-presyar, no, ining pag-preserve kon tani sang aton man diri nga mga kabukiran. So ining si Uwan ginalauman nga by tomorrow magagwa na siya sa Philippine Area of Responsibility, pero ining halit nga gintugas ini sa Luzon kagabi duhato ka mga persona ang kumpirmado nga nadulaan sang kabuhi. Pero that is sa karon sa tunga sa pag-recover pala naton sa Bagyo Tino. So diri kita na sa Bagyo Tino kay tinagdeklarar diri si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang isa ka tuig nga state of national calamity. Bangod sa tuman kadako nga halit nga gintugan ni Bagyo Tino diri sa aton sa Visayas sa santo sa rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. So ginamandoan diri ang tanan nga ahensya sang gobyerno nga magpatigayon sang asod-asod response kag critical nga mga tikang para sa pagbangon sa mga lugar nga tuman nga naapektuhan sining mga kalamidad. Kay as of this moment sa data sang Office of the Civil Defense nagdangat na sa 224 ka mga kabuhi ang nadula, ang nagkalamatay bangod sa paglaslas ni Bagyo Tino. Ang pinakamadamo dito sa may Cebu, 158 ang patay. Diri kita sa Negros, damo makita diri sa fatalities and madamo man sang missing. Aside dira, grabe man ang halit nga gintugas ni sa sektor sang aton diri nga agrikultura, no, mga pananom. The same time sa mga palanghabuyan man sang tagsa-tagsa. So magapabilin diri effective ang state of national calamity
unless until nga bawion ini sa nga presidente. So parte ni Sir Dre sang 760 million pesos nga cash assistance para sa mga local government units nga tuman nga naapektuhan sa Bagyo Tino. Tikitaan, if I'm not mistaken, 50 million pesos to no sa May Negros from the national government man, but we'll see abi kung may ara pagid o kung makapadulong dire gani ayhan si President Marcos kung tinapadulong to siya sa Cebu sang tinalikdana. Magambal kita nga magdeklarar sang state of calamity no for the whole year. But silingon ginalauman man nga ining halit kag epekto sang disaster o kon sang bagyo sa aton is tubtob man isa ka tuig antes abi nga makarecover. Imagine sa halit bala nga gintuga ni Bagyo Tino dire sa aton sa pungsod Pilipinas sa Santo dire sa assessment sa National Disaster Risk Reduction and Management Office. Malawig-lawig pa antes kita nga maka-recover. So kung bayana asang state of calamity bot silingon ma-activate ining mga emergency powers and funds, maka-access ang mas madasig sa ayuda kag paghatag dira sa mga relief. At the same time ti epekto sini makapatuman sang price freeze. No, hindi bala makapagusto da pasaka sang presyo ining mga pumuluyo, especially nga daan nga kun may ara sang mga kalamidad, uso ning hoarding, ti man sig pataas man asang presyo ang mga bentahuso dira nga mga negosyante. So isa sa mga ginapatuman is ining price freeze sa mga basic goods. Side dira ti of course pag-release ang calamity funds, iban galing ang mga LGUs ubos na ining ilang man ring mga calamity funds bangod man sa kadamo sa mga kalamidad man abi nga nag-agi. And then simplified procurement kapag gamit sang budget, tax and loan relief, control sang local resources kag international and NGO assistance. Ang epekto sini sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo, number 1 ti amo tong price freeze, and then mas madasig nga ayuda sang gobyerno nga ti amo ginapanawagan sa karon sang mga pumuluyo dere. No, and tibot silingon kung isa ini siya katuig, so magapabilin man ining special powers, price controls kag access sa pondo throughout the whole period nga mihara sang state of calamity sang COVID-19 pandemic. Ti pilaman to isama to katuig ining state of calamity nga ginpatuman sang outbreak sang African swine fever. Nagga-declare man to si former President Rodrigo Duterte, and then sang Typhoon Odette tuig 2021, grabe man to nga halit. So kumbaga deber ina siya or power man of the president para mangin mahapos wala ang pag-release diri sang aid sa mga naapektuhan sining paglaslas sang Bagyo Tino. Now sa Bagyo Uwan, masobra 1 ka milyon nga mga persona ang nag-evacuate. 2 ka mga persona ang kumpirmado nga patay didto sa may Luzon matapos ining landfall no ni Super Typhoon Owan. Naglandfall ina siya kagabi as Super Typhoon, and ti prior pa lang sa iya nga paglandfall may ara na sang mga nagkalamatay. Gapon pala grabe na tong preemptive evacuation, pero ti may ara gid gihapon sa mga wala nakasalbar. Isa dire accordingly sa mga nadulaan sang kabuhi kay may isa to ka babayi no sa may bahin balasang Katbalogan, balikan niya pang iya nga puloy-an kay ti may nabilin sa kuno dasol wala na sa kabalik siya mga himata, missing na siya no. Hasta nga ti na kumpirmar na lang na dulaan na ini siya sa nga kabuhi no matapos nga ginadagdagan na sa mga debris kag mga kahoy. And then ining ikaduha nga fatality na lumos sa isa ka flash flood didto sa may isla sang Catanduanes. Sa karon 1.1 million individuals ang yara sa evacuation centers, preemptive evacuation na siya 344,413 kapamilya. Tanan nga probinsya sa Bicol Region na magluwas lamang sa Sorsogon wala sa karon sang kuryente. So amo ni ang sitwasyon sa karon didto sa may bahin sang Luzon. Kita naga-recover pa lang dire sa bagyo sila ginalaslas to sang Super Typhoon. Pamatian naton ining kabahin sang payag ni Office of the Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro Daforta. To give a summary on the initial effects
of Typhoon Uwan. We have recorded as of 4:16 p.m. this afternoon, meron na po tayong 1.1 million 1,179,086 no individuals, or 344,413 families ang naka preemptively evacuated na po, no, sa mga regions, sa CAR, Region 1, Region 2, Region 3, yung buong Luzon, no, including NCR, Region 5, Region 6 sa Visayas, NIR, Region 7 and Region 8. Marami pong nag-conduct ng preemptive evacuation sa Region 5, sa Bicol Region, umaabot po ng 671,254 individuals, or 196,462 families. Sa Region 8 naman, umaabot po ng 71,692 families, or 259,145 individuals. Sa Region 4A, umabot po sa 29,380 or 95,665 individuals ang nag-preemptively evacuated sa mga regions na yan. So, umabot na po tayo sa 1.178 million, no? Ang na preemptively evacuated. So ang sitwasyon po ngayon sa Region 5, dahil siya po talaga ang unang together with Region 8, no, ay sa Region 5 they are currently experiencing strong winds with moderate to heavy rains sa Camarines Norte, Camarines Sur and Catanduanes, no, and Albay experience moderate to strong winds with moderate rains. So meron na pong hindi naman problema. All provinces have no power except Sorsogon, no. This is as of 3 p.m. no, ngayong hapon. So yun po, and then meron na pong mga areas doon sa Bicol na nagre-report ng intermittent yung signal ng komunikasyon, and meron na po tayong nakuhang mga areas na nagkaroon na po ng floodings, no, or mga minor pa lang ito, but of course as we speak kakadaan lang po ng bagyo, at in fact nararamdaman pa nila yung hagupit ng bagyo doon. But Region 5 already reported po isang for validation, isang casualty, no, from Biga dahil sa flash flood, no, due to drowning. So this is being validated now. So meron na po tayong isang reported casualty sa Region 5, but this is still subject for further validation. Bati Andres, si Office of Civil Defense Assistance Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV. So kagabi, grabe to ang paglaslas, no, ni Bagyo Uwan sa may norte nga bahin sang aton nga pungsod. Ginapasalamatan ta lang kay naghuyang na siya, no, into typhoon, but then until this morning mabatsagan gid gihapon ining iyaman didto nga hagupit bala sa norte nga bahin sang aton diri nga pungsod. Kung grabe ding hangin, grabe ding ulan. Sa Visayas during Tino, subragid ang sitwasyon dito sa may bahin sang Luzon. Si Pope Leo sa Vatican nagapalabot dire sang pagpangamuyo man, no, sa mga Filipino, sa mga persona nga naapektuhan abe, no, bangod sining super typhoon. Ginlaki pa na siya ni Pope Leo sa iyaman dire nga weekly Angelus message dito sa may Saint Peter's Square. That is on top sang iyaman nga paghatag sang mga mensahe may kantanan sa global conflicts and sa giyera blagyapon kakatabo sa aton sa bilog nga kalibutan. Ti may mga bagyo pa, ginabagyo pa kita dire, which ko lang taon naton
normal naman lang sa aton kada bare months, no? Kada bare months ya mo ning pagsulod diri sa mga bagyo sa aton nga pungsod. But isa gyud sa pinaka number 1 man nga panangga abi, no, is of course ang pagpangamuyo gid. So pamatian rin naton ang kabahin sang nangin mensahe abi o kon Angelos ni Pope Leo kung sa diin lakipya ang pungsod Pilipinas nga napangatubang sa karon sang bagyo, no, super typhoon Uwan. Pamatian fratelli e sorelle, dear brothers and sisters, sono vicino alle I'm popolazioni close delle to Filippine the people of the Philippines, da un violento tifone. struck by a violent Prego per i typhoon. defunti e I i pray loro for those who have familiari, died and per for i their feriti families, e gli sfollati. and for all of those Oggi who've la been affected Chiesa by the in typhoon. Italia Today, the celebra la Church giornata in del Italy ringraziamento. celebrates a day of Mi Thanksgiving, associo al messaggio dei vescovi and I associate myself nell'incoraggiare with una the cura bishops in encouraging responsabile del territorio, il a heartful contrasto response dello throughout the spreco territory, alimentare e l'adozione di pratiche agricole sostenibili. Ringraziamo Dio per Sora We thank Nostra God Madre Terra for our e sister per Mother Earth, quanti la coltivano e and la for all those custodiscono. who cultivate Mother Saluto Earth di cuore and tutti voi, and romani care e for it. pellegrini I salute all of provenienti you, dall'Italia e da tante Romans, parti those del coming from mondo. Italy and from all parts of the world. Nabatian dere, no, ang kabahin na San Angelos ni Pope Leo the 14th. Kag ti kita tanan, no, ang aton gid dere nga number 1 gid nga panangga man during calamities maski ano man ang imo nga religion abe is prayer gid kiti makaako man na si Lord man nagyapon makakontrol sining bagyo. Pero aside dira, of course number 1 na is ang preparasyon gid ya no, preparasyon gid kun tani first ang gobyerno and then ikaduha kooperasyon man sang mga pumuluyo. Yung government naton kada may kalamidad naka-learn naman na nga mag-conduct preemptive evacuation. May iban nga may mga lapses man abi, wala man abi nakapreparar, depende na sa nagadumala dira. Pero mostly subong niya nagapatawagin na preemptive evacuation and nagadepende man ina sa cooperation sa pumuluyo nga magbiya man dira sa ilang mga puluyan, magbiya man abi sa ilang mga palangubuyan kung ginahatagan naton sang balor ang kabuhi naton, no more than sa aton dira abi nga balay nga posible nga maguba akon sa aton dira nga mga palangubuyan. So subong, no, ining si Bagyo Tino na tapos na ang paglaslasya dire sa ato na sa Visayas sa madamo nga kabuhi ining nagkaladula gabangon pa lang sa karon na ang pila ka mga naapektuhan especially sa sur nga bahin sa probinsya damo pa ganito sa karon lagi apong kurente, no, and then si super typhoon na Uwan or si typhoon Uwan hopefully makagwa na gid sa aton nga pungsod by tomorrow and hindi na madugangan ining death toll abi. Kay today, Monday pa lang, no, posible kung mabatsagan pag gihapon ining paglaslasya sa pila ka bahin sa aton nga pungsod kay signal number 4 gihapon no, didto sa may southwestern portion sang Isabela. Sa kapamangkot dira ang aton nga kabombo diri sa aton sa may Murcia kag Bago to ma'am, no. Signal number 1 kita diri. Lawagon ko na liwat ang mga signal number 1 as of 2 a.m. Escalante, Tuboso, Sagay, Cadiz, Calatrava, Manapla, Victorias, Ibi Magalona, Silay, Talisay, DSB, Murcia, Bacolod, Bago, Valladolid, Pulupandan, kag syudad sang San Carlos. Sagin pagwa diri nga anunsyo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. wala sang klase diri sa Negros Island Region. Silingon dala na daang Bacolod City kay ara sulod sa NIR ining Bacolod, no, wala sang klase sa may NIR November 10 and November 11. So today until tomorrow na siya. Ang gin-announce lang dire sang Malacanang nga suspension sang trabaho sa gobyerno sa NCR lang to ya sa Cordillera Administrative Region sa Region 1, 2, 3, 4A, 4B, Region 5 kag Region 8. Amo na siya yung pronouncement sa Malacanang. Diri sa NIR, suspension of classes at all levels sa public and private lamang ang ila diri nga gin-anunsya. Dan sa gihapon, suspendido ang C-trips kay signal number 1 kita diri gihapon sa pila ka bahin sa probinsya sang Negros Occidental.
3 minutos ang nakaligas sa tak na alas 5 sang aga. Magabuya kita anay sa pila ka importante mga panumdom pagbalik sa atong platuntunan. May pila pagit kita ka mga tubig ko nga pagka-diskusyonan na. Standby. Ang alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alimunti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nahinambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa time 10 minutos ang nakaligad. Sa tak na alas 5 sang aga, balik kita dari sa atong latuntunan na Bombo Reports first edition. This time, katuan na rin naton ang report ni Bombo RJ Kim Kasipe, may-ari dari sang payag, ang isa ka environmental philosophy teacher. No, may kang tanan abis sa importansya sang aton dari nga environment sa tion sa mga kalamidad, ilabi na sang bagyo. Bombo RJ, please come in.
nagapadayon sa piyak sining pagpadayon sa bagyong Uwan ang dako gid nga bulig ang kabukiran sang Sierra Madre ining payag sa environmental philosophy teacher sa San Agustin professor man sa College Bombo Jere regarding sa ginatawag nila naton nga pag break sang intensity sa hangin kag ang pugong sang mga kahoy nga mag flash flood ang isa ka lugar suno sa kaya Sierra Manlapaw nga ini nga mga kahoy kag ang mga kabukiran dako gid ang bulig parang gubuon ang momentum sa isa ka bagyo bag-o pa ba naglandfall mag-igo sa mga pamalay dira. So sa subong, ibaloan naton nga sa subong nga mga tinion ang according sa mga balita nga aton nga nakuha nga diri sa Bumurag Bacolod nga may ara man sa paghinay sang bagyo kag dako gid nga nakaapekto ining mga kabukiran diri sa Sierra Madre. However, ang masubo sini kay samtang nagadutay man nga nagadutay ining kahoy nga yara dira because nga obra man mismo sang tawo sang illegal logging kabangdanan nga ang supposed to be nga obra sa mga kahoy kaga sang bukid man ang can also be disappear because of this kay ti evaluan naton suno sa iya ang kahoy ang mayara sang kapasidad nga maging sponge bala kung madumduman naton iya man natalakay dito ang natabo sa Cebu kun sa diin na ginahambal yang mayara sang less than 2% na lang ang nabilin sa ang ilang kagubatan dito. Ano ang mutsulingon sini? Dapat ang isa ka isla may ara sang 30% nga kagubatan o mga kakahuyan nga may ara dira para masustinar o makasupport when it comes sang madamol nga pag-ulan kabalo kasuno sa iya ining kahoy kaya mangin sponge or mag-absorb anong ginobra bala sang sponge nga ginatawag nato ginagamit naton sa pinggan nga kun bubuan mo na sa sang tubig hindi na sa dali-dali gilayon mag-flow so ginaobraya na is ginasuyop yan na tapos pagkuga mo tiya mo pa na magtubod ang tubig amo na ang isa sa mga purpose sang kahoy amo na produce way labot sang oxygen but also amo ning nagasalo sang madamo nga pag-ulan o madamol nga pag-ulan kag kun wala na sang kahoy kun ina ang utod na ang tendency gidra ya Bombo Jaire ang mag-flash floods hindi lamang baha kundi flash floods nga kaya ang kaho ang ining duta kung wala sang kahoy ang mga ugat na nagapugong ang tendency sina Bombo Jaire mag-landslide kabalo na makita naman na naton sa mga bukid kung mga kabukiran kung sa diin ini ang natabo mismo suno siya natabo sa may Cebu City kung sa diin may ara sige ginatawag nga green project apang amo na ginatawag nila sustainable pero ang epekto na sa mga pumuloyo is lain contradicting sa ilang nga ginapropose manas. Amo to siya, RJ, ang iyan, abala ni, ni Slater Young. nga Monterazas di Cebu. Actually, pila na nakatuig nga gin-built ya. Pero subong lang gid nakitaan bala nga grabe gali ining epekto man or ining pagkakalbo man sa kagubatan. And paglabay lang gid sa bagyo no or sa mga paginulan, do dira lang gid nakitaan Bombo RJ nga sugod sang gisugura ng amo nga project. Do nagsaka ang volume sang tubig nga ginabaha sa amo nga area. So amo na Bombo Jaire ang punto ni Sir Alex Manlapaw ang philosophy teacher diri nga nag-propose man actually sila ning Sir Alex Manlapaw sila gid ni subong hindi sila ya local government unit or hindi sila ya sang other pagidyang church or eskwelahan but they are a volunteer sa pagtanom ni sang mga kahoy so amo silingon Bombo Jaire madamo-damo ini nga ginapang tanom nila subong mayara na sila sang 20 mil 1.5 pa lang sang tuig mayara na sila sang 20 mil ka mga kahoy nga ginpang tanom kay sila nagapating nga tama kadako even ang mga mambalaton na ini mga kahoy lang mga pakawan or ang mga ining ginatawag naton nga mga kahoy nila sa kilid sa nga dagat may ara dito nga istorya suno sa iya nga may ara isang isa ka komunidad nga na-spare dito sa Cebu because sa pagtanom ni
siya may contact dito siya na spare ang ilang pamayanan nga ma-erase bisang tubig because nga may ara sang mangrove nga nagaprotekta sa ila. So nagapasalamat siya nga diri sa Negros Occidental, madamo kita diri may ari diri sa may Sagay, sa Atis, kag iban pang lugar, Silay, Ibinagalona, pero suno sa iya mas madamo pagid mas okay mo Jerry way labot nga hapos ini itanom kaga dako ang tendency sini ang magtubo because nga wala niya kontrachempo kun sa mga kahoy pa ya dito sa bukiran nga itanom mo may ara na iya nga tion dapat nga itanom mo sila kaga may posibilidad nga hindi na mabuhay kun summer season. So iniya suno siya dako gid nga bulig at the same time puluyan sang mga sapat and also ang dako gid ang tawag din nila nga natural flood control kag suno siya dapat hopefully in the future kag in upcoming matungkuan sa mga local government unit kag iban pa nga mga ahensya sa gobyerno kag pa paghatag o magpananom mo Jaire para proteksyon na mas tabungon ang kagubatan kay doon na bubo Jaire. So amuni ang isa sa mga suno sa iya mga long-term solution. So suno sa iya ining mga flood ining ginatawag naton nga mga of course dako gina nga bulig man ining dredging ang pag-obra na is ang mga sementado nga proteksyon para sa mga pamalay. Pero that is band-aid solution na pumuhere. So ang kinahanglan suno sa iya is the long-term solution kung sa diin dapat una malagaan sang gobyerno ang kagubatan nga maproteksyonan nga mas madamo ginatanom kaysa sa ginautod. Wala sila nagambal nga hindi iya mag-utod sang kahoy kundi hopefully kung mag-utod sang kahoy dapat i-replace ina sa bag-o amo na lagi na promesa man mo Jaire sa mga ano kalawig antes nga magtubo gid ang kahoy. Suno sa iya medyo malawig ini mo Jaire. Pero ang epekto sini suno sa iya after a year pagtanom mo sang kahoy yung punto yung sini pagtanom mo sang kahoy abi mo may resulta na yun hindi it takes a generation o 1 to 2 or 3 generation pa ang epekto sini suno sa iya nga subong nga mga tinion ang aton generasyon nga wala masyad nga daw nabudlayan na because matawag naton nga tungod sa global warming because ang mga unang henerasyon ang wala nagubra sang dapat nila nga pag-ubrahon kamagdanan nga kita na subong ang nagasuffer so suno sa iya dapat kita mismo magasugod na subong nga pasalamatan magkita sang next nga mga generation ang mga apo mga kabataan o apo sa tuhod na naton ang makabenepisyo sini bat suno sa iya dako gini nga bulig labi gini ang mga mangrove na makita mo na yun, ining resulta. Once magtubo na mo Jaire, so kabalo kita nga, hindi lamang na iya isa ka tuig, medyo gamay pa na, pero it takes years, 3, 4, 5 years, mga dalaggo na Jaire, kaya dako gina contribution na sa aton man nga komunidad. So, suno sa iya, ining Cebu, kaya natabo sumong, ang Sierra Madre, kaya ginatawag naton, amo na isa, so nagtubong man sa bagyo, nga hindi iya, amo nakakusog ang igo dito sa mga tao. Ang natabo naman sa Cebu because 2% na lang o less than 2% according na iya sa research, less than 2% na lang nabiling nga kagubatan dito. Of course, suno sa iya gani, mauna kita nga daw makanami man malanan tawon because may araya sa mamis ka, may mga buki dito, may mga balay na yakag na may araya sa subdivision. Una tiya mo na sila. Pero kung natawon mo on the other side, tama na ina kadelikado mo Jerry because ka imbis kahoy ang ara na imbis nga ang kahoy, ugat ng kahoy nga nagapugong sa duta, kaya hindi ang kahoy nga nag-compress sa duta, kung wala na sang kahoy, mo Jaire, amo nang cost, kung nga ang aton nga baha, may ara sang mga lutak o may lalak nga mga duta, kag mas dali ang pag-landslide, because wala na sang may nagapugong sa ila. At the same time, wala na nag-store sang tubig dira, nga supposed to be ma-absorb sang madamol nga pag-ulan mo Jaire. So natabo dira sa Cebu, dako gid nga apekto suno siya bilang environmental health philosophy kag teacher man ang sa paglantaw nila dira. Yan dako gid resulta sa ang ginoobra nga mga mining corporation dira kay ting mabudlay dira sa mining sa iban pagid sa amo sini mo Jaire, mapumisa sila
nga magatanom sila sang puno pero wala man nila ginalantaw kung ina bala nga puno is endemic sa dira nga lugar matanom ka dapat si kalamatay malantanan because nga hindi man na dapat ang amusin nga klase nga environment amusin nga klase nga plastaran ang dapat nakamatch man sa kahoy nga imuman tanom Bombo Jairi sa dugang impormasyon layari atong pamatian ng payag ni Sir Alex ang philosophy teacher or environmental philosophy teacher. And number 2, landslides. Things that would have been prevented had there been lush vegetation and trees sa ilang mountain slopes, which is virtually absent. Given nga 2% na lang ang forest covers ng Cebu. Black percent is it 50, 40, 30, 60? As per may mga figures vary man pero as per the study conducted by many mga let's say climatologists, nga mga environmental advocates, ang isa ka island must have at least 30% forest cover, Combo RJ. Okay, 30% to sustain life, 30% para maging stable ang biodiversity, 30% para medyo stable man ang maging habitat siya for different flora kag fauna ng mga species. So 30%. So kung mag 22%, let's say na 10%, maski 10% pa ang forest covers ng Cebu. Sa required, sa prescribed, sa mga environmental scientists. So meaning, instead of cutting down more trees, we should be planting more of them. Kung baga, dugangan ta kahoy, hindi pa ibanan. Now, this is not to say, kami sa Project Abya, nagambag to say that we should never cut down trees at all. No, we're not saying that. All we're saying is that there are instances where we need to cut down trees. Importante gid. But we should be planting more trees than we are cutting them. Ang iba niya gani, yung ginapangailan nila, for every tree you plant, you replace it with another. Okay, pero wala na gani gina-replace, gina-cut down lang. Kung mag-replacement sila, why sila ka-observe? Isang proper guidelines in actually ang reforestation nga dapat native kag endemic trees lang yapon ang ibutang muda. Hindi ka mag-introduce ang exotic species of trees because it's doing more harm than good. Ilalaya just so makakomply nga nag-replace sila kung isang trees yung cut down nila. So basically, it's all about profit. It's the driving force behind these developments. But at what cost? At whose expense? That's why tungod kadamo na lang gid sang nagkasalanta, damo na gid sa napiktuan because some people are so rather self-centered to think nga basta ara lang yung amon then sila labot sa iban. That's an ethical principle, by the way, Bombo RJ. So medyo madalom-dalom ina klase nga mindset. Yes. At the same time, ano man niya ang daong punto, bala ano man yang amon, ano man yang labot ko, because kasi wala man kami yan naigo sa lana nila, dumi mga mo pa na akong gisa. Exactly. It's sadly that really existed, most especially sa ato ng mga utod man. And lastly, sir, sa akong side, may ara ang ginambal subong, makita natin sa social media subong, ining Sierra Madre nga nagaprotekta sa Luzon. Ang Sierra Madre ara siya it's the longest mountain ranges in the Philippines, Bombo RJ, Bombo Mia. Gara siya sa eastern parts ng Luzon. And given nga most of the typhoons mga storms that eventually find its way sa Philippines are coming from the eastern side sa Pacific, eastern side of the country. So, actually the Sierra Madre is among the first land masses nga makasugata gid sa bagyo head on. So meaning it serves as what you would call in military parlance our vanguard in protecting us. So meaning because of that long mountain ranges, the storms that would eventually find its way sa mga densely populated areas in Manila, in Cagayan Valley, and wherever, would have actually slowed its momentum because of the mountain ranges ng Sierra Madre, which you could actually analogically compare to a giant brick wall nga gaprotekta sa aton sa bagyo. And not just that, there used to be a time when the Sierra Madre is actually has a lush vegetation, meaning sa kadamo-damo gid sang kahoy. There used to be a time nga Sierra Madre is actually very green. Indication nga damo-damo gid sang kahoy. But that is changing. That is changing because kadamo-damo na sa mga kahoy nga gitmangutod sa Sierra Madre. And these large trees serve as windbreakers. They minimize the intensity of the wind. Again, ginabako gina brick wall, sagang.
Okay, it's a natural stone wall that prevents the us from actually being affected by the strong winds. So siya. So ang Sierra Madre Subong, ang bukid ara gyapon. Pero ang vegetation, ang kahoy, gamat-amat na siya jutay. Okay? So meaning other than gindula tana ang aspeto nga natural windbreakers katong nagjutay ng kahoy sa Sierra Madre, ang rainfall nagdamo ng iyang volume tungod nagjutay ng kahoy nga nagapugong sa volume sang rain. Ang ginagin-mention tang sponge effect. At the same time, wala na sa mga trees or very jutay na lang that hold the soil together. So kabudlay ni kay Sierra Madre, may mga river system sila, kaga-overflow ang mga rivers, eventually, amo nang gagakabaha kita sa mga densely populated areas in Luzon. Okay? So mo na gani kung protektahan tagi dyan kaugalingon ta, first and foremost, more than the flood control ng mga infrastructure, more than the drainage systems, ang una tagi dyan protektahan ang aton natural surroundings. Because kadako gidya ang bulig nila, more kag long term ang bulig nila, more than any man-made infrastructure could do. Sa island region, ang mga dalagko diri nga mga bukid nga dako man ang bulig during calamities, especially during bagyo ning Mount Mandalagan bala dayon ang Mount Talinis and even ining Mount Canlaon. So amo man ni ang dapat nang protektahan naton diri sa aton nga rehiyon. Bombo RJ, thank you gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipen. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Sipe, 28 minutos sa nakaligad sa Takna Alas 5 sa aga. Hingagawon naton ang report na rin ni Bombo Denver Kiano. Sa to nga, sining mga bagyo nga ginaagom naton, miyara man gihapon sang sunog nga nagaluntad sa nagkanilain nga bahin sang syudad sang Bacolod. Isa dire sa mga ginalantaw nga rason, ining pagpanutod sang mga laya nga dahon. May-ari dire sang panugyan, ang alkalde si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Bombo Denver, please come in. Tama si Mayor Greg Gasataya, ang alkalde sa siyudad sang Bacolod, sa ginuong nga wala sang casualties sa siyudad sang Bacolod sa paglaslas ni Bagyong Tino. Suno sa kay Mayor Greg Gasataya, ginpakamayo man ini ang madamo nga nagsunod sa preemptive evacuation bangod Lunes pa lang kag Martes ang kagaon madamo na sa mga nag-evacuate nga halos mapuno ang tanan nga mga evacuation center agud nga hindi na mabutang sa risgo ang mga kabuhi sang mga pumuluyo nga diri sa siyudad sang Bacolod. We thank the Lord for sparing us in terms of loss of lives. Then number two, when the city together with the barangays implemented preemptive evacuation. First time may sistema bala nga nakita namon nga nag-respond at pumuluyo kay paglibot ko Monday sang gabi hasta Tuesday sang kaagahon, almost tanan nga evacuation centers puno na like Banago nag-aawas ng Lacson. So thousands sa evacuation center when we had the preemptive evacuation. Panawagan man ang alkalde sa mga pumuluyo sa Bacolod nga likawan gid nga magpanutod sa mga dahon o kon basura man bangod ini delikado sa lawas ang tawo kag base ini makatugas ang sunog nga base malabot ang mga kaiping nila nga mga balay nga made of light materials para hindi na makadugang halit. Dugang pa ni Gasataya nga ang tanan nga mga job orders sa Bacolod LGU wala gin pa day off Sabado kag Domingo para magbulig na sa pagpanglimpyo sa mga dalanon kag mahaboy sa insakto ining mga basura kag dahon nga nagalinapta sa dalanon tugas ang Bagyong Tino. Gid na siguro panawagan kita aside from damage sa aton environment ang risk din sa palibot, no? Iti once mag health hazard na siya kag once magtutod ka na palayo lang ang ang mga tupad kasi malapot sa kalayo sa gina dan ang epekto sa aton sining environment. Ang isa nang rason gid ko nga ang nag-decide kami kahapon together with our department heads and the city council ang tanan-tanan ng mga job order employees sa syudad mabulig subong adlaw and hopefully ang weather will be favorable by tomorrow para mag-start panglimpyo na sa mga dalanon, no? In terms sa mga
dahon sa mga kahoy nga arada, no? But we know hindi naman matapos, just a matter of days, no? Isa ginagurong kapanawagan kita sa pumuli as much as possible, hindi gid palihog matutod kay ka delikado gid, no? Tinatinguan gid sa syudad nga makuha ang ini nga mga dahon nga subong sa aton sa palibot. Nabatian nato ng pahayagan ni Mayor Greg Gasataya, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo Denver Quianon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Denver Quijano. Government unit sang syudad sang Bacolod. So apisar nga gibagyuhan kita dire, hindi kita exempted sa mga sunog. Lain naman nga sa isang kalamidad which makakontribute dire ang taho man kundi kita maghalong. Sige Bombo, kung sa ato dire nga mga sister station, pasudlan nato ng Bombo Radio Iloilo. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa mga nagapanguna namon diring mga balita, temporaryo nga ginapauntat ang search and retrieval operations sa Southern Negros bangod sa malain nga tiyempo dala sang Bagyo Uwan para man sa safety sang mga responders. Sunod diri kay Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Irene Bel Plotenia, pasabol ang dalan nga apektado sa Bagyong Tino, magluwas na lang sa dalan halin sa La Castellana padulong sa syudad sang Canlaon. Nagdanga sa 2,834 ang totally damaged kag 70,989 ang partially damaged houses. May naguba man ng school buildings, Taytay government offices, mga dalan kag overflows. Nagdanga sa 35 million pesos ang damage sa agrikultura, kung sa diin 28 or 28 million dire ang damage sa rice, corn, high value crops kag ang fisheries kag naka-record sang 6.4 million damages naman sa fish sector. Samtang impahayag dire sang pinuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga naga-plus minus ang data sa mga na-missing bangod ang iba na nakita na. 52 dire sa karon ang kumpirmado nga patay sa amon, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, bangod sa Bagyo Tino, mayara sang 54 ka missing. Sunod dire kay Irene Bel Plotenia, nagahulat man sila sa mga updates nagikan sa tagsang LGUs ang sa mga missing bangod sa pagbaha tugas sang ulan dala ni Bagyo Tino. Samtang nagababilin dire nga suspendido ang klase, no, dire sa may bahin sang syudad sa Bacolod kag Negros Island Region matapos dere nga nagpagwa si Bacolod City o kon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. no sang anunsyo man kahapon nalakip dere ang Negros Island Region sa mga wala sang klase today November 10 tugtob Nobyembre 11. Sa karon as of 5 AM wala na sang storm signal dire sa amon sa probinsya sang Negros Occidental. So magapangayo pa kami sang confirmation man from our Philippine Coast Guard if magaresume naman ang biyahe abi no subong nga aga sa pasulod kapag wa man sa Negros Island Region kay tingin suspend ining sea trips sa kahapon analin pa sa nagligan nga mga inadlaw bangod man nga ginpaidalom no ang pila ka bahin sang probinsya sa signal number 1 bangod sa Bagyo Uwan. At as of 5 AM nga dire ang update sang Weather State Bureau, wala na gin-lift na ang storm signal diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero sa pagulan-ulan dire kagabi no Bombo Jomar, Bombo Radio sa Visayas but wala gid man nagadugay and so far subong ti wala man sang panaliti o kon pagulan subong kagahon medyo nag-uum galing gihapon ining kalangitan. Una so far Bombo Jomar, Bombo Radio sa Visayas mga reports nga natipo namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Jairis, sa Bombo Radio Bacolod. This time, check ng linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas! Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar, sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Diri kita anay sa aton nga nagahilapit nga Dugong Bombo 2025 bangod nga tinagkalain-lain man nga grupo diri sa amon nagpabutyag sang interes sa pag-upod sa Dugong Bombo 2025. A little pain, a life to gain kag di mga katapo ni sang Rojas Component City Police Station
diri sa may November 15 sa Capiz State University main campus. Ginpakigamutan diri namon si Police Major Aldren Lamera, ang Deputy Chief of Police ang Rojas Component City Police Station, kag iya diri nga ginpahayag nga ti importante gid ang pagdonar sang dugo bangod nga makabuli gid ini sa tiwan sang emerhensya kag makasalbar sang kabuhi sang tawo. Kag suno diri kay Police Major Lamera, makapamaayo man ini sa ikaayong lawas bangod nga ti makabatyag sa maayo man nga pamatyagan sa tiwan nga mag-donate sang dugo. Kag ti syempre ang diri no sa amon sa may syudad sa Rojas, nagkalain-lain man nga mga grupo diri ang Philippine Army nagpabutyag man sang ilaman nga kahandaan kag pag-upod sa dugong bombo 2025. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas diri kita sa Bagyo Uwan. Kay tika nagligad lagi lamang adlaw wala pa ya makalandfall ang Bagyo Uwan, pero tigin pataas na sa Code Red ang alert status sa Rojas City Emergency Operations Center bangod sa Bagyo Uwan. Buot sa lingon, yara kami diri sa full emergency mode ang syudad sa Rojas, kag ti kinahanglan nga mangin alerto ang publiko kag handa nga mag-evacuate kag hugod nga dapat nagasunod sa mando sang local government. Kay kung sa diin nagtaas daring level sang tubig dagat sa pila ka mga barangay diri sa amon sa syudad, mangin sa pilaman ka mga banwa, especially sa mga napalibutan bala sang dagat, kag nabatyagan diri ang mabaskog man nga huyop sang hangin kag hampak sang balod sa mga baybayon. Madamo man diri sa mga pumuluyo ang nag-evacuate, ilabi na sa mga coastal barangays, lakip na diri sa Barangay Kugon, Barangay Bara, Barangay Kulasi, Barangay Dumulog, Barangay Baybay, diri sa may syudad sang Rojas. Inpangunahan man mismo ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang ining pag-rescue sa mga pumuluyo, kaupod ang emergency response team bangod nga tikadamaan sa mga coastal areas. Ginsulod na yan sang tubig dagat ang ilang mga balay. Samtang pilaman dari ka mga banwa sa probinsya sang Capiz, nakabatyag man sa mabaskog nga hampak sang balod kag pagtaas sang level sang tubig. Kay sa pagkamatuod sa banwa sang Pilar, nag-awas ang tubig dagat sa ilaman toya nga Fishport Complex, rason nga ti madamo man sa mga panimalay ang ginsulod sang tubig. Sa banwa sang Panay, may pilaman ka mga balay nga ti malapit sa dagat na guba, Bombo Radio Western Visayas, bangod man sa hampak sang balod, tuga sa mabaskog nga hangin kag pagtaob, kag nag-awas man tubtob sa dalan ang tubig dagat bangod ya sa high tide. Kag ti sa subong, actually padayon man sa gyapon ang monitoring sa mga otoridad kag ginapanumduman gid ang tanan nga mag-aligmat kag alerto bangod sa malain nga panyempo, especially nga tiara pa kami sa gyapon subong ang bilog nga Capiz tropical cyclone wind signal number 1. Samtang sa katapusan amon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, diri naman sa may barangay Punta Tabok sa may syudad sa Rojas, may ara diri nga naguba nga porsyon sang dalan bangod nga ti sa mabaskog man nga hampak sang balod sang tinalikdan niya nga adlaw or kagahon ini kahapon sang gulpiada nga ti nagbaskog ang hampak sang balod. Rason nga ti may ara sang area nga hindi malabayan sang dalagko nga mga salakyan, mga motorsiklo lang gid lamang, pero medyo malaba-laba ini Bombo Radio Western Visayas ang ining pag-ab-ab or ining pagkaguba sang porsyon sang dalan kay ti seawall na ina o galing kay bangod sa mabaskog nga hampak sang balod, wala gid masarangan kag naguba gid diri ang porsyon sang dalan. Pero ti maayo man kay ang Rojas City Government nagpatigayon gilayon sang clearing operations bala sa lugar para nga ti mabutangan or ti matagan ng abi sang maligwa ang pila naton ka mga pumuluyo nga makalabay sa area. Mabisa ng ilaman lang ang mga motorsiklo kag makatabok sila sa ila tagsa ka mga panimalay o kung magkadto sila ya sa proper or sa sa banwa kung sa diin ti syempre mga palangabuyan man sa mga pumuluyo
kinahanglanon gid sa subong nga mga tinion. Amoy na mga balita nga natipon namon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamaw salamat Bombo Lindsay Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, nagpatuman diri sang forced evacuation ang Malay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council bangod sa high tide nga posibleng magsaka ang tubi sa mga low-lying areas kag mga coastal areas nga makaapekto sa kaluwasan diri sa mga residente. Sunod diri kay Catherine Fulgencio, MDRMO Head sang LGU Malay nga nagapangaman na sila bangod sa na-experiensyahan man nga pabugso-bugso diri nga pag-ulan dala sang super typhoon nga uwan kon sa diin ginapaidagom sa tropical cyclone with signal number 1 ang bilog nga probinsya sang Aklan. Angot diri ginpaidalom ang bilog nga ahensya kag iban pa nga monitoring team sa red alert status agod nga insigida nga makasabat no sa oras sang emerhensiya. Magluwas diri maidid man nila sila nga nakamonitor sa mga aktibidad sa mga baybayon matapos nga may mga bahin sang isa sang Boracay nga bawal paliguan nila binakon mabaskog diri ang balod. Kama naman kansilado ang mga water sports activities para sa kalawasan man sa mga turista, bisita kag mga bakasyonista. Samtang may mga oras nga ginkansila man sang Philippine Coast Guard ang biyahe diri magalin sa Katiklan GT Port patabok sa may isa sang Boracay, vice versa bangod sa hindi manami nga weather condition para man sa kaluwasan diri sang mga biyahero. Hibalo pa namon subong ang sitwasyon no kon may mga biyahe pa sa mga dalagkuan diri nga barko patabok or sa mga lugar nga ginkansila bangod sa sininga lain sang tiyempo ni sang super bagyo nga uwan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, suspendido man ang klase sa tanan nga level sa pampubliko kag pribadong eskwela abulutuan sa bilog nga Western Visayas iniman sandig sa Malacañang Memorandum Circular number 106 nga permado ni Executive Secretary Lucas Bersamin bangod sa Super Typhoon Uwan. Kaupod ang nasambitan nga rehiyon sa ginapatuman nga duha ka adlaw nga class suspension umpisa subong adlaw Lunes tubtob buwas nga adlaw sang Miyerkules Bombo Radio Western Visayas. Bilang pagsunod man sa nasambitan nga mandato ay gilayon man nga nagpaguwa sang anunsyo si Aklan Governor Jose Enrique Miraflores angon sa nasambit nga class suspension kag maging ang mga lokal nga gobyerno sang mga kabanwahonan ay nagpaguwa man sang anunsyo bilang pagpatuman man sa sining nga Memorandum Circular number 106 sang Office of the President. Nauna na nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang bilog nga probinsya sang Aklan bangod sa nasambit man nga bagyo nga nagresulta man sa pagbakwit sang pilaman ka mga residente nga nag-star sa mga manaba nga lugar kag coastal areas diri man sa bilog nga probinsya. Samtang kahapon man pila namon ka mga insya sang gobyerno nagpatigayon sang pre-disaster risk assessment may kang tanan gani sa sini nga super typhoon Uwan nga kon sa diin ginpangunahan ini ni Aklan Governor Miraflores nga presente man nga chairperson sang PDRMC Aklan kaupod si 2nd District Sangguniang Palalawigan Member Romeo Dalisay, chairman man sang Disaster and Preparedness. Pila sa mga nagtambong diri ang bahin sang PDRMO Aklan, Aklan PPO, PSWDO, DSWD, PIA Aklan, 82nd IB kag 61st Aklan CDC Philippine Army, PCG Aklan, BFP Aklan, DOST Pag-asa, Philippine Red Cross kag iban pa nga mga ahinsya sang gobyerno. Ginistoryahan diri ang ila diri nga mga plano kag iban pa nga mga pagpreparar sa epekto sa sining nga bagyo nga Uwan, Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mabalita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas gin raise na sa red alert status
no, ang syudad sang Iloilo halin sa blue alert status. May kantanan ini karon sa preparasyon man sa epekto sa Bagyo Uwan. Ini nga recommendation halin sa Iloilo City Emergency Operation Center. Ang pagtaas sa alert level nagakulugad nga ti fully activated, no, ang tanan diri namo no nga response teams kag sa tanan sa ning cluster sang CD RRMC, no, para sa pagmonitor kag pagresponde sa bisan ano sining emerhensya. Gina-remind man sang city government ang tanan nga magpabilin nga alerto, magmonitor sa official advisories kag mag-operate sa mga otoridad. May mga kabarangayan na diri sa may area karon sang city proper district ang nagpatigayon sang preemptive evacuation. No, kahapon sa karon nga adlaw, may kantanan man sa epekto sang Bagyo Uwan. Sa may probinsya sang Iloilo, nagpalabot man diri sang pahayag ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga ti padayon man ang monitoring kag may mga nagpatigayon naman sa preemptive evacuation sa northern part of Iloilo, na mga pumuluyo nga ti mahimo epektuhan sa bagyo nga si Uwan. Sa dugasan ning balita, Bombo Radio Western Visayas, 4 ang ginalantaw nga person of interest, no, nga ginasundan sa kapulisan kasunod sa sining kamatayon sa sining 7 ka tuig sining batang babayi, no, sa may barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo. Matandaan nga tinasapwan na lamang sa sining lola ining batang babayi nga si alias Bebe pasado las 12. Naglisensya ining si alias Bebe sa sining lola nga magkadto kun tani sa balay sang iya sining amay, no, nga 20 tubtob 30 metros lamang ang kalayon halin sa balay sang iya sining lola. Sa mga tion wala didto ang amay sa balay bangon nag-obra ini sa laing sining barangay sa may nasambit sining banwa bilang construction worker. Sang nadugayan nga makabalik ang bata, nagduda ng lola, no, so didto nga ginkadtuan sini sa ila sining puluyan. Way sang may nagasabat kag matunog ang tibig didto, nakitaan lamang ining makaluluoy sining biktima nga nasulod sa sako sang feeds, no, kag ginbutang ang sako sa sulod sang comfort room sa balay. Mahigot sa liogo ang bata kag may agis sang kinarusan sa iya sining dughan, kag at the same time wala na sang pangidalom sining panapton. Kinalantaw nga may ara sang posibilidad nga may self defense wound, no, anang nangkon ini sambit sining individual. Suno kay Police Captain Jose Winston Biadog, hepe sa Nabuna Municipal Police Station, iya gipahayag nga ipadalom sa autopsy ang bangkay sang biktima. Naswab naman ang 4 ka person of interest nga lunsay nagapuyo sa muman nga barangay. Kag at the same time ti padayon man investigasyon, no, diri sa kapulisan sa subong sini karon nga matinion kag kumiara sa mga witness, no, gani kay Police Major Rolando Aranio, spokesperson sang IPPO, mahimo magpakigangot sa kapulisan agod madasig ang pagsolbar sa sininasambit sining krimen. Nagapati ang pamilya nga dako ang posibilidad nga kilala sang biktima ang naghimo sa iya bangod nga ini ang ginpatay, kay kun hindi kilala posible hindi na to pagpatyon. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugasan ning balita, gin-imbitar sang Land Transportation Franchising Regulatory Board o TFRB Region 6, no, ang Western Visayas Transport Co-op kag iban sining nga kooperatiba diri sa yon. May gantanan ini sa public consultation asa angot sa sining ginapetisyon nga saka sa pamasahe. Suno ka Mr. Mundo Boyet Parcon, chairman sa WBTC, iyagin pahayag nga ginistoryahan sa mga pagsinapol ang mga plete nga ginuduso nga ipasaka sa mga kooperatiba sa Western Visayas. Sunod sa natungdan, ginuduso sa ilang grupo nga pasakaan sa dugang nga 2 pesos ang pamasahe sa traditional jeep, no, sa unang 4 ka kilometro kag dugang nga 2 pesos sa succeeding kilometer, o kon mahimo nga masaka halin sa 13 pesos tubtob 15 pesos ang pamasahe. Ginpunto sining ating rason sa pagduso amo ang saka, no, sa asod-asod nga presyo sang gatong sa nagligad sining duha ka semana. Magluwas sa jeepney operators ang grupo sa mga taxi operators nagpresentar man sa proposal nga dugang nga 10 pesos, no, sa plug down rate halin sa 50 pesos pasaka sa 60 pesos. Ginaklaro ni Parcon nga ang tanan nga mga proposal ikapasa pa sa LTFRB 6 sa Central Office kag sa Department of Transportation o kung DOTR nga mo naman ang magdesisyon kung aprobahan o kung hindi ang ginpetisyon nga saka sa pamasahe. Amo yadto madalagkuan sa nga balita.
diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Masako na karon no ang Department of Social Welfare and Development sa pagpanghatag sang ayuda sa mga pumuluyo no ti lain-lain sini nga pamagi may ara sa mga local government unit, may ara man sini nga direkta. May kantanan sini si DSWD Secretary Rex Gatchalian nagapandam ho Bombolinsi, Bombo Radio Rojas nga bawal gid buhinan ang food packs no kun ayuda nga ginahatag sa pumuluyo tiyang sulod sini 4 ka tuna, 2 ka sardinas, 5 ka cereal drink, 4 ka corn beef, 5 ka coffee mix nga 3-in-1 no kag 6 ka kilo sini nga bugas. Bombolinsi, Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar, pasib lang naglabuot sa pila ka mga nabiktima sang bagyo. 2 na lang ka tuna, 2 na lang ka corn beef. Kay tigin pang ano na mo gin pangkuha na kaging panghatag sa mga himata sa mga barangay officials. Pero tay I believe diri sa amon Bombo Jomar wala man niya amo sina nga mga practices nga ginaobra diri nga kun sa diin ginakuhaan sa nga ang unod abi sa nga carton box sa saning mga family food box sa nga Department of Social Welfare and Development. Kay ti sa amon diri ang hands-on, very hands-on katama ang ining mga personnel sang DSWD kay sila gid ya Bombo Jomar ang nagahatag, nagadirekta bala nga nagahatag sa mga pumuluyo nga naapektuhan especially sa mga evacuation center nga ti personal manaton nga nakit-an kahapon nga adlaw sa paglibot manamon diri sa may mapila ka mga barangay sa syudad kay ti iban nga mga barangay diri nga daan may mga na-record nga mga evacuees. So ang mga personnel gid sa DSWD halin sa region DSWD Field Office 6 mangin ang mga diri man sa mga kabanwahanan among nagahatag kag tisilyado man Bombo Jomar. Grabe naman naguro nga abilidad kun kaksan pag nila da ka packing tape ang mga carton box Bombo Joms. Kasi magabot sa pumuluyo, blawang itao, ay di na ding tuna man. Ang balto, sulod yan 4 ka tuna, doon na himo na lang duhahaw. Kay abla mo, ti siyempre, iyanin na isang pumuluyo, no? Nga napektuhan karon sang bagyo, Bombo Radio Bacolod. No? Kay ti kalabanan, siniligad pa ni nga tuig, may mga reklamo, daan ng mga pumuluyo nga, ang iban ko nung ayuda, dito yan nagdiretso sa balay sang ilan sini nga barangay official. Bombo Radio Bacolod, Bombo Jairi, ti mas mayo na lang gani kung direkta na lang ginatao para why na isdamo istorya. Bombo Radio Bacolod. Amoge da Bombo Jomar mas maayo gani nga wala bala dayon involvement nga politiko o kun may mga tuyo abi nga magpapili man sa pagpanagtaganay sang ayuda para hindi man bala ma-politicize bala na Bombo Jomar iban nga daan ka matamat na subong or ginatake man ang amo nga opportunity abi bilang pag stretching kun pagpangaman man kay next year election naman sa barangayan sang guniang kabataan pero ti hindi gina madulang amo na blang mga senaryo dire sa aton sa Pilipinas nga may ara permi kulang kundi gani palapit-lapit bala sa luwag so kun tani hindi na pag pamintaha pa or gamitan pa sang pagpamintaha no ining pagpanagtaganay sang ayuda kay ti halos tanan gid ang naapektuhan sining bagyo Bombo Jomar. Amo gid no ti kisa do makalamot man kisa lang tawon nga ti iban sa nga mga pumuluyo ga reklamo kay do hindi kuno patas ang pagtratar Bombo Radio Bacolod ti amo lang ning lauman naton na kay ti ang ining ginahatag halin man niya sa gobyerno no hindi man halin sa kaugalingon sining bulsa sa mga politiko kun mga barangay official naton. So ang manami la sini bisan kun kontrapartido man o kun hindi sarama na lang blang pagtratar Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Jomar kay kung kaisa mo na ang plastada especially sa pagpanagdag sa sining mga ayuda nga may mga pili-pili system subong nga tiyempo subong nga matio tinion Bombo Jomar dapat i-set aside anay ang mga papili-pili system kay halos tanan kita naka-eksperyensya kag apektado gid sa sining bagyo kag tama man no dapat sakto ang itao nila hindi nila pag buin-buinan pa kay daw hindi man ang mga ayuda ngayon na Bombo Jomar daw hindi man sufisyente para at least makabangon ang isa kapiktado nga individual or pamilya Bombo Jomar sa mga ayuda nga ginhatag sa ating nga gobyerno. Amo ganit at least well informed no ang mga pumuluyo kag pwede sila makareklamo da sa ahensya
kung maobserbara nila nga kulang kay ti kalabanan mala sa nagakatabo kung damo pa yung sangangapitan mo, no? Bombo Radio Kalibo. Hindi ko na siguro pagbalik Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Sa aton nga Christmas countdown, 45 kadlaw na lamang kag Pasko na. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Inyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sa Negros Occidental sa itong 1940s. For your information, ukon FYI, ang hiligay non-song nga Dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa itong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw. Pinaagi sa Republic Act 1442 nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibal
Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo-bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kun ang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium.
anom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibalo nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa tak na kalas 6 agaming aga makabombo, nag-apply ng Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa Lunes, petsadya sa bulan sang Nobyembre, 2025. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 saga. Sa ito sa nga mga headlines, aton balikan. Pagkatapos, kinamang sa niya. Nagahatag sa relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Ito sa agda kaligid sa takna kala sa isa aga makabombo may nga aga nagaplag ang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga adlaw sang Lunes pet sa 10 sa bulan sang Nobyembre tuig 2025. Sa mga headlines sa babalita lokal, search and retrieval operation sa Southern Negros Occidental, temporaryo nga ginuntat bagod sa balain nga tiyempo dala sa Bagyo Yuan. Negros Occidental PD RRMO ginathag ang pagbag-o-bag-o nga death toll sang Bagyo Tino. Samtang biyay sang barko pasulod pagwa sa Negros Island, nagapabilin nga suspendido bagod sa Bagyo Uman. Duha ka panalgan nga balay sa barangay Bata, Bacolod City na sunog, rason sang sunog wala pa matumod apang may nabatian nga naglupok. Sa pinakuling lakat sa panahon, Bagyo Uwan naghuyang na balik sa typhoon category matapos magtabok sa kadutaan sa Northern Luzon. Storm signal na sa Negros nabatak na. Samtang sa babalita national, duha patay, masobra 1 milyon ang gin-evacuate bagod sa super typhoon Uwan. Eskwelahan, simbahan kag mga institusyon ginpanawagan sang simbahan nga mag-akomodar sang nagapuyo sa kalsada. Isa ka tuig State of National Calamity gindeklara ni President Bongbong Marcos Jr. Bangod sa kahalitan sa Bagyo Tino. Napatay bangod sa Bagyo Tino, nagdangat na sa 224. Sa mga balita international, Pope Leo naghalad sa pangamuyo para sa Pilipinas bangod sa paglastas ng Super Typhoon Uwan. Sa balita sa negosyo, pagbutang sang maximum suggested retail price sa imported red onions ginatun-an sang Department of Agriculture. Samtang sa balita sa Inampang Phoenix Suns sa daog batok sa Los Angeles Clippers sa score 114-103 sa nagaparayon nga NBA regular season. Sa balita sa entertainment, Filipino-American Miss Universe Bonnie Gabriel kag Diana Torres mangin commentary host sa Miss Universe 2025. Kag sa balita ng espesyal, mga pasyente sa ospital gin-inject sang nurse sang mataas nga dosage sang sedatives o kon painkillers bagod natamaan o kung natamad, mag-atipan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligid sa tak ng lasay sa aga kagkaroon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kaming inyong mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, bagod sa temporaryo o kontemporaryo, nga ginuntat ang search and retrieval operation sa Southern Negros Occidental, bagod sa malain nga tiyempo dala sa Bagyo Uwan para sa man sa safety sa responders. Sa Roca Negros Occidental PDRMO Head Irene Bel Potenia, pasabol ang dalan apektado sa Bagyo Tino magluwas na lang sa dalan halin sa Lacasiliana padulong sa Canlaon City. Sa Roca Potenia nagdagat na sa kapin sa 2,834. Ang total damage kag 70,989 ang partial damage nga mga balaya. May nagubaban nga school buildings, government offices kag madalan kag overflow. Sagdagat naman sa 35 million pesos ang damage sa agrikultura kung sa diin 28 million diri ang damages sa bahin sang rice, corn, high-valued crops kag mga fisheries ang record. Ang record sa 6,470 million damages naman sa fish sector. Samtang sa livestock sa 307,138 pesos ang balor sang kahalitan. Samtang mayroon pa sang ma-evacuees nga wala pa nakapuli sa tag sa kamabalaya kagang iban ang ginhawiran na anay bangod sa Bagyo Uwan. Gapagman sining mayara na sang delay sa komunikasyon pagtubtob sa karon, wala pa nabalik ang signal sang telecommunications company. In terms of agriculture, Sir Mayara, kita subong a total of more or less 35 million na damage, no? Ang 28 million of this is damage sa aton na rice, corn, kag mga high-valued crops. While ang aton na fisheries nagka-record sa 6.470 million na damage sa ila.
Ang kabay sa bahig ni Negros Occidental PDRMO Head Irene Bell Plotenia. Ginpahayag sang pinuno sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDRRMO nga naga-plus minus ang data sa mga na-missing bangod ang iban ang nakita na. Sa latest nga data sa Negros Occidental mayara sang 52 ka mga napatay bangod sa Bagyo Tino kag mayara sang 54 ka missing. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Irene Bell Plotenia nagahulat man sila sa mga updates nagikan sa tagsa ka local government units o kon LGUs angot sa mga missing bangod sa pagbaha tugas sang pag-ulan nga dala ni Bagyo Tino. Suno kay Plotenia indi tanan nga mga casualties ang natumod kag na-claim na sang ilang nga pamilya bangod ang iban ang nagapabilin sa mga punerarya. Suno diri ang mga napatay nga yara na sa advanced stage of decomposition ang wala na ginabaton sang iban nga punerarya gani depende na sa LGU kung ibutang pa ini sa temporaryo nga morgue o kung ilubong na lang apisar nga wala makilala. Apang santo sa Department of the Interior and Local Government kung DILG sa management of the dead nga dapat antes ilubong kuhaan sang DNA ang sang forensic team sang Philippine National Police o kung sang National Bureau of Investigation agud nga may ipakita nga detalye kung may mangita nga pamilya. May mga pamilya sa karon nga nagapangita sang ila nadula nga manghimata kasunod sang naglabay nga bagyo gani nagapatigayon sila sang cross-checking sa data sang PNP kasubong man sa PDRRM Emergency Operations Center sang mga missing. Suno kay Plotenia ang mga na-missing nga nakita na kagnatumod nga residente sa iban nga LGU ang i-record ang data base sa residence ni. So sa Subong, sir, no, we still have a total of 2 ka mga dead and 54 ka mga missing. But siya nun, ang plus minus siya Subong kay given nga miara nga mga missing nga nakita na and we're still waiting for the update man sa aton nga mga LGUs naton. Nabatian ang pahayag ni Irene Bell Plotenia, PDRRMO Head sang Negros Occidental. Sa iba pa naton sa nga mabalita nga pabilin nga suspended ang mga trips pasulod ka pagwasabay sa Negros Occidental sa napadalom sa gapon sa signal number 1 ang probinsya bangod sa Baguio 1. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant General Grade Jessa Polindo Villagas sa Deputy Station Commander sa Philippine Coastal Station Northern Negros Occidental suspended sa gapon ang sea trips kag ang mga stranded nga passengers ang dala na sa evacuation center para sa may temporaryo nga matiniran. So kay Villegas, ang iban nga stranded passengers ang hulin pa sa November 3 bagod pa sa Bagyo Tino. Nagpanugyan diri sa Villegas sa mapulo nga apektado sa signal number 1. Ilabi na nga era sa coastal areas kag mga fisher folks nga mag-aligmat kag likawan ang pagpalawod agod ukon pagpangisda agod nga malikawan ang mga maritime incidents. Ali sir, sa Subong sir, may ara man kita gihapon mga stranded pero may ara iban nga stranded passenger ginpangdala ni sila sa evacuation center sa may Fresco sir. So may isa ka area diri sa Bacolod nga dito sila puro mga stranded passengers so dito sila gipastay anay for the meantime. Ang kabay sa pahayag ni Lieutenant General Grade Jessa Polen Villagas sa Deputy Station Commander sa PCG Station Northern Negros Occidental. Ginpahayag sang lola sang tag-iya sang balay nga nasunog sa Block 11 Lot 6 Pine Grove Camellia Homes Barangay Bata Bacolod City nga may nabatian ini nga lupok antes nagluntad ang sunog kahapon Nobyembre 9. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Rosalinda Ebon 11 sila tanan nga nagapuyo sa nasunog nga balay. Suno kay Ebon may nabatian sila nga naglupok kagulpi nga nagsinggit ang apos ni nga tag-iya sang balay nga magwa na sila. Wala man nahibaluan kung ano ang naglupok. Mabalik pa ini kuntani sa balay apang wala na ini nakasulod bangod madamol na ang aso. Ang akon umaga kag agya nga duha ka bata nga may mga bana man. Ang ulo lang kami duro kami lang pulo 11 pati sa timbang. Ang magani sing naglup may naglup ko mugay singgit ang apol apo nga tagiya gid sa balay. Yago kamo. Nabatian ang pahayag ni Rosalinda Ebon ang residente sang nasunog nga balay. Sa data sa Bacolod City Fire Station na ginabanta nga nagdangat sa kapin 2.7 million pesos ang kahalitan nga ginbilin sa nagluntad nga sunog sa duha ka panalgan nga balay. Padayon pa sa karon ginahibalo ang gintunaan sang kalayo nga nagtuga sang sunog. Sa iba pa naton sa ring mabalita pisar nga nagabinagyo wala nakaluwas ang duha ka mga bagutod matapos sa aresto sa ginparigayon nga drug bust operation sa katapos sa Bacolod City Enforcement Unit o BCPO CDEU sa Proc Matigan Barangay Tan Bacolod City kahapon sa hapon
Samtang Nobyembre 8, sa TV sa Bombo Radio Bacolod, kay Police Lieutenant Richard Ligada, Assistant Chief sa Bacolod City Drug Enforcement Unit, antes ang panagaan operasyon, may nabaton na sila nga mga impormasyon na kag-invalidate na nila ang isa ka semana. Sunod rin ang subject person kasi alias Tata, kag nadakpan man ang utod sini, nadakpan man sa Janelia Zamora, alias Tata, 23 anyos, kag Welma Jean Bugna, 22 anyos sa residente sa Purok Matiga, Bragajas sa Bacolod City. So dari nakuha sa pagilakop sa maini ang 130 grams sa suspected shabu kay nabanta nagabalawor sang 884,000 pesos. Ang mga nagkaladakpan ang magapagkatubang sa paglapas sa kaso sa Republic Act 9165 ako ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginpatigayon natin ang aton nga operasyon, no, nakabaton kita sa informasyon sa aton nga confidential informant, kag invalidate natin ini sa sulod sang isa ka semana ang aton nga operasyon. Aton nga subject amo si alias Tata, among sang aton nga main subject, ang iya nga kaupod si alias Wilma, no, under sa Section 26 of Republic Act 9165. Mag-utod ni sila nga duwa. Ang aton nga recovery, more or less 130 grams, kag may standard drug price nga 884,000. Ang kabay sa pahig ni Police Lieutenant Richard Ligada, Assistant Chief sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligat sa takna galas sa isaga. Mga kabombo, sa amon sa ringa pagbalik. Kabalanta ang pinakuling rakat sang panahon na nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center. Kasubugman ang mga detalye sa mabalita national, international kagiban pa pagkatapos gidlamang sine. Ang mga panganod sa aton atmosphere may yaras ang apat ka core types, ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguom. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang
pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulat Bacolod Philippines Standard Time 5 minutos ang nakaligad sa takna agar sa isaga. Mga kabombo, bolontan pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. May kaupon naton sa Bombo Salde Foro the Second. Sa aton nga weather update, tagkuyang nabalik sa typhoon category ang bagyong uwan kay nasang aga, samtang nabatak naman ang storm signal nga nadagdag sa isla sang Negros. Ang bagyo lampuwas na sa kadutaan sang Luzon, kag sa karon nakagwa na sa kadagatan sang La Union. Alas 4 kay nasang kaagahon ang bagyong uli na siplatan sa kadagatan sang Baknotan, La Union. Dala silang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 150 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 230 km per hour, samtang ining nagahulag padulong sa west-northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 25 km kada oras. Sang bagyong uwan ang ilalauman nga magapadayon sa iyang bana sa masunod nga 12 oras antes magliko sa northwestward to northward, samtang yara sa West Philippine Sea. Ginalauman nga liwat nga magabaskog ang bagyong uwan buwaso kon sa Miyerkules. Sa Miyerkules ang hapon o kon sa gabi ini ang magaliko naman sa northeastward nga direksyon padulong naman sa Taiwan Strait, samtang ini ang ginalauman nga liwat nga magahuyang. Ginalantong ang bagyong uwan na magalandfall sa western Taiwan sa Webes. Samtang yari naman ang mga lugar nga napaidalom sa gahapon sa tropical cyclone wind. Signal number 4 sa bahin sang Luzon, sa western portion sang Nueva Vizcaya, southwestern portion sang Kalinga, western portion sang Mountain Province, southern portion sang Abra, western portion sang Ifugao, Benguet, central southern portion sang Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, northern portion sang Nueva Ecija, northern portion sang Tarlac, kag northern portion sang Zambales. Signal number 3 naman sa Luzon gihapon, southwestern portion of sang mainland Cagayan, western portion sang Isabela, southern portion sang Apayao, nabilin nga bahin sang Kalinga, nabilin nga bahin sang Ifugao, nabilin nga bahin sang Abra, nabilin nga bahin sang Mountain Province, Quirino, southern portion sang Ilocos Norte, nabilin nga bahin sang Ilocos Sur, nabilin nga bahin sang Nueva Vizcaya, nabilin nga bahin sang Nueva Ecija, northern kag central portion sang Aurora, western portion sang Bulacan, Pampanga, nabilin nga bahin sang Tarlac, nabilin nga bahin sang Zambales, kag northern portion sang Bataan. Signal number 2 naman sa Luzon gihapon ang nabilin nga bahin sang mainland Cagayan, kalakip ang Babuyan Islands, nabilin nga bahin sang Isabela, nabilin nga bahin sang Apayao, nabilin nga bahin sang Ilocos Norte, nabilin nga bahin sang Aurora, nabilin nga bahin sang Bulacan, nabilin nga bahin sang Bataan, Quezon, kalakip ang Pulilio Islands, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Marinduque, northern portion sang Oriental Mindoro, northern kag central portion sang Occidental Mindoro, kalakip ang Lobang Islands, Camarines Norte, kay ang northwestern portion sang Camarines Sur. Samtang signal number 1 naman sa bahin sang Luzon diri sa Batanes, northern portion sang Palawan, kalakip ang Calamian Island, Cuyo Islands, Cagayan Sinlio Islands, nabilin nga bahin sang Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kalakip ang Ticao Island, kag Burias Islands, Romblon, nabilin nga bahin sang Oriental Mindoro, kag nabilin nga bahin sang Occidental Mindoro. Sa bahin naman sang Visayas, signal number 1 gihapon sa western kag central portion sang Northern Samar, northwestern portion sang Samar, Iloilo, Capiz, Aklan, kag Antique, kalakip ang Kaluya Island. Sa mga mga kabamuatan nga weather update, kikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Salde Foro the Second, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Lito naman kita sa mga detalye sa mabalita national. Masobra 1 milyon nga mga persona ang gin-evacuate, samtang duha naman ang kompirmado nga patay bagod sa Bagyo Uwan. Ang bagyo, may international name nga Phong Mong, ang naglasa sa Pilipinas pila pa lamang kada matapos sa pag-igo ni Bagyo Tino. Kahapon gin-confirmar ang unang fatality nagikan sa Catbalogan City, kung sunod sa iyang mga himata, nagbalik isa ka babae sa sulod sa iya puloy-an bagod may nalipatan ini, tubtob nga wala na nila makitaan paliwat. Ay karuang nga fatality ang nalunod naman sa isa ka flash flood sa Catanduanes sa Alan. Duha man ka mga persona ang report nga pirason nagikan sa Catanduanes kag isa sa Kalinong. As of 4 PM kapon masobra 1.1 million individuals o 344,413 ka pamilya na ang nag-evacuate. Nagpanawagan ng Archdiocese of Manila sa mga buluthuan, simbahan kag mga institutions nga maghatag sa shelter sa mga persons in street dwelling situations kung
PSDS ukon sa mga wala sang puloy-an kadungan sang paglaslas ni Super Typhoon Yuan. Suno sa Manila Archdiocese sa ginainganyo sang Roman Catholic Archdiocese of Manila, the MWP conministry with the PSDS ang tanan nga buluthuan simbahan kag mga institusyon nga may safe spaces kaangay sang atop, banyo kag mga matinlo nga tubig nga i-accommodate ang PSDS. Suno diri ang mga persona nga wala sang matiniran kag yara lamang sa dalanon ang nagakinahanglan gid sang bulig sa tunga sa karon sang paglaslas sang bagyo. Una na nga nagpatigayon sang preemptive evacuation sa pila ka mga local government units kag ginapreparar ang ila disaster response equipment. Nagdeklarar si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka tuig State of National Calamity bagon sa dakong halit nga gituga ni Bagyo Tino sa mga probinsya sa Visayas santo sa rekomendasyon sa National Disaster Restoration and Management Council. Sa idalom sa Proclamation number 1077 ginmanduan ang tanan nga mahensya sa gobyerno nga magparigayon sa sunod-sunod kagilayon nga response kasubog man kritikal nga magatikang para sa pagbangon sa mga lugar nga tuman ng epektuhan sa kalamidad. Madumduman nga una na nga ginaproba ni Marcos ang rekomendasyon nga magdeklara sa State of Calamity bagon sa halit nga gitugan ni Bagyo Tino. Santo sa data sa Office of the Civil Defense nagdakan sa 224 ka mga persona ang nakalamatay bangod kay Bagyo Tino. Sa katapusan nga balita national, nagdangat na sa hindi magdubo 224 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Tino sa Office of Civil Defense kon OCD. Kabugusan nga 109 ka mga persona ang reported nga missing, lakip na ang 57 sa Cebu, 42 sa Negros Occidental kag napulo sa Negros Oriental. 526 naman ang na-report nga pilason, lakip na ang 454 sa probinsya sang Cebu, 41 sa Leyte, 28 sa Negros Occidental, 2 sa Surigao del Norte kag isa sa Surigao del Sur. Sang Nobyembre 4, naglandfall ang Typhoon Tino sa Silago, Southern Leyte, Bourbon, Cebu kag Sagay City, Negros Occidental, tubtob nga naglabot ini sa Panay Island. Sang Nobyembre 5, nag-accelerate si Tino sa coastal waters ng El Nido, Palawan. Nagbiya ini sa Philippine Area of Responsibility sang Nobyembre 6. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Inyo na batian ang kabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga adlaw sang Lunes, petsa sa bulan sang Nobyembre toy 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Pagkaroon sabay sa to sa Christmas, may nabiling 45 na lang kada. Pasko na. Now is this Christmas we share the love. Giving gifts for Ang kabombo, inyo na batian kabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views sa morning edition. Kag kami ang inyong mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papura pagpumate. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kagaroon sa ato sa Liga Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo din Elecciones, may tiguro kapintasang bagyo. Sa lunang kag tubig, ginbaha. Dako nga kalitan ang iya gintuga. Hindi lamang sa propiedad kag gagamitan, kundi lakip ang pila kakabuhi sang katawhan. Madamo ang missing sa karon. Himata, hindi makabalo kundiin tultulon. May kabuhi man nga nagkaladula. Sobra-sobra ang talangison sa mga himata. Sa karon daw halos hindi sila makabalo kung paano magbangon, paano ang kabuhi padayunon. Kung miyembro sang pamilya, nagpahuay na sang tayuyon, bangod sa kapintas sang bagyo nga naglaslas sa aton. Ay ini panguna-una pananawan ang ginpadala ni Charlie Brasa sa Barangay Takuling, Bacolod City. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat
together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin o kon Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini ka klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo ba kamo kun diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligal sa taknal sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Nobyembre 10, tuig 2025. Gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa ato na rin nga Christmas countdown, 45 kaadlaw na lamang, 45 days to go kag Pasko na. We share the love. Inyo man kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, ang mga pumuluyo sa barangay Panucoya, syudad sa Bacolod, nag-evacuate matapos nga nag-high tide. Ang tubig naglabot sa 1.8 meters. Samtang sa balita nasyonal, ginapaligban sa karon kung paano implementar ining ginahuri-huri nga warrant of arrest batok kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Nagikan na siya sa International Criminal Court. Kaya tingnan naman nato na nagpahayag dere si Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nga mayara na sang gin-issue nga or maging nga mayara sa mga nagalapta nga mga huring-huring nga mayara na sang warrant of arrest kaya Senator Bato de la Rosa amuning implementor kaya siya ang PNP chief during that time sang administration ni former President Rodrigo Duterte. Adere ni Ombudsman Rimulya nga posible na issue na ining
arrest abi, and then ti kinahanglan nga sundon ining extradition proceedings nga ginaprubahan na sang Korte Suprema sang bulan sang Oktubre. Kaya sang iban ma-reunite na si former President Rodrigo Duterte kag ining iya nga pinalangga nga PNP chief dito sa The Hague sa ICC. Isa to nga sa gihapon sa magpanindugan sang kampo sang mga Duterte nga illegal ining pag-aresto sa anay presidente subong nga tuig. Sa balita international, na bato na no sang Israel ining bangkay sang ginapatian officer nga napatay sang tuig 2014 pa nga giyera dito sa Gaza. Sobra isa na no ka dekada matapos sang tigin balik dire sang Hamas militants. Sa 46 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga mga biyakit anay sa pinaka-importante mga panumdom pagbalik sa tutunan aton dire pa ko ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental ginakabig oldest and social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kung carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams. Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligas sa takna sa isang aga. Balik ito diri sa atong latutunan mo reports sa second edition.
ang mga pumuluyo sa barangay Pahanukoy nag-evacuate matapos nga nag-high tide ang tubig naglabot diri sa 1.8 meters. Bombo RJ, please come in. 1.8 meters ang pagtaas sang high tide kahapon sang gabi kabangdanan nga nag-evacuate ang pila ka mga pamilya sa barangay Panukoy. Ini ang pahayag sa kagawad dira ilabi na gid sa kagabi nga may ara na sa pag-landfall sa bagyong Juana. Suno kay kagawad Glenn Burgos, madamo sang pamilya nga nagkadto dira sa gahapon ang sa daycare center kag dira sa may Panukoy Elementary School kung sa diinig evacuate tungod ni sa pagsaka sang tubig katama kataas ni ang high tide. Although nga ting high tide na siya dapat, Bombo Jaire, pero suno sa iya tama ini kataas nga nag-cause sa mga tawo nga mag-evacuate gid kung madumduman sa Bagyong Tino. Nagtaas manada ang tubig kag suno sa iya subong adlaw subong aga ang nakapauli naman ini sila tanan nagdira lang nagapalipas ang sang gabi dira iya sa evacuation center agod nga ti malayo sa peligro. Kung madumduman naton nagpagwa ni sang Sea Travel Advisory even ang Coast Guard sa Philippine Coast Guard Northern Negros Occidental that means nga kadako gining mga balod nga nagaigo dira Bombo Jaire sa Northern Negros Occidental kag mga ruta padulong sa Cebu, Manila, Guimaras kag Iloilo bangod diara si talam sa tropical cyclone with signal number 1 ang probinsya sang kagabi ni. Kung madumduman naton madamo-damo ni ang apektado sa signal number 1 amo ning post kung nga nagsaka to ang tubig ining Escalante, Sagay, Cadiz, San Carlos, Silay, Talisay, Victorias, Bacolod, Bago, Murcia, Salvador Benedicto, Calatrava, Manapla, kag Valladolid, kag Pulo Pandan. Dugang pa sina nga may ara sang datos man ang Coast Guard may ara sang 229 ka mga pasahero kag drivers ang na-stranded 113 ka mga rolling cargos kag 6 ka mga vessels nga na-stranded samtang 14 naman ka vessels ang yara sa sheltering status sa subong may ara sang 22,951 na ka may evacuation kung 6,552 ka pamilya sa Northern Negros ni sang gabi Bombo Jerry. But as of now, sa sini nga mga tinio naton man gina-follow up man ang Coast Guard tungod gati nagtahaw-tahaw na kag may posibilidad bala kung nayara na sa pag-resume sang biyahe pero ato sa now wala pa gid sang wala pa gid sila ka-update man Bombo Jerry. Pero sa barangay Panukoy nagpalauli na ya ini nga mga evacuees dira yari bla aton pamatian ang payag sang kagawad sang barangay Panukoy nga si Barangay Glenn Burgos. Sitwasyon diri sa lugar sa Barangay Panukoy. So bali subong no ari ta gyapon sa ano evacuation center sa Mariano G. Medalla Integrated School. Kay diri sa Barangay Panukoy bali duha naton nga evacuation center mo isa diri sa Medalla and then ang other one is satellite barangay satellite natin sa Floresville. So sa subong may ari kita di ng 9 rooms nga ginusar no sa Medalla. And then may ari kita di 134 families and in total nato subong nga evacuate sa duha ka evacuation center is 469. Duha ka bilog evacuation center. Anong isa? Bali dito sa mga satellite sa Floresville. Okay. So may 20 individuals na to, 2 families na ka-evacuate. Subong nagadugang? Actually wala gid nakadugang. Pero gyan na lang natin sir sa aton nga mga utod. Kamusta mga pagkaon diri? So subong na prepare nato no ang maila para pamahaw nila. Dito gyapon wala man yung tanting pa kape, painit. Subong may gina-prepare na pamahaw no may lobe tada. May tinapay kag pamahaw para sa aton mga evacuate. Sapat man para sa Okay. Ang total dito subong 469 pero gito sobrahan gina ni ka pangaton nga pagkaon. Manawagan sa aton nga motor nga wala pa evacuate. So sa aton nga pa especially sa pumuloy sa Barangay Panukoy no, ginapanawagan ko nga kung pwede lang na hindi na kamo magulat nga maglayo pag ito chimpo, kung pwede lang matamat lang mo din sa aton evacuation center kaya may mga room kita din nga prepare para sa inyo para sa safety. Okay, pangalan ka? Gawad lang. Oo. Kagapon pa ni siya, no? Bombo RJ. Sige.
Sa mga baybay, kay gabi mga 1.8 ang tubig. Meter. So, nag-evacuate Meter. sila. Ha? 1.8 meter. Oo, dumalo, mga 1.8 meter. Kaya gulbaan sila kayo tatlo sa hangin. So, mga 9 o'clock, bali may ara na 5 families and 13 individuals sa isa naman sa evacuation center. Kasi pagka mga pagkatugay may ano man sa isa ko truck namon na sa baybay, bali ipilat ko, pamilya ni Pat ako, may nag-ano na sa isa ka naman sa paano kayo baybay elementary school, may nag-evacuate man. Pero tumod lang sa tumod lang sa taas tubig kasi ang hangin na narobaan nila. Kaya ang height ba ng tubig, di ba, ang high tide, lubo lang, ang ilang, ang dako, ang tao. Oo. At yung tao, dako, since nga hangin, ang balod nila, medyo taas. Kaya ang amo niya mga pamilya, experience yung napudang Tino, last na Bagyo. Balbalto ba Santino, so, ang halos ang ilang balagin niya ng isang tubig, isulod ng tubig. Oo. Kagapon na yung sulod. Kagapon yung sulod, gagawad. Ay, siyang sa Tino, tubla sa Tino. Okay. Itinalbaan sila guro, so muna nag-evacuate sila kagabi. Oo. Ang baling sa isa mag-evacuation center, bali 5 families and 14 individuals. Oo. Sa din na? Sa Florenceville na daycare center naman. Okay, sa Piakya? Para ko yung elementary school, bali 68 individuals, kag 11 families. Okay. Nakapauli na sila sa Bumulek? Subukan na po ulit. Ito, connection po. Okay. Oo. So, Bombo RJ, Yes. nakapauli naman sila gilayon, no? And subong ginlift naman gani ang storm signal diri sa ato na sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kinaguyang naman ining siya typhoon na Uwan. Kamusta diri ang tiyempo sa aton subong aga, Bombo RJ? Subong mamudere sana ba ang syudad sa Bacolod, masilingon mera na sa adlaw. Pero madamol ang galong dito sa may nabukid nga bahin sa tinig turisyon sa Bacolod. So makita natin subong ang mga salakyan nga mata-mata kung makita natin mga taga-Toro o mga timera sila sa mga kaputi. Pero sana nagigit kag bala naman ang highway po Jairi. So as of now, taga-prayon man Madamo yung salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe report na rin nagikana sa patrol. 57 minutos ang nakaliga sa tak na alas sa isang aga. Magalawag kita na isang aton diri nga maswerte nga tagdaog sa aton ang 1-2 Panalo Promo 2025 diri sa Bombo Radio kag Star FM. Ang aton nga winner number 1 subong nga day 1 subong nga simana. Mayara sang proof of purchase nga Dr. Wong sa residente sang Barangay Taloca, Syudad Sambago. Congratulations kay Ma'am Lorna Pacto. Si Ma'am Lorna Pacto sang Barangay Talok, Bago City. Ikaw ang aton diri nga winner number 1 tagdaog sang aton nga gift pack kag 1,000 pesos nga cash. Mayara ka lang sang anom ka oras agon nga claim ang imong premyo diri sa estasyon sa Bombo Radio. Ikaw ang nalawagan alas 6:58 subong nga aga. Philippine Standard Time, 58 minutos nakaliga sa tak na lang isang aga. Standby na sa pagpanghalaga sa Bombo Network News. Inyo na yung kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Ang isa ka slice ang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams ang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulukon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikasampo sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 45 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan sa ating weather update mamayang Super Typhoon Uwan, bahagyang humina matapos tumawid sa may mainland Luzon. Maraming mga lugar na tili pa rin sa ilalim ng signal number 4. 2 katao naman na ang nasawi habang mahigit 1.1 milyong individual ang lumikas na sa gitna po yan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Abangan din mamaya coastal flooding nagbabantas sa buong northern Luzon habang ang buong hilagang Luzon nasa ilalim na po ng red storm surge warning. Sa balita naman po sa lalawigan, halos 11,000 katao sa Cagayan Valley lumikas na rin habang matinding pagbaha nagbabanta naman dyan po sa Cagayan. Sa karagdagang mga provincial report, 18 katao na rescue naman ng Philippine Coast Guard dyan sa may Calbayog City habang nasa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Sa international news naman, si Pope Leo XIV ipinagdasal ang mga biktima ng Super Typhoon Uwan sa Pilipinas. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, bahagya pong humina ang Super Typhoon Uwan matapos ang paglandfall nitong kagabi at tuluyang pagtawid dyan sa may mainland Luzon. Sa kasalukuyan, ang bagyong Uwan ay nasa karagatan na po ng Baknotan dyan sa probinsya ng La Union. Sa kabila po nito, nanatiling mapanganib pa rin ang naturang bagyo habang taglay ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 150 km per hour habang yung pagbugsohon nito ay nanatili sa 230 km per hour. Mabilis itong patungo sa West Philippine Sea sa bilis na 25 km per hour west-northwestward ang galaw nito. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang mga sumusunod na lugar. Ang western portion ng Nueva Vizcaya, southwestern portion ng Kalinga, ang western portion ng Mountain Province, ang southern portion ng Abra, ang western portion ng Ifugao, ang probinsya ng Benguet at ang central at southern portion ng Ilocos Sur, ang probinsya ng La Union, Pangasinan, northern portion ng Nueva Ecija, at ang northern portion ng Tarlac, kasama rin po dito ang northern portion ng probinsya ng Zambales. Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga sumusunod. Ang southwestern portion ng mainland Cagayan, ang western portion ng Isabela, ang southern portion ng Apayao, ang nalalabing bahagi ng probinsya ng Kalinga, ang nalalabing bahagi ng probinsya ng Ifugao, nalalabing bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng Mountain Province, maging ang probinsya ng Quirino, southern portion ng Ilocos Norte, ang nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, ang northern at central portion ng Aurora Province, ang western portion ng Bulacan, Pampanga, ang nalalabing bahagi ng Tarlac, nalalabing bahagi ng Zambales at ang northern portion ng probinsya ng Bataan. Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang mga sumusunod. Ang nalalabing bahagi po ng Cagayan Province o mainland Cagayan, kasama rin po dito ang Babuyan Group of Islands at ang nalalabing bahagi ng probinsya ng Isabela, ang nalalabing bahagi ng Apayao, ang nalalabing bahagi ng Ilocos Norte,
Aurora at Bulacan. Ang nalalabing bahagi ng Bataan at ang probinsya ng Quezon, kabilang po dito ang Pulilio Islands. Kasama rin po dito ang Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Marinduque, ang northern portion ng Oriental Mindoro, northern at central portion ng Occidental Mindoro, at kasama rin po dito ang Lubang Islands, Camarines Norte, at ang northern o northwestern portion ng Camarines Sur, dyan sa may bahagi po ng Bicol Region. Samantala, ang mga lugar na nasa ilalim po ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay mga sumusunod. Ang probinsya po ng Batanes, ang northern portion ng probinsya ng Palawan, kabilang po dito ang Calamian Islands at Cuyo Islands, at maging ang Cagayan Silio Islands. Kasama rin po dito ang nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate. Kasama ho rito ang Ticao at Bolias Islands at ang probinsya ng Romblon. Kasama rin ang Oriental Mindoro at nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro. Maging ang ilang bahagi po ng Visayas ay nasa ilalim pa rin po ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Kabilang po dito ang western at central portion ng Northern Samar, ang northwestern portion ng Samar Province, ang probinsya ng Iloilo, buong probinsya ng Capiz, Aklan at ang Antique, kabilang po dito ang Kaluya Islands. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, para sa karagdagan pa rin pong development, mga updates dito ho sa bagyong o Super Typhoon 1 at yung naging epekto ho nito, kasama ho mga kabombo, yung tuloy-tuloy na pagtutok natin sa kalagayan ng mga evacuees na inilikas libo-libo o mahigit 1 milyon ng mga evacuees na inilikas sa kasagsagaan ng naturang Super Typhoon. Sa kaugnay pong balita, 2 katao na po ang kumpirmadong nasawi sa pananalasan ng Super Typhoon Uwan sa bansa. Sa Catbalogan City, Samar, na-recover mula sa ilalim ng mga debris at bumagsak na mga puno ang bangkay ng isang 64 anyos na lola na sinusubukan noong lumikas. Sa Catanduanes, isa namang residente ang nalunod sa flash flood o baha, ayon po yan sa Civil Defense Office. 2 rin po ang naiulat na sugatan, isa mula sa Catanduanes at isa naman mula sa Kalinog. Batay naman sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong linggo, mahigit 1.1 milyong individual na mula sa mahigit 344,000 na pamilya ang inilikas mula po dyan sa may Cordillera Region, sa may Region 1 hanggang sa Region 8 at maging dito sa Metro Manila. Sa Bicol Region pa lamang, mahigit 670,000 katao po ang nagsilikas dahil sa malakas na ulan at hangin, kung saan halos lahat ng probinsya maliban dyan sa Sorsogon ay nagkaroon din po ng kawalan o nakaranas po ng kawalan ng kuryente. Samantala, nasa ilalim ho ng Red Storm Surge Warning ang probinsya o buong Northern Luzon kasabay po ng pagdaan at patuloy na pananalasan ng Super Typhoon 1. Ito'y katumbas sa mahigit sa 3 metrong taas ng mga daluyong sa coastal areas ng mga sumusunod na probinsya. Yan ho sa may probinsya ng Aurora, Bataan, Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, La Union, Pangasinan, Zambales at maging sa probinsya po ng Quirino. Makikita po ninyo sa mga screen po ninyo para po sa mga viewers o mga nanonood po sa atin ngayon pong oras na ito. Ito na ho ang ikatlong araw na nakataas sa ilalim ng red category ang mga naturang probinsya dyan po sa may hilagang Luzon, lalo na sa eastern seaboard ng bansa. Nagbabanta muli ang coastal flooding sa mga coastal area tulad po na nangyari kahapon na sa pagsisimula na po ito ng pagbabanta ng bagyo o itong Super Typhoon 1 kung saan umabot po sa loob ng mga kabahayan ang matataas na daluyong. Samantala, nasa ilalim naman ng orange category ang mga sumusunod na probinsya. Ang probinsya ng Aklan, Antique, Batangas, Bulacan, Cavite, Guimaras, Marinduque, Masbate, Metro Manila, ang Negros Oriental, Negros Occidental, at maging ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Pampanga, at ang probinsya ng Romblon. Sa mga naturang probinsya, nagbabanta po ang 2 hanggang 3 metro na taas ng mga daluyong ngayong araw. Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagang report. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council patuloy po nagpapaalala na maging alerto kahit na naglandfall na ang bagyong Uwan dyan po sa Aurora. Matinding ulan naman at malalakas na hangin ramdam po sa Ilocos Region. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang mga detalye sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano.
Office of the Civil Defense Region 1 Regional Director Lawrence Mina, pagkatapos ang landfall kagabi ng Bagyong Uwan sa Aurora, sinabi nito na naranasan kagabi ang malakas na ulan at matitinding bugso ng hangin sa malaking bahagi ng Ilocos Region, partikular sa Ilocos Norte kung saan may moderate hanggang heavy rains. Sa ilang bayan naman ng Pangasinan at La Union, nakaranas rin ng pagbaha. Iniulat na sa Lingayen, umabot na ang storm surge hanggang sa Kapitolyo, dahilan upang hindi madaanan ang ilang kalsada. Dahil sa taas ng tubig at tindi ng hangin, hindi pa naipadala ang mga search and rescue teams mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Gayunpaman, nananatiling bukas ang linya ng komunikasyon ayon sa Office of the Civil Defense. Nagpatupad na rin ng preemptive actions ang mga lokal na pamahalaan, habang ang Department of Information Communication Technology ay nagkakaloob ng kanilang mga communications asset upang matiyak ang tuloy-tuloy na koordinasyon. Sa ngayon, ang Region 1 ay patuloy na tumatawag para sa karagdagang rescue assistance. Nananawagan si Director Mina sa national government na bilisan ang tulong para sa kanila nang sa gayon kaagad ito maihatid sa ating mga kababayan na naapektuhan ng Bagyong Uwan. Hiniling din ni Director Mina sa mga NDRRMOs na kaagad makipag-ugnayan kung kailangan ng tulong sa kanilang mga lugar upang magkaroon ng sabayang pagresponde. Pakinggan natin si Office of the Civil Defense Region 1 Regional Director Lawrence Mina. Ikot ko doon sa sa La Union, lalo na dito sa may Aringay, na yung nai-report na Dulaw at saka Alaska ay medyo lubog na rin yung mga bahay-bahay doon. Then doon sa Agoo portion naman, mayroong isang sitio yung Santa Fe Barangay ng Agoo na may lumubog din yung sa Vietnam, sitio Vietnam. Then papuntang southern ng south, supposedly papasukin ko yung Barangay Kabaruan at saka Narbacan. However, yung mga bangka ng mga fisher folks ay nandun sa highway kaya hindi ako natuloy na pumasok. Then yung balita naman about Pangasinan, kasi ito yung malakas talaga yung ulan. Nag-report na po ang San Fabian na nandun na sa bubong ng bahay ang mga tao dahil sa umapaw na ang tubig doon sa lugar nila. Yung report ng MDRIMO, yung Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nila, na naka-ready naman lahat yung SRR teams nila, kaso hindi nila kasi hindi pa kaya napuntahan yung mga lugar na to. Then dito Samantala, halos 1 milyon din na mga individual sa bahagi ng Luzon at Visayas ang inilikas dahil sa Super Typhoon Uwan. Ayon kay National Disaster Risk Reduction Management Council spokesperson Junie Castillo, nakatutok ang national government sa pagmonitor at tiniyak na agad magpapadala ng tulong sa mga lugar na maapektuhan. Sinabi ni Castillo na patuloy pa rin ang nararanasang malakas na ulan at hangin sa ilang bahagi ng Luzon. Kaya payo ng NDRRMC sa ating mga kababayan na manatiling nasa ligtas na lugar at makinig sa mga anunsyo ng mga otoridad habang nananatili pa sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Sa ngayon, humina na si Bagyong Uwan at ngayong umaga, inaasahang lalabas na ito sa Philippine Areas of Responsibility. Pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Junie Castillo. Nangyari sa Ilocos Region. Sa ngayon po, dito po sa National DRRM Operation Center, tuloy-tuloy pa rin po ang bumamonitor ng Office of Civil Defense at ng NDRIMC. So ngayon po, wala po itong tulugan sa amin dito. Kasama pa rin natin, no? Siyempre, yung mga sa pamunuan po ng Office of Civil Defense, ang aming Civil Defense Administrator, si Yusek Harold Cabreros. Kasama ko pa rin siyempre si Asek Rafi Alejandro, si Asek Cesar Idio, nandito pa rin po, no? At saka mga kinatawan natin. Ganun din po yung ibang mga rehiyon, na
online pa rin yung ating virtual EOC, no, for those monitoring, no. Manatili po tayong nakatutok dito sa Office of Civil Defense na Facebook page. Ito pong Civil Defense PH para sa mga pinakahuling updates po. Again, hindi pa po na nararanasan pa rin po ang bagyong Uwan, no, ang Super Typhoon Uwan. Nasa loob pa rin siya ng Philippine Area of Responsibility. Manatili po tayong nasa ligtas na lugar. Huwag po munang lalabas. Nababanggit nga po ni RD Olen ngayon. Delikado pa pong lumabas dahil mataas pa yung tubig at saka nararamdaman pa yung hangin. Yan si NDRRMC spokesperson Junie Castillo. Dito naman sa Quezon City, ngayong araw, patuloy na makakaranas ng pag-ulan at hangin dulot nga ng bagyong Uwan. Sa kasalukuyan, ang Metro Manila ay nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Sa update naman sa evacuation dito sa Quezon City as of the 9 p.m. kagabi, bilang pag-iingat nga dahil sa sanhi ng pag-ulan, ay may mga itinalagang evacuation sites sa mga piling lugar dito sa syudad. Sa kasalukuyan, nasa 6,519 pamilya o 23,119 individuals ang inilikas at namamalagi ngayon sa iba't ibang evacuation sites dito sa lungsod ng Quezon. Mula dito sa Quezon City, saan ang biyahe ngayon or anong schedule ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? May mga nakaschedule ba siyang pulong sa NDRRMC? Sa ngayon, Bombo Genesis, inaabangan natin ang magiging schedule ni Pangulong Marcos dahil hindi pa naglalabas ang Malacanang ng kanyang schedule. But basically, nasa palasyo ang Pangulo at nagmo-monitor dito nga sa hagupit ng bagyong Uwan. Kahapon, Bombo Genesis, nagsagawa ng misa si Pangulong Marcos sa loob ng palasyo at ito nga ay inalay para nga sa mga kababayan nating maapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Kasama niya sa pagdalo ng misa si First Lady Liza Marcos at ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos at ang kapatid niya si Irene Marcos. Hindi naman nakita ang kanilang mga anak, subalit may mga ilang opisyal din ng pamahalaan ang nakiisa sa nasabing misa na inalay nga ng Pangulong Marcos sa Bombo Genesis. So sa ngayon, abangan natin ang magiging schedule ng Pangulo at patuloy nga itong nagmo-monitor sa epekto na iniwan ng bagyong Uwan na Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Tumbuan. Mula dito sa Quezon City, Bombo Anali Montaño Soberano nagbabalita at naghahatid serbisyo sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni bagyong Uwan. Basta Radio, Bombo! 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Halos 11,000 pamilyang lumikas dyan sa may probinsya po ng Isabela dahil sa bagyong Uwan. May mga development po dyan ang ating provincial station ng Bombo Radio Kawayan. Umabot sa halos 11,000 pamilya sa lalawigan ng Isabela ang lumikas kasabay na pananalasa ng bagyong Uwan kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Ezekiel Lang, Information Officer ng PDRRMC Isabela, sinabi niya na batay sa kanilang datos mula kagabi, umabot sa 505 na evacuation centers ang kasalukuyan tinutuluyan na humigit kumulang 10,496 na pamilya o 31,413 na katao. Anya naging maagap ang Provincial Health Office upang tiyakin naman na maayos ang kondisyon sa kalusugan ng mga lumikas na residente kung saan inihiwalay ang mga may sakit at mga matatanda. Sa panayam naman ng Bombo Radio Kawayan kay Vice Governor Kiko D, sinabi niya na naging magandang resulta ng mga isinagawa nilang preemptive evacuation. Anya hinintay na lamang ng mga lumikas na residente sa mga evacuation centers ang paglandfall ng bagyo at naging ligtas na ang kanilang sitwasyon. Patuloy namang nakaantabay ang mga response teams na ide-deploy kung kinakailangan, lalo na sa mga binabahan lugar. Tiniyak naman niya na tuloy-tuloy ang pagre-repack sa mga family food packs na ipapamahagi sa mga residenteng naapektuhan. May mga hygiene kits, damit at kumot ding ibinibigay sa mga lumikas upang matiyak na sila ay komportable sa evacuation center. At tuloy-tuloy po yun, kompleto yun. May pagkain, may hygiene kit, may mga kumot, may mga damit. So kompleto po yun, wala silang magiging problema. Tiwala naman po kami sa ating LCEs, local authorities natin, sa mga bayan-bayan natin na talagang gagawin po nila para sa kanilang mga kababayan. Dahil nararamdaman namin na nagmamalasakit naman sila sa kanilang mga constituents.
Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ito si Bombo Jason Felina nagbabalita at nag-show sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Juan. Basta Radyo Bombo! Samantala, dumako pa tayo sa karagdagang balita dyan sa lalawigan. Pagbahang naranasan noon pong bagyong Ulysses dyan sa Cagayan, posibleng muli daw pong maranasan kay Super Typhoon Uwan. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Tugigaraw. Posibleng muling maranasan sa lalawigan ng Cagayan ang malawakang pagbaha na dulot ng bagyong Ulysses noong 2020 kasunod ng unti-unting pagbaba ng tubig ulan na dala ng Super Typhoon Uwan mula sa upper stream at Sierra Madre. Ayon kay Arnold Azucena ng Task Force Lingkod Cagayan, ang lalawigan ang sumasalo sa lahat ng tubig ulan mula sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at kabilang na ang pinapakawalang tubig mula sa 3 gates ng Magat Dam na umaagos sa Cagayan River. Kasunod nito ay pinaghahanda ang mga luna sa mga nasa low-lying areas na asahan ang patuloy na pag-apaw ng tubig sa Cagayan River. As maraming ulan ang dala ng Super Typhoon Uwan, kaya maaari nitong malampasan ang 13.3 meters na level ng tubig sa Buntun Bridge na naitala noong bagyong Ulysses. Kaugnay nito, inaasang madadagdagan pa ang mahigit 1,000 katao na unang inilikas sa lalawigan kaugnay sa naranasang bugso ng hangin at malakas na buhos ng ulan ng bagyo kagabi. Patuloy namang naka-standby ang 7 istasyon ng Task Force Lingkod Cagayan upang tugunan ang paglikas sa mga maapektuhang residente. Ito po yung tinututukan po natin, malamang po na mas mataas yung idudulot po na pagbaha ni Bagyong Uwan, ma'am. Kaya yun po ang tinitignan po natin, lalong-lalo na po dun sa mga tributaries na magbibigay ng malaking ambag ng pagtaas ng tubig sa Cagayan River. Mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. Nagbabalita at naghatid serbisyo sa bayan sa gitna ng hagupit ni Super Typhoon Uwan. Basta Radio Bombo! Meron na ho tayong 20 minutes makalipas sa alas 7 ng umaga. Update muna tayo mula sa Philippine Coast Guard, mga kabombo. Kasabay po ng malawakang deployment ng Philippine Coast Guard para po sa pagsasagawa, una, ng preemptive at yung pong first force evacuation na nung kasagsagan po ng Super Typhoon Uwan. Kasama natin ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Cayabia. Magandang araw ho, Captain, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Yes, good morning, Bombo Genesis and Bombo Ever, at maraming salamat po sa oportunidad. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Kamusta po yung deployment po natin sa ating mga personnel? Kamusta po yung report po nila sa inyo sa ground level? Yes, unang-una po, no, ang ating mga tauhan po ay currently monitoring itong mga stranded passengers. So as we speak, we have 130 ports na monitor, and out of that 130, meron po tayong 47 ports na meron mga stranded passengers, particularly sa area po ng Bicol. So ang pinakamalaki na itala po natin is 1,810 sa Matnog Port and 7,232 in total naman po. Doon po sa mga nagsagawa ng evacuation, I understand na doon sa may Bicol region kahapon ay ang Philippine Coast Guard ang isa po sa mga pangunahing nagsagawa po ng evacuation. Una yung pong preemptive at yung force evacuation na. Ano pong report po nila sa inyo? Anong naging challenge sa kanila? Yes, actually hindi lang din po Bicol. So anyway, sa Bicol po meron po tayong mga response operations po dyan hanggang kahapon po. At hanggang gabi, no? Alauna ng madaling araw, meron pa rin po tayong kinakandak ng mga response operations, particularly sa may Iloilo, sa may Antique, at tinutukan din po talaga natin kahapon yung area po ng norte, sa may Aurora, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Aklan, at kasama rin po sa may Sorsogon, Occidental Mindoro, and Oriental Mindoro. So nakita po natin na kahit kahapon although nakakonsentrate sa may area po ng norte, patuloy pa rin po ang pagsasagawa ng mga rescue operations sa iba't ibang parte dahil sa kalawakan po nitong bagyong Uwan po natin. So nakita lang po natin challenges kahapon. Well, una, may mga kababayan pa rin po tayong they even wanted na magstay po muna sa kanilang mga tahanan. But later in the afternoon po, talagang nagkaroon na po tayo ng forced evacuation kasi nakikita po natin yung magiging epekto po ng bagyong Uwan, particularly sa mga coastal areas po. So hanggang kagabi ay patuloy po ang pagkasagawa natin ng mga evacuation operations po sa mga area na posibleng maapektuhan nitong bagyong Uwan. Mga kahapon, ma'am, nung nagkaroon ng pagpupulong ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, ay medyo nagagalit ng si Secretary
Teodoro, dahil may mga tumanggi daw na mailikas muna during the preemptive period. Kagabi, may mga tumutol pa rin ba nung nagsagaw kayo ng forced evacuation? Halos sumunod na po lahat, particularly yung north, and explain naman po natin ang magiging epekto. Again, malakas po ang signal sa area na yan. Ang iniiwasan po natin is yung sa kasagsagan po ng pagdaan nitong Bagyong Uwan, magkakandak po tayo ng ating mga rescue operations po. So, sumunod naman po sila at tayo po ay nagpapasalamat po sa kooperasyon na ibinigay po sa atin ng ating mga kababayan. Alright. Nito pong nakalipas po na araw, nagkaroon po tayo ng mga insidente ng mga malalakas at matataas po na storm surge. Meron po ba tayo na itala po ng mga untoward incident? Meron po tayo. Usually, yung mga lumubog na mga motor bangka po sa area ng Davao del Sur, sa may Tabaco City, kasama po ang San Vicente, Palawan. So nakita po natin na meron pa rin po talagang mga maliliit na mga motor bangka na pilit po talagang umalis despite yung ating mga advisory na posibleng epekto net dahil meron po mga malalakas na alon at malakas na hangin. So lumubog po itong mga bangka, itong tatlong motor bangka na ito. And fortunately, we were able to rescue a total of 11 individuals. So even po na lumabas na itong bagyo sa kanilang mga respective area, ay patuloy pa rin po ang ating mga panawagan sa ating mga kababayan na wag po muna mag-take risk na umalis sa kanilang mga tahanan at maglayag. Dahil nakikita pa rin po natin na may mga gale force advisory pa rin po ang pag-asa. At posibleng malalaki pa rin po ang mga alon din sa gitna po ng karagatan natin. Just for confirmation po, based on your assessment po, maaari na po ba na payagan po yung ilan pong mga biyahe? Kasi may ilan po sa amin pong mga tagapakinig ngayon or nanonood ang nagtatanong kung pwede na daw po ba yung pagbiyahe po sa araw pong ito. Ma'am Ever, ang policy naman po ng Philippine Coast Guard sa pagpapalift nitong mga suspended sea travel natin, unang-una ay wala po dapat nakataas na signal sa area po ng panggagalingan, dadaanan at pupuntahan po nila. So not necessarily mean po, Ma'am Ever, na kung sa area po nila ay okay na po ang panahon, ay pwede na po sila maglayag. So we also consider yung dadaanan pa at pupuntahan po nitong bagyo. And pangalawa po dyan, we also take into consideration yung mga gale warning, lalo na para sa mga maliliit na mga sasakyang pandagat po natin. So yun nga po nabanggit po, again, not necessarily mean na pag wala na pong signal sa kanilang mga respective areas ay pwede na po silang umalis. So we will consider ito mga gale warning at yung mga dadaan at pupuntahan pa po ng bagyo. Ma'am, panghuli na lang ho siguro, ano pong report sa inyo sa ground level doon ho sa mga barko o yung mga vessel na nakalagay doon sa mga or nakisilong pansamantala sa mga pantalan? May mga nagkaroon ho ba ng mga maritime mishap during yung pong kasagsagan mismo ng Super Typhoon Uwan? Yes, meron po tayo na-receive na isa sa Pangasinan. Itong barko na to intentionally talaga ay magti-take shelter. Before pa po dumaan pumasok itong Bagyong Uwan ay pumunta na po siya sa may anchorage area. Kaya lang po dahil sa sobrang lakas po ng hangin at sobrang lakas po ng alon ay naputol po ang kanyang anchor chain. So fortunately, chinek po natin itong barko na to ay wala naman po tayong nakitang possible threat. Wala po siyang laman ng mga fuel or possible threat for the oil spill at safe naman po lahat ng kanyang mga crew. So we are monitoring on this and i-retract po natin itong barko na to once na mag-high tide na po. Okay. Thank you so much for your time, Captain Kayabyabam, hanggang sa mga susunod na kayo po aming makausap. Ingat po kayo, ma'am. Yes, maraming salamat po. Magandang umaga rin po. Magandang umaga po sa inyo. Ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Kayabyab, mga kabombo, kaugnay pa rin po sa nanalasang Super Typhoon Uwan. Kaugnay pa rin po niyan, na-stranded po sa mga pantalan ang mahigit sa 7,000 na mga katao sa kasagsagan po ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Batay po ito sa updated report na inilabas ngayong araw ng Philippine Coast Guard. Malaking bahagi po nito ay mula dyan sa may Bicol region, merong mahigit 2,500 na katao. Maabot din po sa mahigit 100 na mga vessel o mga barko at 30 motor bangka ang na-stranded. Kasama po rito yung 3,549 na rolling cargo ay hindi po pinayagan muna makabiyahe. Pansamantalang nakisilong naman sa mga pantalan ang kabuang 540 na vessel, mga barko at 186 na motor bangka habang pinapalipas ang masungit na panahon. Sa kabuuan,
Umabot sa 114 na mga pantalan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa ang natukoy na naapektuhan matapos itong pananalasan ng naturang kalamidad. Natin pong kanselado naman ang maraming biyahe sa mga sasakyang pandagat ngayon pong Nobyembre 10 dahil pa rin po yan sa mapanganib na kalagayan ng mga karagatan. Bombo International News. Kasal ng leader ng simbahang Katolika na si Pope Leo XIV ang mga biktima ng Super Typhoon Uwan na nanalasa sa Pilipinas, partikular na po sa Luzon, kung saan 2 na ang kumpirmadong nasawi at mahigit 1 milyong residente na ang lumikas mula sa mga mabababang lugar bago pa man naglandfall ang bagyo sa probinsya ng Aurora nitong linggo ng gabi. Sa kanyang lingguhang Angelus Prayer sa St. Peter's Square, sinabi ng Santo Papa na kanyang ipinagdarasal ang mga nasawi at kanilang pamilya, gayon din ang mga nasugatan at nawalan ng tirahan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi po ng pag-aalay ng dasal ni Pope Leo XIV sa mga biktima ng Super Typhoon Uwan sa Pilipinas. Cari fratelli e sorelle, dear brothers and sisters, sono vicino alle I'm popolazioni close delle to Filippine the people of the Philippines colpite da un violento tifone. struck by a violent Prego per i typhoon. defunti I e i pray loro for those who have died and for their feriti families e gli sfollati. and for all of those who have been affected by the typhoon. Kasabay nito, nanawagan din ng Santo Papa para sa pagtigil na ng mga sigalot at labanan sa iba't ibang bahagi ng mundo at hinikayat ng mga bansa na itaguyod ang kapayapaan at negosasyon sa halip na karahasan. Nagpasalamat din si Pope Leo sa lahat ng patuloy na nagsisikap na isulong ang kapayapaan sa mga rehiyong apektado ng digmaan. Update pa ho tayo mga kabumbo mula dyan sa may probinsya sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Dakuan natin ng Visayas area. 18 katao na rescue ho ng Philippine Coast Guard dyan sa may bahagi ng Calbayog mula sa lumubog o lumulubog na bangka. May update dyan ng Bombo Radio Tacloban. Aabot sa 18 katao ang na-rescue ng Philippine Coast Guard Calbayog District mula sa lumulubog na bangka sa Santo Niño, Calbayog City, Samar. Ayon kay Philippine Coast Guard Calbayog City, Samar, Ensign Substation Commander Edel J. de Burca, ang nasabing bilang ay lula ng MV Rainzel, isang passenger bangka na bumibiyahe mula Calbayog City papuntang Almagro, Samar. Ayon sa kanilang inisyal na investigasyon na habang binabaybay ng bangka ang karagatan na ay nakaranas ito ng biglaang paglakas ng hangin at hinampas ng malaking alon na nagresulta sa pagkabasag ng ilalim na parte ng sakayang pandagat, kung kaya't nakapasok ang tubig dagat sa loob ng nasabing bangka. Wala namang nasugatan at namatay sa nasabing insidente. Sa ngayon ay nakauwi na ang mga ito sa kanilang mga pamilya. Matatandaan na isinailalim ang buong probinsya ng Samar sa signo noong kasagsagan ng bagyong Uwan. Ito ay passenger bangka na bumibiyahe from Calbayog o Paggrosar. Yung sakay nito is yung declared at na-rescue natin is 18 yung sakay nito at may 4 na crew. Based sa initial statement na pero kakandak pa tayo ng maritime casualty incident, pero based statement ng ating boat captain, underway sila sa area ng Santo Niño, nakapag-encounter sila ng biglang paglakas ng Panayam ng Bombo Radio Tacloban kay Guard Calbayog City Ensign Substation Commander LJ de Burca. Nananawagan naman ang Philippine Coast Guard Calbayog District sa mga bibiyahe na iwasan at ipagpaliban na lang muna ang pagbiyahe lalo na kung may banta ng masamang panahon. At iyan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Mula sa Visayas, dako tayo dyan sa may Northeastern Luzon, mga kabombo. Kasama ho natin ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer ng probinsya ng Aurora, si Engineer Elson Egarge. Kaugnay pa rin po nitong sitwasyon dyan sa may probinsya ng Aurora. Magandang araw at welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, Engineer Egarge, sir. Hello, Engineer. Okay.
Balik ko tayo mamaya sa linya ho ni Engineer Egarge mga kabombo. Kasunod pa rin po yan ng naunang paglandfall ng Super Typhoon Uwan sa probinsya ng Aurora. Samantala, update po muna tayo sa ating mga provincial report. Samantala dyan po sa may buong Western Visayas, nasa red alert na dahil po yan sa posibleng epekto ng Super Typhoon Uwan. Daan-daan pong mga pasahero stranded ngayon sa mga pantalan. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng karagdagang sitwasyon dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Iloilo. Isinailalim na ang status ng buong Western Visayas bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Super Typhoon Uwan. Nangangahulugan ito na nakastandby ang mga technical tunnel ng iba't ibang ahensya, kabilang na ang mga uniformed personnel. Sa panayam ng Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas, sinabi nito na ang pagtaas ng alert level ay nangangahulugang fully activated na ang mga response teams at lahat ng cluster ng City Disaster Risk Reduction and Management Council handa na sa pagmonitor at pagtugon sa anumang uri ng emergency. Sa ngayon, ahensya sa lahat na manatiling alerto, subaybayan ang mga opisyal na advisory at makipagtulungan sa mga otoridad. Binibigyan din ang kahalagahan ng pagtutulungan upang maprotektahan ang buhay at seguridad ng bawat Ilonggo. Samantala, may mga stranded na pasahero rin sa mga pantalan sa Iloilo matapos na sinuspinde ng Philippine Coast Guard ang biyahe ng mga sakayang pandagat. Ang Iloilo City Government may mga naka-preposition na ng mga good items at din na naka-preposition na sa kada distrito, no, dito sa lungsod ng Iloilo. May mga activated na din tayo niti kitchen sa evacuation centers na mayroon na pong evacuees. Ang ating City Health Office ay naka-alerto na rin at may mga medical supplies. Mula rito sa Iloilo City, ito si Bombo Laika San Diego, nagbabalita at naghahatid ng serbisyo sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo! Diyan pa rin po sa may bahagi ng Visayas, tiniyak naman po ng provincial government ng Capiz ang nauna ko nitong paghahanda bago pa man yung pagtama ng Super Typhoon Uwan para maiwasan daw yung pagkakaroon po ng casualties. Paki-update po tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio Rojas. Lubos na naghahanda ang Capiz Provincial Government upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente at maiwasan ang karagdagang pinsala habang nananatili ang lalawigan sa state of calamity. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Michael Dongon, Information Officer ng PDRMO Capiz, mahigpit ang kanilang monitoring sa mga sitwasyon sa bawat bayan upang wala nang mabawian ang buhay. Napag-alaman na umakyat na sa 3 ang namatay sanhi ng Bagyong Tino, habang ang kabuuang bilang ng nasawi sa iba pang pagbaha sa lalawigan dahil sa Bagyong Ramil ay umabot na sa 5. Dagdag pa niya, aktibo ang provincial at local disaster response teams sa pagbibigay tulong at babala sa mga residente at handa ang mga barangay na magsagawa ng preemptive evacuation sa mga lugar na mataas ang panganib sa pagbaha at landslide. Nanawagan ang PDRMO sa publiko na manatiling alerto, sundin ang mga abiso ng lokal na pamahalaan at iwasan ang paglalakbay o paglabas habang nananatili ang banta ng Bagyong Uwan. Sa paparating na Bagyong Uwan, ang aming opisina sa Capiz Provincial Disaster Risk Reduction and Management Unit kasama ang buong probinsya ng Capiz ay nagsasagawa ng continuous monitoring through correct government media outlets at information dissemination with the LGUs regard sa kanilang updates on the readiness ng kanilang LGU at of course sa weather situation sa kanilang areas of responsibility. Meron din po tayong pre-position na stockpiling para po sa mga posibleng magiging biktima po ng Bagyong Uwan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitan Yubade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa Malay, nagpatupad na rin po ng forced evacuation dahil sa Super Typhoon Uwan. Ang water sports activities at pagligo dahil sa dagat, ipinagbawal po sa Boracay. Kaugnay yan, may report ang Bombo Radio Kalibo. Nagpatupad ng forced evacuation ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council o MDRRMC Malay Aklan linggo ng gabi dahil sa high tide kung saan pinangambahan na tumaas ang water level sa mga low-lying at coastal areas na makaapekto sa kaligtasan ng mga residente.
Ayon kay Catherine Fulgencio, MDRRMO head ng LGU Malay, kaagad nilang inilikas ang mga nasa mababang lugar dahil sa naranasan na rin ng mga pagbugso-bugsong ulan dulot ng Super Typhoon Uwan kung saan isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang buong lalawigan ng Aklan. Kaugnay nito, isinailalim at iba pang monitoring team sa red alert status upang kaagad na makatugon sa oras ng emerhensya. Maliban dito, mahigpit rin silang nakamonitor sa mga aktibidad sa mga baybayin matapos na may ilang bahagi ng dagat sa isa ng Boracay na ipinagbabawal ang paliligo kung saan malakas ang alon. Gayon din, kanselado ang mga water sports activities para sa kaligtasan ng mga turista, bisita at bakasyonista. Samantala, may mga pagkakataon na ikinakansela ng Philippine Coast Guard o PCG ang biyahe mula sa Katiklan Jettyport patawid sa isla ng Boracay, vice versa dahil sa hindi maganda na weather condition para na rin sa kaligtang biyahero. We will have our forced evacuation sa lahat sa areas dito sa municipality of Malay. Yung travels natin from Boracay to mainland, may mga times na nagsistop po si Philippine Coast Guard kasi to ensure lahat po ng mga pasahero natin is safe po. Mula rito sa Bombo Radio Kalibo, ito si Bombo Vince Josh Reyes nagbabalita at naghahatid serbisyo sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ni Bagyong Uwan. Basta Radio, Bombo! Dako ho tayo dyan sa may Campo Crame, mga kabombo. Ang pambansang pulisya ng Pilipinas nagtalaga ho ng halos 13,000 mga pulis. Ito ay bilang assistance para sa mga rehiyon na dinaanan ng Super Typhoon Uwan. May update po dyan at live report si Bombo Bea Penisa. Bombo Genesis, Bombo Ever, nagtalaga ng halos 13,200 na kapulisan ng Philippine National Police sa mga apektadong rehiyon habang halos nasa 13,000 din ang bilang ng mga standby forces na posible ring ma-deploy kung kakailanganin ng mga rehiyon. Sa ngayon, ang mga pulis na ito ay nakatalaga para sa clearing operations, bunsod nga ng mga not possible na daanan dahil sa mga natumbang debris na dulot ng malalakas na hangin na dulot ng Bagyong Uwan. Nagbibigay seguridad din at assistance ang PNP sa mga evacuation centers at maging sa mga vacated areas upang matiyak na magiging maayos at agad na mabibigyang atensyon ng mga apektadong residente sa mga apektadong rehiyon. Kaugnay, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Colonel Esmeraldo Osia Jr., Chief of Community Affairs Division. Na po tayong umabot na po sa 13,000 na deployed natin, actively deployed na personnel doon sa mga affected regions. In fact, mayroon pa rin po tayo naka-reserve almost 12,688 na pwede pa natin na deployable force na anytime pwede pa natin magamit. So ang assistance po na provide ng PNP ngayon is just that we are providing assistance doon sa mga evacuation center, at the same time doon sa mga vacated areas. Din po kami sa mga road clearing, kasi na po tayo mga areas na nating bagyo na which is now considered as not possible, kaya nag-assist na po kami doon sa clearing. Samantala, sa naging 6 a.m. update naman mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, naitala ang halos 426,000 na mga pamilya o katumbas ng 1.4 milyon na individual na siyang inilikas sa mga isinagawang preemptive evacuation ng mga otoridad batayan sa naging koordinasyon ng NDRRMC sa Department of Interior and Local Government. Habang sa kasalukuyan naman mayroong halos 92,000 na mga pamilya o katumbas ang higit sa 300,000 na individual ang naninirahan ngayon sa 6,000 mga evacuation centers, mula naman yan sa mga apektadong rehiyon. Dalawa naman ang naitalang nasawi ngayon, Bombo Genesis, Bombo Ever, bunsod nga nitong naging hagupit ng Bagyong Uwan. Isa ang mula sa Catanduanes na siyang nalunod dahil sa mabilis sa pagtaas ng tubig, habang ang isa naman ay mula sa Catbalogan sa Samar, kung saan nahulugan naman ito ng istruktura. Maliban dito, dalawa rin ang naitalang sugatan, habang ang mga nasawi naman ay nananatiling subject for validation. Kung ganyan, pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, Deputy Administrator for Administration ng Office of Civil Defense. So as of 6 o'clock this morning, meron po tayong nakuhang datos, no? Umaabot po sa 1.4 million individuals or 426,000 families ang were preemptively evacuated sa region sa NCR, CAR, Region 1,
2, 3 Calabarzon, Mimaropa, Region 5, 6, NIR 7 and 8, no? Ito po ay base sa datos natin na galing sa DILG. In terms of evacuation centers, meron po tayo ngayong umaga na 6,000 evacuation centers housing around 318,000 individuals or 92 families. So sa casualty po natin, meron pong reported sa atin, pero subject again for validation pa ito, dalawang fatality. One is from Viga, Catanduanes due to drowning, and another one from Catbalogan City, Samar, nahulugan ito ng collapse structure, no? Tapos meron po tayong dalawang injured individuals reported. So as Sa ngayon, patuloy na nakamonitor ang buong National Disaster Risk Reduction and Management Council Operations Center sa mga maaari pang maitalang casualty sa mga karagdagang pampilang ng mga apektadong residente habang patuloy din ang pagpapaabot ng tulong sa mga apektadong rehiyon. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza para sa Bombo Network News, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 15 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Update din po tayo sa labas ng ating himpilan sa lungsod ng Maynila. May mga inilikas na rin po mga kababayan po natin. Preemptively po ito bago po yung pinangangambahan po noon na pagtama at yung malawakang pagbaha dito sa Capital Region. May mga development po dyan si Bombo Jovino Galang. Balik po tayo mamaya sa linya ni Bombo Jovino, mga kabombo. Kasabay pa rin po ng pagtutok natin sa kalagayan o sitwasyon ng ating mga kababayan dito ho sa Metro Manila. Ilang bahagi po ng Metro Manila ang nagpatupad po ng preemptive evacuation, mga kabombo. Diyan sa may lungsod ng Quezon o Quezon City, lungsod po ng Maynila, even Marikina, no? Kasabay po ng inaasahang pagtaas ng level ho ng tubig diyan sa may Marikina River simula pa nitong nakalipas na araw o kahapon, Nobyembre 9. Pero sa ngayon, binabantayan po ang naturang kailugan, pero hindi naman po ganun kataas yung pong iniaangat po ng antas ng tubig ho nito sa kabila po ng matinding mga pag-ulan din na naranasan po ng Metro Manila magdamag at simula pa kahapon habang bumabayo ang Super Typhoon Uwan. Mamaya balik ko tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang, mga kabombo, at inuugnayan din po natin ang Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines, ang may saklaw dyan sa may Central Luzon, Cagayan Valley, Cordillera at Ilocos Region para makuha yung pong datos din ho nila kasi nakadeploy ang mga team, ilang mga disaster response group team ng Armed Forces of the Philippines sa iba't ibang bahagi po ng Northern Luzon, kabilang na ho dyan sa may bahagi ng Central Luzon kung saan po naglandfall ang naturang bagyo at dyan sa may Ilocos Region kung saan po naroon ngayon sa bisinidad ito hong Super Typhoon Uwan. Balik ko tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang. Bombo Jobs, kamusta dyan? Yes, Bombo Genesis, Bombo Ever, dito tayo sa may Delpan Tondo sa may Maynila, kung saan ay ongoing yung distribution ng relief goods from Manila City Government at dito ay mahigit 200 na pamilya o katumpas ng around 2,500 na individual ang nandito sa may Delpan covered court. Pasulpo-sulpo yung pag-ulan kanina, uulan at malakas at maya-maya ay hihinto. At yung mga tao dito ay nakita natin yung sitwasyon nila. Ikan, bagamat ay patuloy yung ginagawang paglilinis din ng Manila City government dahil inaasahan daw mamaya daw baka magbumisita itong si Mayor Isko Moreno at itignan yung kalagayan ng mga ilang barangay na dito sa may Delpan covered court dito sa may Manila. Ito isa lang ito sa 5 na mga evacuation center na ating pinuntahan kung saan ayon nga dito kay sa DFWD charge si Ms. Raquel ay sinabi niya na maganda naman yung naging koordinasyon sa bawat barangay official. Kaya naging anong pinagawa yung post evacuation mula kagabi ng itong gabi ng linggo ay maraming residente ang tumugon at pinalikas dito sa bawat mga
evacuation center. Dito nakita natin mga bata, mga matatanda ay nagtulog-tulog na sa kanya-kanyang gawang banig at karton para at least makapagpahinga yung ilang mga yung pagod na katawan na nila, Bombo Evertet. Inasa natin na may mamaya daw or hanggang bukas ng umaga ay makakabalik na sila sa kanilang mga kabahayan para kapag pa na itong pagulan at pagbaha dito sa ating tanggulog ng bagyong Juan ng itong super typhoon na tinatawag nila. So sa kasalukuyan ay yung daloy ng trapiko very smooth at kanina din natin nakita natin yung hiram na pumping station ng Metro Manila Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na siya yung nagpapump palabas ng tubig pump papunta sa may Manila Bay kaya it's straight off nakatulong para maibsan ang pagbaha dito sa along Rojas Boulevard at ilang bahagi ng Ermita, ganoon din sa may parte ng Malapit sa may Manila. Sobrang lakas ng hangin ang dito sa kinalalagyan natin sa may harapan ng Delpan forward court dito sa may Tondo, Manila, Bombo, Genesis, Bombo, Everhouse. Okay. Doon sa health condition ng mga evacuees, Bombo Jobs, I understand na medyo nagkakalapit-lapit na dyan at sabi ng Department of Health, medyo mataas pa rin yung influenza-like illnesses natin. Kamusta yung kalagayan nila dyan? Nakita natin na hindi talaga maiwasan na dikit-dikit yung mismong kalagayan nila kahit wala na rin parang nahayaan na rin nata ng ibang mga residente dito na total sanay naman na sila na dito sa makakasama na matulog mahiga kung saan parte dito sa may Delpan na covered court. Unlike sa mga ibang mga mismong evacuation center may sariling tent na ipinapatay, dito ay walang tent kundi kanya-kanyang latag ng panig, ng karton, ng kung ano yung pwedeng mahigaan na Bombo JC. Paano laban sa let's say, mga lamok, mga insekto? Yun nga, may mga nakita may mga electric fan naman na naka-provide dito sa ng mga barangay officials. Bawat barangay ay may mga malaking electric fan para alis maitaboy yung mga lamok at nakita natin na siyempre evacuation center talagang siksikan, talagang iwasan yung pagkakadikitan na ilang barangay yun nandito, mga 5 sabi ng ating nakusap around 2,500 individuals na mga bata, mga matatanda nagsama-sama dito sa may evacuation center. Base na rin sa ating nakuhang informasyon ay talagang mula kagabi ay itong mga barangay. Yung mga evacuation natin na nabisita rin kanina, isikan din, ganun din yung mga sitwasyon. By afternoon siguro, sabi nga ng ibang mga nakusap natin sa kabilang evacuation center, ay baka babalik na rin sila sa may Paseco compound. Ito yung malapit sa may Paseco beach na tinatawag din sa may Tondo, Manila, Bombo, Bombo, Ever. Alright, Bombo Jovino, susugan ko lamang ito bang mga dinala dyan ng mga evacuees na nakikita natin ngayon sa ating FB Live, ito ba yung mga inilikas before pa man na tumama itong bagyo or kasagsagan na ito? Kasi parang yung sitwasyon nila dyan, Bombo Jovino, is parang dikit-dikit sila, wala pang mga nakalatag na pwede nila mahigaan para sana sa pananalitili nila dyan, Bombo Jovino. Itong mga ito ay kagabi lamang yung karamihan dito na kagabi lamang inikas nung nag-warning na yung nag-force evacuation na iniutos na ng NDRRMC, Office of the Civil Defense and Forced Evacuation dahil sa storm surge na pagtaas ng tubig dagat. Kaya't pinalikas ng mga bawat barangay ang in charge na itong mga barangay nila na constituents nila, Bombo Ever, Bombo Jengsi. Okay, maraming salamat, Bombo Jobs. Hantabi pa rin tayo sa mga dagdag na development dyan sa bahagi ng o sa lungsod ng Maynila. Ingat ka dyan. So yan muna ang ating ulat sa Bombo Jovino Galang, Basta Radio. Boom!
Inanunsyo ng Department of Transportation ng libreng sakay sa mga tren sa Metro Manila mula po ngayong araw, Nobyembre 10 hanggang bukas, Nobyembre 11 bilang tulong po yan sa publiko na apektado ng Super Typhoon Uwan. Batay sa kautusan mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., magiging libre ang biyahe sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3, maging sa Line Rail Transit Line 1 at 2. Sa loob po yan ng 2 araw. At kaugnay po nga niyan ay sisimulan po yan mula ngayong araw ng Lunes hanggang bukas. Magkakaroon din po ng libreng bus ride sa mga ruta mula po dyan sa Quiapo patungong Fairview, mula Quiapo hanggang Angono, Lowton hanggang sa Alabang, Rojas Boulevard hanggang sa May Sukat at Taft hanggang sa Cubao. Ayon sa Department of Transportation, waive din po ang terminal at cargo fees para sa mga barko at eroplano na naghahatid po ng mga relief goods at libre din ang toll para po yan sa mga sasakyang ginagamit para po sa rescue at relief operations. Tinayak din po ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na nakatutok ang buong transport sector sa pagpapabilis ng ayuda at pagtugon sa mga apektadong lugar. Karagdagan pa rin sa atin pong mga update dito ho sa naging epekto ho ng Super Typhoon Uwan, mga kabombo. Nawalan po ng supply ng kuryente ang maraming mga lugar sa Luzon. Ito hong gabi ho ng Linggo sa gitna pa rin po ng paghagupit ng naturang Super Typhoon. Ayon sa Manila Electric Company, ito ho kilala sa tawag na Meralco, abot po sa 184,000 customer sa buong Luzon ang nawalan po ng supply ng kuryente o serbisyo po ng kuryente. Sa isang pahayag, sinabi ho ng kumpanya na tuloy-tuloy pa rin yung pong ginagawang pagtatrabaho, pagsasaayos ng kanilang mga linemen upang maibalik ang supply ng kuryente sa mga naapektuhang mga lugar. Kabilang po dito ang probinsya ho ng Laguna, probinsya ng Cavite, maging dito ho sa National Capital Region o dito po sa Metro Manila, ang probinsya ng Batangas, probinsya ng Quezon at ang probinsya ng Bulacan, dyan sa may Central Luzon. Ayon pa rin po sa naturang opisina, inuuna nila ang kaligtasan po ng publiko at ng kanilang mga linemen o mga tauhan na nagsasagawa nga ng restoration at rehabilitation operation. Samantala, tiniyak din ho ng naturang opisina ang pagpapanumbalik ho ng supply ng kuryente sa sandaling ligtas na o kapag bumuti na po yung lagay ng panahon kasunod po yan na naging epekto ng Super Typhoon Uwan. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, mga kabombo at Caster Nation. Pero inuuna ho natin, yung pong datos natin pong ibabahagi po sa inyo ngayon ay ang datos mula pa noong araw ho ng Biyernes, ang huling araw po ng trading nitong nakalipas na linggo. Muli pong babalik ang trading ngayon pong araw ho ng Lunes, mga kabombo, ganap po na alas 9 ng umaga. So magkakaroon po ng pagbabago ho mamaya, pero balik ko tayo doon sa pagtatapos ng trading nitong nakalipas na araw ho ng Biyernes. Ang isa hong US dollar, mga kabombo, ito ho'y katumbas ng 59 pesos and 4 centavos. Para naman sa isang Hong Kong dollar, katumbas po ito ngayon ng 7 pesos and 57 centavos. Ang isang Singaporean dollar naman, katumbas ng 45 pesos and 19 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas po ito ngayon ng 15 pesos and 70 centavos. Habang ang isang euro, katumbas po ito ng 68 pesos. Yan ay batay pa rin doon sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa atin pong 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Para ho sa mga kababayan po natin, lalo ho dito ho sa Luzon at Visayas area na labis pong naapektuhan ng magkakasunod na kalamidad, itong Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan, mga kabombo. May kompleto ho tayo mga stations sa major cities sa buong Pilipinas na pwede po ninyong ma-monitor. Pwede po kayong kumuha ng mga tiyak, akma at napapanahong mga impormasyon. So subaybayan lamang po ang ating mga provincial station sa pamagitan ng kanilang mga social media pages. May sarili po silang social media pages like Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Sa Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download yan sa inyong mga cellphone via Google App Store o Apple App Store para ho agad po ninyong mapakinggan na yung mga programa ng ating mga provincial station. Sa mga kababayan po natin, dito ho sa Luzon area, lalo ho dyan sa may Northern Luzon na labis hong sinalanta ng Super Typhoon Uwan, sa Cagayan Valley,
Nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Kapag nagawi ho kayo dyan sa may bahagi ng Ilocos Region naman o sa mga kababayan po natin dyan sa may Ilocos Region, particular na sa may probinsya ng Pangasinan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Dagupan. Dyan naman sa may Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Dyan sa bahagi ng Bicol Region, labis din pong sinalanta ng Super Typhoon Uwan, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. Dito sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maring nyo rin pong antabayanan ng atin pong mga ulat, ang mga reports dyan sa may particular sa may Cagayan Valley Region, dyan po sa may Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, maring nyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, sa gitna pa rin po ng kalamidad na kinakaharap po ng ating bansa, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pang Christmas countdown, 45 days bago pong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa aga. May kagasunod sa Bacolod Negros Occidental, nag-apply na ang panatuto ng bombohan ay big time. Sa karon sa ringa daw, iya makabaran sang Lunes, Petsa Jazz, mula sa Nobyembre, tuwing 2025. May kapod yalagad bombo po sa 6 minuto, tub kita alas 10 sa ringa aga. Sa pagkatulog sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuhan nga mabalita, balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madalagkuhan na mabalita sa Batag Sinampang kag sa artista. Durante sa tanan, dire kita na yung makabanan, no? Sabay sa ito sing Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 45 na lang ka daw, Pasko! This Christmas
sa ato sa ring nga mga the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no? So advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Ano talabing talapang doon pila ka badalaguan naton sa ring nga mga barita. Ante sa ang tanan, no? Sa ring mga kaban sa mga kabombo naton. No, unahon ta ang ining pinakaligtas, no? Sa ring monitoring naton sa Bagyo Pongwong. O kung amo nang iyang international name, no? Ang Bagyo Pongwong. Pero diri sa aton panawag din naton is Bagyo Uwan. No, ti nagpanalasa naman niya makabanan kag ti naka-landfall o kon kahapon pa lang, no? Naka-landfall na dito iya sa bahin sa Aurora. Nga sa din Northern Luzon naman ang iyang ginlaslasan. Pero hindi kita hindi makabanan makakuan no? Palagyo, no? Hindi kita makaluwas so sa mabagyo. Pagkatapos ay makabaran sa paglasas ni Bagyo Tino, ari naman, no, si Bagyo Uwan. So ang importante lang dira, no, ngati kita mga Pilipino mabato kita, no, sa mga kunano man nga mga kuan dira, no, mga kalamidad, no, nga nagaluluntad ya karon di makabaran sa aton diri sa pungsod Pilipinas, no, halin sa linog pakadto kita makabaran sa bahin sang bagyo, no, kag kung ano-ano pa dira, no, nga mga natural calamities, no, nga hindi naton sila makabaran, no, makuan, no, hindi naton ibitar, no, so sunog, ano pa gidira, no, mga kung ano pa nga mga kalamidad na mag-abot sa aton. Ini isa sa mga makabig naton nga mga pagtilaw, no, sa aton sila nga pagpangabuhi. No, kahit amo na ding ato na matan, no, hindi man pwede, no, nga mas na okay kita ni, no, nga wala sang mga bagyo, wala sang sunog, wala sang linog sa susukunano nga mga kuandira, no, kalamidad nga mag-abot rin sa aton. Pero hindi man na pwede, no, kay pagbuot ini makabanan sang aton sini nga makaako. So this is considered as a natural disaster, no, naton, no. So ang himuon na lang naton diri, no, amo ang ining paghalong, no, naton extra careful o preparasyon, no, pero galing ko isa bisan ano ta ka preparar bisan ang bagyo gani, no. So ang bagyo kuan ni, no, malayo pa lang makita na naton, but anong nagakatabo, no, mayara magituod kita pa preparations, but ang pamangkot naton nga no, nga hindi ginaton ini iya makabaran ma-perfect, no. So hindi pwede nga kung may bagyo tani wala lang sang patay, no, damoskit nga ay kuan naton isigahom nga mangin zero casualty kita, pero ti damo gid, no, ang mga kapastawan naton kag mga kapalpakan man sa aton sila nga pagpangabuhi. Ang iban, no, nagahambal naman iya makabaran iti inikuno because ang hindi na basta-basta, no, kag hindi na insakto, hindi amo, no, nga nagakatabo sa ato sila nga pungsod sa karon, no. Let's say for example, no, ang ining sabay sa issue sa didiri makabaran sang korupsyon, issue sang korupsyon. Wala katapusan sa flood control, hindi lang sa flood control, but there are some agencies nga silent, tub-tub subong, no, because man sa sining mga corruption issues, no, naton nga hindi talang mabukaran, no, pag buot na bala ini sang Ginoo, no, ining wala untat nga pagguba naton sa aton kabukiran, no, sa aton dunang manggad, no, kagintuga ina ginhatag na sa Ginoo sa aton. So nga aton lang sila dapat himuon sila is amligan naton ina. Aton dapat himuon sila dira is i-preserve naton ina, protektahan, no, naton ina. Pero anong ginahimo naton? No, ginaabusaran ta, no, ang dunang manggad, no, ang mga kabukiran ta, no, ginapangkalbo naton, ginapangtapas ang mga kahoy, no, sa aton sa mga kabukiran, no, gakanda kita illegal logging, nagakanda kita mina, no. So kung anong gintugas ang Ginoo, no, mula na dapat ang aton preserbaron, hindi tapag abusuhan. Kay ang balik sina, muna bala, no, sa siring nagapatigayon sa mga minings, anong hambal sa ito, sang the late secretary sa Department of the Interior Local Government, o DNR, no, sila if you kill mountains, no, you kill the people.
hambal ni the late Secretary Gina Lopez. Takto man to, no? Kung patsyon mo kunong bukid, o kasubong lang na, gagay patay mo ang mga pumuluyo, no? Especially, no? Ang ini mapigado, no? Naton sila nga mga kauturan. Amo na, wala ganiti, kung isa makambal mata blessing disguise man eh, no? Kung may mga kalamidad, kaya nga, di rin nato ni mabalaan mga illegal mga aktibidad mo, no? Sa sinmaan, scrupulous nga mga tao, nga wala sang kaluoy, iya makabaran nga panghalit, no? Sa aton siri nga palibot. No? So, kuan na ini, no? Sa di makabanan, pagtilaw, kag siyempre ti, pabakod-bakod kita sinidre. So, the most gimo naton, no? Bangon kita, no? Kag liwat nga magtindog liwat, no? After sang aton pagkatumba. No? So, planting trees, no? Is the most important. Sa di makabanan, ti, mananom kita ng mga hardwood nga mga kahoy, no? Hindi lang bukid ti, tamnan mo sa mapalma, ti, nano na, no? Anong benepisyo sina kay hindi man na makabato da sang hindi man na makahatag proteksyon ka makalatumba na jabong di mga hardwood nga mga kahoy dapat ipananumta, no? So that nga ti mas grabe ang uyat niya sa duta, maka-prevent sa soil erosion, sa landslide sa kunano pa, no? Sangsa sa sining nga mga mga kahoy or mga palm trees na nga daway ginasang kapuslanan. Pang beautification na pang beautify na sang isa sa lugar. Sige. No, so medyo naglawig-lawig nato ni mga introduction ta. Sa ato sa mga kabombo pat pinaka latest, no, sa mga kabaran sa ato sa mga kauturan ariho, no. So sunod sa Bacolod, ginlift na ang tropical second wind signal number 1. Diri sabay sa sunod sa Bacolod, so ibalaon ta karon sa Philippine Coast Guard kon balik biyahe naman, no? So kahit iti daw mo na automatic, no? Basta wala sang signal ti automatic balik biyahe naman kita, no? Ang mga roll on kag roll off naton sa mga barko kag mga fast crafts na nagabahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Sektor sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Samtang dugapin naton sa mga babarita, no? Ang general assessment ni Goro sang ato sa City Disaster Reduction Management office na to, no, consider mo diri sa sudad sa Bacolod. Halin sa kahalitan niya makabanan Bagyo Tino, padulong kita iya sa kay Bagyo Uwan. No, check na karon sa kay Bombo Miami Francisco, sabahin mo sa ato sa City Disaster Reduction Management office. At pumuro naton Dr. Maria Laarni Pornaan sa mga assessment diri sa sudad sang Bacolod. Kag of course, no, kasunod man sa sining bagyo, no, so i-check man naton ibalaon ta balikan ta man aton sining Negros Electric and Power Corporation kon NEPC. Ini regarding sa dili makabanan sa sining total percentage na, no, ngati asto sang pagbalik sang pag-restore sang power supply, no, connection sa bahin sang no, sa bahin sang kuryente. Damo gid Japo nagakumod, no, nga waay pagid hasta subong, no, especially sa mga far-flung barangays, no. So siyempre sa restoration ginauna gid na, no, unang aton sa nga mga nga mga substation, no. Kay ang substation do amoy ini ang isa sa mga unang agyan gid, no, from mainline naton nga source sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nga konsidente magi sa substation, no, and then mapadulong sa mga feeders ta, no, from feeders pakadto sa mga residential connections na nato ang kuryente, no. So the way we understood, no, ginauna gid gali to energize ang mga mga ari bala sa mga center sang negosyo, no, ari diri makabaran sa bahin sang marabo nga mga tawo, no, nga naga tiner, no, sa diri makabaran especially sa downtown area, no, diri sa bay syudad yasang Bacolod. Ang mga medyo mas babaw-babaw ginaamat-amat na, no, pasaka, no, kag kung sa mabubukid dagit pero sa franchise area sang NPC nga
There are some portions of Bago City, some portions of Morsa, some portions of Salvador Benedicto, no, hindi gidya malabutan pa kagway pagidya sang power supply. No, so hindi mahapos ang ining pang-restore especially, no, at least man ang kabuhi sang aton sining mga linemen, no, nga tinagasaka sa babaw sang poste, kag daga pati al sa init kun ang malain pagid kung sige ang tupa sang ulan, sige man ang trabaho nila, no. So somehow i-appreciate man naton ini, no, ang pag-aalay nila sa ila kabuhi da at least man, no, ila kabuhi nga ti bisa nagainulan, bisa tagi-tinginit nga ara sa babaw mo na bala, no, nga ti ang imo kasiguruhan dira ang safety nimo, no, nga samtara sa anong pinakataas nga daan nga height sang poste na ila pinagid kon ang matumba mainline gid, no, ini mga 3-piece nga ini, no, nga kuan sa kuryente lagko binultahe tas tagas ang postes na, no. So ti kita mga consumers ti okay man lang na nga makapangakig kita, no, but ato na ang emosyon, no, kuan ina nang result ina sang aton nga temper nga kaakig makumod kita, makomentar kita kun ano, no, but ti ko balikan naton ang risgo man sang aton sa alignment, sa didri makabay nga magkabit-kabit tos babot sa poste to way kasiguruhan man, di ba? Uto nagahalong man na sila, but kuan bala daw kumbaga daw barter relationship bla, no, makumod magkikita pero ti asa lang gid sa kumod, no, pero tingaton lang sa nadalang taon naman kung ano kabudlay, no, hindi na ang pagkumod yapos lang buhik lang naga, pero pagsakap tos poste kapag pagkabit-kabit mo to ano kabudlay ina, so somehow hindi lang siling ati kuan ano ng appreciation but recognition gid para sa aton yung alignment. So in suma total magbinuligay kita insindihon ta, no, kay isa sa aton may mga obligar man, no, kaugaling para nga magtrabaho kita. Hindi lang po sigon nga kuay kurente automatic babalik ka mo dayon, no. This is, may mga procedure, there is a procedure nga dapat naton sundon. Anyway, balikan tama na karon niya makabanan ang dugang, no, nga mga statements sa aton ng mga local government units, mga local chief executives naton, ang kahalitan dito sa bahin sa Canlaon, no, balikan tato karon diri sa La Casillana sa area sa 5th district, daw muning hardly hit sa Bagyo Tino, no, so check ta na karon no, balikan naton to so si Mayor Butso Cardenas sa Canlaon City, Mayor Anion Nicor sang La Casillana, sa Musos Padilla, Mayor Ella Celestina Garcia Yulo, no, sa bahin sang 5th district nga area man nga sakop, no, Mayor Congressman Attorney Dino Yulo. South de Negros ang masabing nga nalitan niya makabanan sang kuan no, sang Bagyo Tino. Kagabi grabe man ang hangin kag ulan to, no, pero daw ay gid man naglawig 17 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Mga balita nasyonal yan nato niya makabalan sa ato sa pagpalagad, no, so pila ka milyon na ni ang apektado, no, sa Bagyo Uwan. Base man sa record niya makabalan sa ato National Disaster Risk Reduction Management Council, no, OCON, ang aton sining NDRRMC, diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, no, kay kon ang tawo naton diri makabanan, no, so mas isa sa mga ginakabig man naton ining kwan, no, ng super typhoon ang Bagyo Uwan. Kay according sa bahin sa latest nga monitoring, no, sang ato sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, no, kung ang ato sa pag-asa, no, so grabe man ang pulon-pulon iya makabanan sang kwan, no, sang tawag sa gani sang hangin, no, ni Bagyo Uwan, no. So ang pagpanalasa sini halin pa sang trikdan sining Biyernes, Sabado, at the same time kahapon Domingo. So there is latest sinidri makabanan nga record dumasobra 1 ka milyon ka mga persona
ang gin-evacuate samtang duwa naman ni kompirmado nga patay bangod sa Bagyo Uwan. No, so 1.1 million individuals o kon 344,413 kapamilya ang nag-evacuate. Signal number 4 dira sa bahinsang western portion sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, southern portion sa Kalinga, western portion sa Mountain Province, southern portion sa Abra, western portion sa Ifugao, Benguet, no? Central and southern portions sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, northern portion sa Nueva Ecija, northern portion sa Tarlac, Zambales. No? So, signal number 4, signal number 3, signal number 2, the rest sang mga Luzon areas kay signal number 1. Kaya Bagyo, mo na ginasiling naton, pasaka iya makabanan sa bahinsang sa bahinsang Luzon nga area. Sige, no? So mag-contact kita man karon sa ato sa mga stations, no? Considin tiya mo ni ang isa sa mga na apektuhan man, no, sang Bagyo Uwan. Samtang dugapin nato sa Balita National President Bongbong Marcos Jr., no, nagpahayag sa diri ang Pilipinas, no, aton sa pungsod Pilipinas iputuman ang State of National Committee sa sulod sa isa ka tuig bangod sa kalitan ni Bagyo Tino. May mga dugang makita karon nga mga opinion sang aton sa nga mga abogado, no, kay ti kasunod ka sang sining abuyagyag ni Ombudsman Jesus Crispin Buing Remulla nga may ara na kuno sang sang warrant of arrest, no, nga ginpagwa ang International Criminal Court against si Amakabaran, no, sa kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Patang ICC officials nagapahayag man sa diri Makabaran, no, nga ti daw negative pa man kuno. Gakatingala matagani ambot ano ang papel diri sa ombudsman nga magsagay da ka pagwa sang statement, no? Grabe gid ang koneksyon subong ni Remulla dito sa ICC. Daw ginakatingalahan man naton ini. Although there are some rooms, no, para dira, no, but hindi ining dapat tutukan, no? Ti sabton na niya Bato kung may ara man gid but aring present situation nato, no? Panglagsa bala ng mga mga korap, no, nga mga opisyal din naton kay una tanin limpyuhan taning aton nga pungsod diho. Ang latest ka manumalya nga flood control project issue, no, tidiin na to amo na gusto naton makita, no. So hindi ka lang sila matutok tus babaw kundi mas labi pagigani makuwatan ang aris dalom, no, hindi lang sa mga naton sa mga agencies but panaog kamo down to the local government units. Busi si anyo, no? Linglingan nyo ang ining mga pangurakot sa mga politiko. No? Kaya na no? Patitiil naton mamalakpak sa nada kung ubos naton sila pang priso. Grabe mo, no, makickback sa prikto. Hindi malipod no? Nga diri sa local Makabaran, no? Away naghimo sina kagway na nagakatabo, no? So diri panigani ang rampant, pati makamo, og yun makmosakon, diri panigani ang rampant sa diri Makabaran nga issue sang korupsyon. So may latest kay pagwa, no, nga statement ang Supreme Court gati kung may mga warrant of arrest manggid, no, kay gina-expecta na man ina nga mag-aabot, so it could be nga address properly, no. So ini karon nga Makabaran ang Senado nagpagwa man sang statement. Senate President Tito Soto, no, nga hindi pwede maaresto, no, si Bato de la Rosa durante nga sa premises sang Senado para ma-preserve Senate Makabaran ang institusyon, no. So, ti pa magkontaton dira may ara na gid man, no, kun wala. So, ti ko mag-amo sini daw gapakita nga ang aton sini nga local justice system diri na way gagana, no? So, ti although tuod ti international crime ini, crime against humanity,
no, nga ti kung hindi ko no maka-prosecute diri nga aton local courts, pwede sila makakwandra, maka-supersede. No, pero pamangkot nato duay man ni isa, no, sa may nag-file sang kaso diri against sa ila, subong pwede gini sila pang filean kaso. No, kung may mabulasyon sila iya makabayan kay para sa ako na in my own opinion kati daw dako man nga insulto nga bisan ang aton kagulingan nga korte hindi iya maka-prosecute sang mga kasubong nato ng mga Pilipino nga ti indeed makita naton nga may ara sang violasyon nga nakomiter, no? So amo na gani ginambal naton sa war against drugs, no, sa Duterte administration damo nagaka-misinterpretar sinimo, no? Kag nagaka-mislead. Muna ginambal naton nga ti may mga nakabenepisyo, no? May naperwisuhan man kag nangin biktima man. Pero pamangkot naton ti ini mabiktima, no? So kuan bala ini nang makabig bala nga sort of kuan sa ila nga maangkon gini ng hustisya. Kay in fact ini man magkalamatay damo man mga rason sa likod mo. Nagbato, no? Napatay nga gid patay lang hungod kay daw sobra-sobra na gid kag salot na gid sa susyudad, no? Para man napatay nga ti do series of ejects man. Pero tiniya sa labton niya sa mga concern, no? Wala nang ginapatag naton way kita naga against solidarity ang kuan lang naton kay this is considered as insult man bala sa aton, no? Nga tiway na gid ko magamuna ang mga korte naton diri tulaon ta na lang. No, kay total hindi man ta maka-prosecute, no? Dire kay isa kita ka estado mo bata although nga ti hindi na ta member sa ICC but the crime was committed, no? During nga ti ang Pilipinas, ara pa kita makabaran sa Rome Statute. Muna ang kuandera, no, gin depensa, no, sang sang mga complainants or lawyers, no, sa mga complainants. No, kapoy digid ya like nati ara na to si former President Duterte, no, sa kustudiya sang ICC, no? So ti iya man nga gani hambal nga balya sinidri, no? I will be rotten, no, in jail. Ya okay lang ya sa akon ti committed man siya kag ti deserve naman na guro nga ti atubangon ang kaso to kay ti iya ni kuan iya ni mando iya ni kuan direktiba, no, di ba? O manang kuan niya sa mga kapulisan, no? So magakulay yung mapriso, okay na kuya. Ang importante din nga ti nakabulig man ko, no? Sa ato sila nga pungsod, ti bisan pa nga daw budlay gid matap naon ng illegal nga droga, no? But di mo na bala, no? So millions of Filipinos man guro, no? Ang nakabenepisyo, no? But millions of Filipinos man ang nagareklamo. So kung ano magid na mahinatanda sa former president nato, ti mo na laton tay. Padiriti kuno ti ang mga rumors kay Senator Bato de Rosa, no, as pinpit chief sang gipatuman ining Duterte drug war kag sa kay Senator Christopher Lawrence Bongo. Kamo kuno ang kuan ano ang nagahatag sang mga reward sa mga kapulisan nga makapatay sang mga drogista. Ay grabe. Sige, no? So 27 minutos na agakaligan sa takna lason sa agad sa aton siri nga pangalagad. Sa makauturan naton at the same time sa aton siri nga makabombo, no? So finally, no, nakalawag na ta kay nato, no? Sang aton sini first Deli Joe winner, no? Sa nagapadayon naton siri nga pagabot ka paglawag sa mga tagdaog naton sa 1-2 panalo sa Star FM kag Bombo Radio. Part 24. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash yan pa. Kabugusan nga 8 million pesos worth of total prizes ay kaparagtag na to nationwide. So gina-remind naton winner tag ginlawag ini kay ina, no, mga alas 6:40 ano oras to ginlawag? 6:50, no? 6:58. Ginlawag, no? Si Lorna Pacto. May kako oras ha, 1, 2, 3, 4, 5 ano. On or before 11:58, no? 1, 2, 3, 4, 5. 12:58 or before 12:58 sang hapon or to dapat ari ka na diha, no? Ma'am Lorna Pacto sa Barangay Talok, Bago City. Para i-claim mo imo sa nga premyo nga 1,000 pesos na cash kag worth 1,000 pesos man nga gift pack, no? Diri sa estasyon sa Bombo Radio. Rin na kita sa first week, no, sa paglawag sang inyo nga mga
entries, no? Ang mga ginalawag naton di nga mga ginagabot nga mga tresenders, no? Nga matagdaog nagpasakop ini sa first week. So pasulod na ta, no? Sugod na kita second week, no? Sa pagpamaton sa no? Sang inyo nga mga entries, no? Doon nakakasalamukan ko sa laway ko to. So sa mga kautoran naton, no? At the same time sa ato sa Rima Kabombo, ari, no? Ang inyo sa dimuon maglakip lang, no? Sa mga proof of purchase, masunod na proof of purchase nga inyo nga mapilian, no? Kasubong sa isa ka sticker o coupon, sa Orocan isa na ka entry. Gusto mo sang suludlan sang tubig, subong burnout pa, ang iba na itong mga turaw ay stakan sa tubig, balunan sa inyo nga mga estudyante, mga kabataan, suludlan sa bayo, no? So baklo nyo Orocan products, damo ka pa ni mga produkto, no? Nga mapilian kanang lanom sulod sa balay. Sa tagsa ko pagbakal mo sa Orocan products, may ara ina sang sticker, no? Sa tagsa ka produkto, so kwaon yun na, kay hapos mo lang na kwaon, kay amo nang aton gamiton nga proof of purchase. Tapos may coupon ang ihatag da sa inyo. So ang coupon gahatag sa inyo nga napagkit ang bisan ano nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop, no? So 1 to panalo, binabanang salbo kag sorte sa plengke, pwede gid nga ipasakop, no? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ikaduha nga pwede ka mo makapasakop sa mabutang sa sobre, no? Sang Dr. Wong's sulfur soap, no? Dr. Wong sulfur soap, your skincare solution. So isa lang ka empty carton box o con pouch, pouch or sa size na, no? So any size o variant sang Dr. Wong sulfur soap, isa na ka entry. Isa ka official resibo sa tagsa kapag bakal mo sang Fabriano appliance, no? Fabriano appliances. Pwede nang isa ka entry. Fabriano appliances, sa mayroon sang quality appliances kagaya sa aircon, washing machine, microwave oven, gas range, chillers, kag refrigerators. And of course, no, hindi man pagkalipatan na Arforite Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa ka-coupon, no, sa Dede Makabanan, isa na ka-entry. Sa Arforite Pawn Shop and Jewelry. No, sulod na sa puti nga sobre sa Leon sa Mayo, sa likod sa sobre, sulat mo kompletong pangalan, edad, address, imo siling contact number, pangalan sa proof of purchase nga gingamit, week number 2 na, ayun sa isulat, no, ang telephone number, kag ang perma, no? So care of nyo na, butangan sa promo title, ang 1-2 Panalo Part 24 promo, sang Bombo Radio kag Star FM, no? Care of nyo na yun sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated dapak centers, bisan din kalang diri sa syudad sa Bacolod, no, kag probinsya sa Negros Occidental. O diri lang, no, sa istasyon, sang Bombo Radio, pwede ka mo makadrop by diri. Ari lang kami diri sa bahin sang second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan diri sa syudad sa Bacolod. Speaking sang aton nga mga drop-off centers, no, outside sa Bacolod City, no, so bantayan nyo lang na, no, kay ginalawag man nato na in due time ang ini nga mga designated drop-off centers naton, no. So I'm sure nga may ibitang tada sa Silay, sa Talisay, no, sa Bago, sa Morsya, no, kag diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sa Pulo Pandan do may ara man tada. No, so gina-finalize lang naton, no, sa diri makabiran ang kuan, ano, ang aton sining mga list of kuan, ano, ng list of drop-off centers diri sa syudad kag sa probinsya. 32 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Dugangan ta pagida karon kami mga dalagko mo kitang papremyo karon sa aton siring kuan, ano, nga grand draw, no, kay waton sa Disyembre 27. Sige. No, so dire na kita liton iya makabran sa Pilapid nato sa Matalakayan, no, but before sina, no, nga magatutok kita makabanan kay pang nabuton tanin ng aton nga malakal chief executive sa LGUs naton, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, kasunod man sa sining mga assessment, ano, sa Baguio Tino kag Baguio Uwan. Mapos na kita for a while, pagbalik ta, no? Adugang mabalita ka detalye na sa ato sa mga pang-headlines, pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. Standby! Sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles.
Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon-ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag marespeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw.
Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo-bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya. Mga kabaran sa aton nga pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa Red Time, segment 3 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ano ka paraga pamati diri sa aton na palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa
mga tagpamati na to, no? So, gusabtang ginanganangan ta aton sila nga mga resource person. Subong sila nga aga. So, sa mga kautunan na to, nagilapit na, ha? So, isa na lang gid kasi mana. Ag nabilin, magapaligan na kita sa aton sila nga Dugong Bombo, A Little Pain, Alive Today. Ang ginakabig ang multi-awarded and biggest one-day bloodletting drive sa bugos nga Pilipinas, no? So, ang ini nga momento sa event, ang dululungan nga hiwaton sa Nobyembre 15, tuig 2025. Sabado ina nga daw. So, meaning sa Sabado na, no? So, sa 25 ka mga key areas nationwide, kung saan may nag-operar nga 32 ka ma-fully digitalized AM kag FM stations sang Bombo Radio kag sa FM. Dugong Bombo isa ka joint effort, no, sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa kooperasyon sang Philippine Red Cross. Ang Dugong Bombo, A Little Pain, Alive Today, na hindi lamang isa ka kampanya agod nga magdonar sang dugo, kundi ang pagsalbar sang kabuhi rason nga madonor sa makabig na nga mga baganihan. Sang nagliligad nga tuig, no, o kung sa nagligad di makabanan lang nga tuig, nga bloodletting drive ang Bombo Radio Philippines sa makabi o kung nakabulig sang dako, no, sa pag-replenish sang supply sa dugo sa pungsod, no. Pinagi sa nakolekta sila nga masobra sa 2.1 million cc sang dugo o kung may katumbas nga 2,081 liters. 550 gallons, no, o kung pulo ka drums sang life-saving blood. Grabe, no? Sa isa lang kaadlaw, no, muna ang aton sila nga matipon nga dugo, no, sa aton sila nga mga kabombo, no? So, isa pa, no, sa dito mga kabanan, pulo ka drum, so sino lang makahimo sina ang Bombo Radio gidlam. Pisar sang pagsanyog kag pag-abanse karon, no, sang siyansa sa wala pa sa gyapon, sang nadiskubrihan nga maka-replace ang human blood kag sa karon padayon nga nagasaka ang demand sang dugo. Nagisini ka kampanya ang Bombo Radio nag-usar sang national kag local strength sini agud nga ma-promote ang ginatawag nga civic responsibility kag compassion. Sa karon nga tuig liwat naman nga nagapanawagan ang Bombo Radio Philippines sa mga partners, stakeholders kag subugman, no, sa ato sa mga local communities nga mag-volunteer agud nga makahimo sang impact kag meaningful nga difference sa syudad. Ang ginapanamdom naton sa inyo, no, nga ti initsimpo na wala man isang bayad pagpakuha sang dugo, all you have to do is nga mag-upod lang, no, sa didre makaban sa aton sa may bahin sang Bombo Radio Philippines sa aton Dugong Bombo, no? Hindi ka mo mag-stand, no, nga magpakigbahin kay balo ka mo para man sa aton, no, ang ining pagpakwa, no, naton sa dugo. Kay ti kinanglanon man naton ini. So sa tion sa emergency, hindi ka na magsala-sala kag ti ara na ready ka na. O kay may ara ka na kulo uno kur galamiton nga dugo. Kung makapakuha ka sang dugo sa Sabado, Nobyembre 15. Sa karon sila de makabanan nga kuan ano nga Dugong Bombo naton dira kita Japon sa bahin sa City Mall Bandalagan, ang second floor, no, sa City Mall Bandalagan, arada, no, ang aton sa venue sa Sabado sa ning adlaw. So kita-kits ang mga donors naton, especially ang aton sa nga mga kuan ano nga mga galoners, no, sa kay Sir Mawi Sonyo, no, sa bago galoner na ni naton, no, si kuan ano si Sir Leonard Malaluan, no. So mga galoners man ni naton kag iban pa basta damo kita mga galoners nga every year, no, nag-upod bla sa aton, no, ginalon-galon na sang dugo ng ila sa nga donate. Why gini sila palso yan? Basta nga mag Dugong Bombo kita ara gyud sila nag-upod. No? So sa liwat dira kita sa bahin sang second floor sang City Mall Mandalagan, diri lang sa unahan naton nga area ng Baga Boreda bla kati City Mall da arada sulod ka mo da, no, kapamangkot, no, din ang Dugong Bombo nga area, no. So kay i-guide ka mo sa nila. So Bombo Radio ara gapagda sa tanan nga makigbahin sa sining life affirming event. Gani mag-press na ka magtawag sa telephone number 707-2839 o kung magkanto diri sa estasyon sang Bombo Radio, liw kay Bombo Mia to. Kag Star FM, ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street na Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Join us in saving lives sa Dugong Bombo, A Little Pain, Alive Today.
Sa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos. Ay nakaligan sa Tacna Sotso sa aga si Bombo Miami Francisco. I-check naton no ang general assessment sa aton nga Local Disaster Risk Reduction Management Council, no, kung aton sining MDRRM o kung CDRMO, no, diri sa syudad sa Bacolod. Ang paglabay diri ni Bagyo Tino kag ni Bagyo Uwan, no, dulom-dumon gid, no, kay daw nagpakita gid sila diri makabanan sang kwan, no, sang hindi amo nga kahalitan o nagbilin sang hindi amo nga kalitan diri karon sa aton sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. In fact, sa Bacolod City, damo-damo man ang makabalayan nga kalaguba, no? Bagod man iya makabanan sang Bagyo Tino. Kapon grabe pang pugada sang ulan sang temprano, no, mga alas 3 tuguro, no, sang hapon. Kag sang gabi mo sulit pa mga 9:09 o'clock, no, sa gabi. So dumakuan ka man nga siguro daw maliwat ang kuan mo, ang Bagyo Tino. Layo na dito sa aton ang Bagyo Uwan. So check naton, no, sa diri makabanan ang aton nga CDRMO diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, no. Kapos sa Bombo Miami Francisco kay mga city officials naton headed by Mayor Greg Estaya, busy man, no, sa mga helikotonta sa siniya nga mga panyempo. Pagpanghimos aton madalanon kay sa makabalayan ta nga nagkalawasak ang mga edipisyon nato. By the way, Bombo Miami ang GC ta, way na nagtulo, no, kay daw kada ulan nga tinulo pero dogin himo to, no, sa evacuation kag charging area, no. So sa mga obserbasyon to sa charging area to ang mga tao nagpamintaha man to, no, sa pag-charge. Ma-charge ka tani para maka full imo battery, ang iba niya naga-charge man tapos sige man hampang-hampang. Ti paano ni ibang kabulos, no? Tani ga-charge ka mo ya, no, i-full yung blank battery. Pagkatapos yung iba naman hindi nga daw unayan nyo daw bilog nga daw ara na lagi kamo da. Ang obra nyo da hampang malang sa cellphone. No, sa mga bintawsong mga tawo bla, no? Way ga ulikit paano iban ka bulos da karon? No? Kay ginunayan nyo da ya. Naghihiligda kamo nagpinungko kamo da ya. So kinanglanon tanan sa tiyon sa emergency. Tsimpuhan ta pa rin karon. Ining mga telco ni mga bulay og nga mga telco ni, no? Nga nakahalit man sa bagyo kay ang mga kuryente nila ang linya sa kable na ginapang angot nila sa kable sa poste sang Negros Power. Karon kay Engineer Tambanillo, no? Paklaro na to dapat ipakakas ginang ilang nga mga kwanda. Kay kabudlay loy-loy ang ilang mga kable, hindi nila makayuto dali-dali. Di karon maglinabay ang dagko nga matraks. Sus, ginaguyod to pati kay gaangot sa poste sang Negros Power, pating poste sa Negros Power, no? Gakatumba kay ginala sang truck nga naglabay kay nagloy-loy nga kable sang mga telco ni PLDT, Smart Globe. Way nila ginapang kayo, ginapabayan pa. Tila taw lang resulta kundi halit dugang ulubrahon sa kuryente. Sige, check naton si Bombo Miami Francisco, assessment sang CDRMO diri sa syudad sa Bacolod sa duha ka mabagyo nga naglabay sa aton, no, sang nagligad nga semana. Bombo Mia sa report, kaman. Nagapabili na Bombo Pons nga zero casualty para ya sa syudad sang Bacolod sa duwa ka bagyo nga naglabay diri sa syudad. Pero Bombo Pons mayara sang 591 ka mga pamilya nga nagtinira sa evacuation kagabi suno sa pahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sang DRRMO Bacolod. So Bombo Pons base sa ilang assessment sa Bagyo Tino, kalabanan Bombo Pons nga damage is ang mga balay nga natumbahan sang puno kag kalabanan mga fallen trees Bombo Pons. Pero wala sang casualty nga na-record Bombo Pons, pero mayara iya sang 7,000, masobra 7,000 ka mga family nga nag-evacuate for Bagyo Tino. Kag sa karon amo pa ina ang gina-validate sang DSSD mga balay Bombo Pons nga mga partially kag totally damaged. Kay ti naibalaan mo naton nga makabaton sila sang mga
financial assistance nagikan sa LGU sang Bacolod once nga na-validate na ang tanan. Kag ang iban mamupon sa nakapauli na nga sa ilay at tagsa ka mga panimalay pero mayara man mamupon nga ginpabalik kahapon. Bangod nagpatigayon sila sang preemptive evacuation para naman niya sa Bagyo Uwan. For Bagyo Uwan mga pons, 591 ka families ang nagtinir sa evacuation center and mostly yara bomopons no sa mga coastal barangays. And ang ilaging tiniran is dara sa mga Barangay Singkang sa may ETCS 3 and then evacuation center sa may araw Bomopon sa may araman puno sa gihapon nagapabilin bangod nga ang ilabalay ang hindi pa nila sa karon maistaran kay hindi pa makayo Bomopon sa kay ti wala pa sang tiyempo kay malain ang panahon. Pero pasalamatan lang gid kahapon Bomopon nga wala man sang may na record nga pagbaha diri sa syudad sang Bacolod apisar nga ti nag-inulan hapon pa lang Bomopon sa kag sang kagina sang kaagahon. Sa karon naga-prepare ang DRRMO Bacolod sang food pack sa Bomopons nga iga panagtag para sa mga affected sang bagyong uwan pero ang mga food packs coming from DSWD ang almost napanghatag na tanan Bomopon sa mga apektado naman niya sang Bagyong Tino. Nagapasalamat man Bomopon sang DRRMO sa pumuluyo sang Bacolod nga nagakooperar ang tanan Bomopon sa pagpanglimpyo, pagpanghawan kag pagsunod sa tanan nga mga advisories Bomopon sang barangay even sang LGU Bomopon. Kag pasalamat gid ang DRRMO Bomopon sa nga wala gid sang casualty diriya sa syudad sang Bacolod. Okay. So, ang plaza ta, kamusta? Nahawa na? Sang tinalikdan, Bobopons, masobra 260 ka mga puno, Bobopons, no? Ang mga branches siguro, dara Bobopons, ang ginpang clear, pero ongoing sa karon more or less 3 to 5 days, Bobopons na ang pag-clear dira. Pero kayo na paglabay naton medyo hawa na amat-amat naman pang limpyo, Bobopons. Ang kinahanglan na lang gid ipang himuson is ang mga sin, kag ang iban pagidira Bobopons sa sulod sang public plaza. Pamatian bala naton ang dugang paginiretalya sa pahayag sang head sa DRRMO Bacolod, Dr. Ana Maria Arni Porna. Okay, so good morning everyone. No? Ang aton assessment, especially sa Tino, damo gikita na down trees, no? Kay nakalatumbahan nga mga balay. So subong ang assessment pa ang totally damage validate pa sa taga DSSB naton, no? Para mabalaan kay may man ang evacuees naton ang iba na puli naman so iba nagbalik because sa aton isa pa gikabagyo nga si Uwan. Thankfully wala gid kita Japon ng mga casualties. Hopefully wala gid no. Subong ga prepare kami para sa nabagyuhan nga Uwan kag ang aton nga mga stranded nga individual. I hope mga kapuli sa kay wala tang signal. Okay. Pero kagabi, Doc, wala man na record nga areas na ginbaha diri sa Bacolod City apisar nga grabe ang ulan kagabi. Wala man no. Wala man galing nag-preemptive evacuation especially those malapit sa baybayon. Kay tungod nga grabe ang naton ang hangin kag ang ulan gid kagapon. No, zero visibility ang dalan pagpauli naton sa balay. So mayo lang gid wala gid kita maski mga accident no pwede makosa to sang grabe nga ulan ka grabing hangin. Okay. Ang mga food packs ba Doc nga gin-deliver sa DSWD for Bagyo Tino na-deliver na sa tanan nga mga beneficiaries, Doc? Nang almost all naguro kay may arit pa man di ba si extra na bilin sa amon no pero wala ko kabalo kay ang DSSD ang kapangdulong subong ka pamutos subong ka prepare kami sang para sa Uwan nga evacuees. May number ka Doc sang evacuees for Uwan and Tino? Yes, we have sa Uwan lang kay Tino na hindi na ko ang latest ko nga data is sa Uwan na nag-preemptive kagabi is 591 families. Oh, okay. Mostly coastal barangays? Ay, mostly coastal barangays. Kaya iba niya nga wala na ba na nagpauli, no? Kaya tungod na ang ilang mga balay guba. Pero mostly ang 591, mostly ni sa coastal. Din sila nagtinir kagabi, Doc?
Alay na, may ara sa Singkang, may ara sa TCS3, may ara man sa mga kundiin sila nga barangay. May ara sa IVAC taton sa araw. Ating sige. Dok, ang atong tutulong sa Pumuluyo, Dok, duwa ka bagyo naglabay, dinigin sa Bacolod City. Okay, sa Pumuluyo, salamat kita no nga wala kita na tamaan, although nga may mga balay nga nagkalagumba, no, mga poste nga nagkalagumba, pero wala gid kita sa casualty, no, aton ang kabuhi ti isa lang nga na. I hope na makabangon kita sini nga bagyo or ini nga insidente. Kabay pa maging handa kita permi, no, sa dasol kay wala pa natapos ang tuig, may possibility pa nga may masulod pa nga mga bagyo. So salamat gid sa kooperasyon sa tanan nga preemptive evacuation. Okay. Oh. Kung mag-cooperate kag mamati. Oo. Masalbar gid mo pons ang inyong pamilya, inyong mga gamit maislan pa mo pons, pero importante safe ang every member sang family mo pons. Oo. Bomba Mia, so may kapamangkot kay sang una kuno daw nagtulo ang government center. Subong daw okay na? Wala man ba mo pons? Sang tinalikdan yara kita didto, nagainulan man. Actually may mga portion mo pons no nga nagatulo, pero kusang tinalikdan daw wala na siya nagatulo mo pons kay gin-isla nila ang kisame bumupons antes pa siguro ang bagyo. And then sang November 6 pagpadulong man naton didto, kita ko bumupons may mga pilaman ka portion nga ginapang islan bumupons. Siguro amo na ang mga identified nga nagatulo. Oo. So, di ba ang NGC do ginhimo taman nga temporary shelter, no? Oo, bumupons for Bagyo Tino sin tinalikdan ginpang baton didto bumupons nag-serve hot meals ay mayara didto bumupons ang generator maka-charge. And then mayara man portion bumupons sa may BCGC Sagwa nga gin-serve man sa tinalikdan as charging station bumupons mayara lang galing sang oras kay ang iban para tanan bumupons maka-charge sa mga nearby dara sa BCGC. Oo. Mo gani ti daw naglawig man, daw pila man to sila kaadlaw to nga kwanto ka charge kay nagatiner? Oo, kay actually bumapons mayara na to ya sang kuryente sang tinalikdan daw 2 days lang siguro nga wala sang power dira sa may BCGC bumapons pero andar mayara na gid sang kuryente solar bumapons kag iya ka NEPC nga power bumapons mas dasig kag mas damo ang maakomodar sa pag-charge bumapons. Oo. So subong adlaw Lunes kag Martes wala kita klase sa Bacolod. Correct ina bumapons kay mera sang memo nga ginpagwa national pero mahulat pa kita sang further announcement kay may mga pila pa bumapons ka mga school sa Bacolod City nga kinahanglan gid ikayohon kay natumbahan sang kahoy. Makuha kita bumapons ang updated nga records coming from DSSD o kon DepEd bumapons kun pila ka mga classrooms sa karon ang hindi magamit sa bilog nga eskwelahan sa Bacolod City. Pero may trabaho tayo, no? Yes, correct bumupons. Meron sang trabaho. Actually, meron sang flag ceremony kaina sa may BCGC grounds. Oo, ay klase ko isa iban nga mga schools online class bumumiyati paano ni ka online class ang ibang schools kay makita bag down man ang mga internet connection ta? Correct bumupons. Depende sa eskwelahan bumupons. Mga private school yang timihara sila ya siguro. May video lang nga ginapasa bumupons ang mga teachers once mayara sila sang connection pwede na nila ma-play. Wala bumupons wala lang sa gihapon. Pero sa mga public schools bumupons wala lang sila danay kay ang iba niya wala internet. Iban to posible mag online kag hindi iya ka katsa apto ba estudyante kay wala gali internet to? Oo, may mabilin gid bumupons. Oo. Ate sige. Ini si Bombo Miami Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat no. Ano po ni Bombo Miami Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 13 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa aga. So diri na sa sudad sa Bacolod no, sa zero casualty kita. So salamat no sa Ginoo. Ang tanan nagugyon way sa may nagpasaway way sang nagpakatigaw ulo
Pag siling preemptive evacuate na ta, no? Hindi na alagad sila sa mga propiedad na kaunan, no? O, no? Kaya sa tion sang emerensya, baudlayan na kita. Diba? O, so, muna lang, ayo lang nato na, no? May mga kasapatan kita nga daw makabig ang membro na ginaton sa pamilya. Like kung may mga ido kita, no? Man's best friend, pet ginaton ina, no? So, partner nato sa pagpangabuhi, at hindi nyo man pagbiyae sa mga pamalayay, dalaan nyo, hindi nyo pag-ibutang sa kurong, hindi nyo paghigtan, no? Kung hindi nyo madala, buhiin nyo. Okay, kabalo man lang na sila maglangoy, especially mga Ascals ni. Pero ni mga breed nga ido nito, magagmay nga mga ido ni, mga Chihuahua, mga Shih Tzu, mga Poodle ni, mga Maltese, daw kaluoy, mga ibilin nyo na yung magkalmatay. Okay, deserve na nila nga mabuhi. No? So, mga pet na to na, kaya pwede ta madala nga mga ginasagod ta nga mga sapat, dalon ta man. Hindi ta pagpabayaan. Kay iti mo na ang badi ko nila, no one left behind. 15 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa agaligod to kay Congressman Atty. Dinoy Yulo. Check man nato dito sa bayan sa area sang 5th District, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, Lakipan, sa Moises Padilla, La Casiliana, Isabela, sa bahin sang Binalbagan, Sinigaran, no? Himamaylan. Kaya muning coverage sa 5th District, no? So, after sang manug isa semana buwas, no? Sang maglaslas si Bagyo Tino, grabe man ang November 4, no? So nag-advance sa November 8, no? Nga sa 2013, November 8 amo tublang laslas, no? Ang Bagyo Yolanda, no? Makabig ang makabanan nga super typhoon nga Yolanda, no? So ginula atras si apat ka adlaw, no? Si Bagyo Tino nag-ala Yolanda. So sa mga kabomboraton, ang 5th District isa sa mga mas labingan halitan. In fact, ato to subong aton gobernador, no, sang probinsya sa Negros Occidental si Governor Bong Lacson, no, sa Moises Padilla medyo may na tong signal. May time nga mayo ang signal, may time man nga hindi mayo, no? So ti pa kuanan ta lang ina sa dito makabanan kay dapat nga bisitahan gid ni, no? Ni Gov ang kuan ano ang ining mga lugar especially sa bahin sa 5th District. No? So i-check man naton ini kung nagdugang ang numero sa mga nagkalamatay sa 5th District. Ay kabay pa nga wala lang nagdugang. Sige. Si Congressman Atty. Dinoy Yulo sa 5th District sa Peklinya. Kong, good morning sa imo. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponso ang imo Ponso Bong. May naga si mo bubupot of course sa bugot na mga tagpalamati naton may naga man na. All right. Now so kamusta no kay do may pag-untat kita sang search and retrieval operation because ang Bagyo Uwan. So today Monday no. So kamusta ang sitwasyon na subong sa 5th District, Kong? Subong nagkanay-kanay ang kuano ang diri sa Kapatagan no, medyo medyo okay kami. Pero ang lang portion lang sa kabukiran naton nga medyo nagadalom pa kag pansom na namo kabalakang kung magsiging ulan tani ko nga magatang init na maka full blast naton mga retrieval operation. Okay. No, so as of the latest no, so pilang record yun nga nagkalamatay kong sa 5th District? As of now, arat ita sa high 20s, no? I think, no? May kita, I think, dahil sa mga lapit 60 missing, no? So, arat kami sa suwan sa concentrate, no? Na makakita man natin. Oh, okay. Saan ko numarisyo mo ato ang retrieval operation, Kong? Ari subong, no? Actually, first day to subong. Actually, mga 1 hour pa lang. Sa ato na, nag-deploy kita sa sa 9 unit, no? Ulam naton sa PNP sa mga volunteer group naton. Oo, I see, no? So grabe gali, no? So mas damo pag gali ang missing. Damo missing tikabalo naman kita no mag-amo na ni Kalawig, no? Pwede na medyo mirakulo na lang, no? Ang ginaamoyo. Oo. So sa 5th District daw may mga LGUs kita da nga ang natabo is flash floods gid Kong, no? Halos kalabanan. That is correct, no? Actually, sa initial naton nga paglantaw ang ang tubig galing dito mismo sa
talaon, no? Actually, sa mga biyak na bato area, tagalin dito, no? Nagsulod siya sa Padilla, nabos na naog, sa may mga crossing bagalyon, pakanto sa Isabela, inigaran, kag binalbagan. Ano ka damo nga duta ang gindalaya padalom? Hello. Oo. Kong? Hello. Ako ay plan. Oo. So ikaw ay ta-estimate na ginalantaw da kung ano ka damol nga duta ang gindalaya padalom? Opo, sino may mga damo na kita sa mga kasubuan di kag talamnan, no? Subong quarry site na. So ang damage sa crops, sa mga tubo, why gid sang may nakaluwas da? Of course, balo makita sa tubo. Matumba lang ta siya, no? Kasi nang aplikado pa ng ano. Ang ato no, kung kasi talaga nandiyan, wipe out. Okay, sige, no? So gaulan pa da subong kong? Subong okay lang nga kay nasa kagaon tubtub sa mga alas city na nagaulan pa din, no? Pero subong okay na nagkanay-kanay na wirop na magpanayon nila magkanay-kanay para ano man ang aton mga LTO makakonsentrate man ako pwede sa mag-equation center, no? Sige pagyapon ang tribal, so tari para masutukan sila. No, donasyon sa 5th District, Kong. At yung course na nagpadalaman sa DWD, kung hindi na makasarang sa kalamaan, kaulan pa kami, actually meron kami nag-schedule na Saturday problema kasi sa hindi kaya biyahin mga barko. So, napasalamat din sa mga private organization, private individuals, no? Mga asosasyon na nagabulig, padayon na nagabulig sa aton. Okay, so makamba kita tanan nga dalan da pasabol da as of this time? Except for the isolated guys, ang major yan nato na dalan na pasabol na. Okay, sige, no? So, anyway, kung may mga magpadala sa bulig, naga-direkta na lang sa inyo, communicate? Pwede sila karekta sa mga LBU na to. Pwede mo sa ito na so, na sila na po na tawag lang sila sa inyo, pwede man daw kayo pabalala kami. Sige. Ang mga evacuees gali kong pila pa ang gatiner sa evacuation center sa buhay? Mas damo, sutuno kasi kapon may mga LBU, kita na nag-force evacuation, no? Pagkat na bagyo, nagapon, no? Palo naman kayo kanduha. Damo kita sa mga utod na truba sa tubig, sila na mo na matumato sa mga ibang center natin. I see. Sige. Anyway, balikan talang na, duga assessment ko. Anyway, araw na araw man ako no sigom sa 5th District, Sige, maraming salamat din po sa bugos na malpwet at sa bug. Sige, salamat gid. Si Congressman Anthony Dinuyulo sa masako nga tiyempo adlaw-adlaw, no? Way untat kuno totoo ang bukal sang kuan mo sang tinigang, no? So, check nato ni sa karon sa aton PSWDO kung ano kadamo, no? Ang mga evacuees dira karon sa 5th District. Balik Congressman damo-damo gid. No, ang number of evacuees karon da sa bahin sa evacuation center, no, sa may 5th District sa aton siring probinsya. 22 minutos sa nakaligan sa tak na alas 9 sa aga. Issue sa power restoration naton or power outages, no, nga nagluntad way back Tuesday morning. No, sa tiliktan nga Tuesday gin blackout gid, no, gin pa kamayo sa Negros Power, no, nga i-blackout ang tanan nga mga substations, no, feeders, kama connections, no, diri makabanan sa Bacolod, Bago, Salvador Benedicto, Morsia, sa Talisay, kag Silay. Kay sino man bing kuan nga na motong gatagi nagalaslas ang bagyo Tino, no? Pakamoyon pa nga may kurente karon, no, ang aksidente ni tanidaan makontrolar ni may bitar, no? So kita yaway kita, no? Dala man kita di blackout but naga on air kita that time through our own genset, no? Para nga kuan pamati man ang bata makuturan sa radyo. Kag bear in mind, ginapanumdum ko lang sa inyo, no? Because ang kuan sa technology subong, no? Ang radyo hindi nyo gid pag-ibilin, no? Ibaliwala, hindi nyo gid pagbaliwala. Bakal kay kamo radyo, especially di battery nga radyo.
Kay alos labanan subong iban kasalig na okay man na sa innovation ta, may Facebook na kita, may kunano na kita. Pwede na talaga pamati bisan hindi na sa transistor radio. But ang kaimportansya sa radyo bala sa tuon sa kalamidad, no? Dako gid ang papel ti iban galalain way dagpan way pamatian sa balita kay ti way internet, way power, kalalubat way mga radyo, no? Muna reserve gid kamo. No, sa radyo sa kablayan ko, radyo magamit agad sa tuon sa emerensya. In terms of power restoration, balikan nato ang aton Negros Electric Power Corporation, si Engineer Lumel Tambanillo sa peka niya. Engineer, good morning! Good morning, Bungo po. Hello, sir? Yes, sir. Sige. Okay, no? Salamat, Engineer, no? Sa Sininga Time, sir. May we know sa ang latest update sa power restorations naton sa pagkinakarabo namo nga mga feeders naton, no? Diri sa Bacolod. Kamusta subong sa after sang paglastas ni Bagyo Tino kag ni Bagyo Uwan? Well, actually, as of the latest mga alas 8 we have already energized mga 80% of the total consumers natin sa bilog natin yan sa Central Negros, Bumutol. Yeah, 80%. Almost 125,000 na lang siya. And ako never may kapag yapon yan bilhin yung mga 50,000. No? Ako pa na numero, hindi matapasato niya yung lawon kabalikan sa mga kuryente. Gikadak na to diri, Engineer, no? So sa record, damo-damo kita poste gali nga nagkalatumba, sir? Yes, oo, damo gid bubukon ano. At pakidalo sa mga desitos sa mga poste nga nagkalatumba, mga wire down pa no, nakalaot. Kaya man ang napami siya ato yung mga feeders, no? Ang mga kalaparin niya, kadamo sa ato yung mga throttle. Siya ang nag-tanaw mong aton niya manpower dira, sa kalaparon, sa kadamo ang problema natin. Nagdabot kita sa magdugong pa sa hindi patang 20%. And salamat sa kasi niyara na sa reinforcement mabukon sa tatlo ka distribution utility, ang sa Iloilo sa North Tower, ang sa Bohol Tower, at ang sa Sipalco sa Cagayan de Oro. So mga pito man ni kasin sa nagdubang subong sa pag-augment natin para pag-access ng ating power restoration. Oo. Ang una nga nagpapagdali ang sa Bohol, that was 3 days ago, ang more power 2 nights ago, naka-good na sila. And then, si Palco naman, kagapo naka-start naman sila the whole day. Start na sila. Okay. No, so halos kalabanan siguro, no? Mga major highways na to, no? So may mga kuryente na. Yes, ang ako naman yung kapantanan nga backbone. Ang batanan nga feeders, 100% na niya siya. Atong yung mga substations are naman isang normal. Kaya natin yung 11 na substation. At tanan yung mga feeders, ang ginahimo are ang yung mga lateral lines. Ang mga linya nga sa diin ako nag-supply sa aton yung mga subdivision. Sa mga aton yung mga barangay. Amunin aton ginatinwahan na mapabalikan ngayon sa rinting. But of course, may ara. At ginapang may isolated yung mga portion. Nag-ring ka ganit yung may ara. Sa subdivision, bago yung bandak na waay pa ng rinting, na-isolate na siya kay may ara paklay ruhos. Okay. No? So, kay Ivan Sinidri, abot to kung sa clear operations natapos na naton man, Engineer? Kasi hindi siya bubukod para dahil na siya nga nga pag-clear. So, pag once galing na clear, before clearing is na-survey natin na kada may arak ko layuhon,
amo na papangayo sa. And then we give the instruction nga diri sa aton nga control center nga gatag clearance para nga ma-energize nga ang segment sa aton mga lateral line. Oo. Okay. Sorry, okay, ti kadamo bala no pasagyapon sa palabot sa mensahe diri nga sa ila do medyo sa mga Farplang barangays bala naton ini engineer. So may mga kabudlayan gid man kita kung nga hindi naton ini dayon sila matagaan kuryente dito. Ang pinakadako naton nga challenge ang bandida since we started sa restoration ang mga kakahuyan nga dapat clear sa aton linya kag ang mga iban nga mga kahoy nga ga-obstruct sa aton nga mga dalanon, no? Which subong matlamag naman nga naawanan basta may nabilin pagida sa mga bumbupon nga mga ipang dapat panghawanan sa aton nga linya nga sablay. So amo nang pinakadako naton nga challenge gid ang aton diri nga area sa Central Negros. So halos siya bisan diri sa Bacolod dabog gid sa mga kahoy. Which is not nami gitebong bukod. However, during the time of this mga amon nga mga calamity, no, kung hindi ka mahawanan at kaga nakaknamo makos yung interaction sa linya affect man ka nga magkalabot ka magkaladamit ang yung aton yung mga infra aton yung mga distribution lines. Oo. Okay, sige, no? So, anyway, amo na, ano, ang importante nga nabalik na, no, ang power supply. Pero, ariyo, no, engineer, kay bay gusto lang ko yung balang klarohon sa didire. Dito, kung pwede nyo ni Abi mapatawag man ang mga telco nga ini, nga nagabutang bala sang kwan, sang ilang linya sa poste, sang Negros Power. So, may dira incident last Saturday sa may Granada, nga nagaluloy na dadaang linya sang telco nasangit sang truck nga naglabay nga dako nga truck pati ang poste sang Negros Power na tumba man kay dira man nagasabit ang linya sa mga telco. So pwede ni engineer nga makuha ninyo nga kung pwede makapunta sa gulingon nila yung nga poste para takdan sa ilang mga kable kay ti nadalasa la to yung iya ka Negros Power nga poste ligad kahapon nga adlaw da o sa Sabado. Yes, salamat sa paabot natin doon, no? Kasi actually napabalutan na ang ating mga blender sa kaya na kami sa grade pool agreement within we can use a common pool para hindi na magdamo bumupol ng pagsiklanan. No? However, dapat responsive man ang ating mga blender sa pag-attender like inang natabo sa rituhay, sa bangga sa rituhay, sa bubupon, sa naman mo, na nagaloy-loy na ida sang kanubok, ayos ang terikot, no? Hindi na delikado pa nasa tubong kung hindi na makayo. Yung napahatag na natin sa ila ang ginang informasyon, I hope na mag-responders sila. Dahil kay iban pa na kasulakyan makadala sa pinakamagwas naman sang palayo natin sang interruption basic sa buhig mga madala sa dira mas maigit nga tindera na nila kaga so siya may damo pagit ng mga kabliman nga hindi naman matandog dapat insabihan naman ng ibang request nga may nagkalatumba nga kabli at ang telepono ang posting iya ka telco na tayo ka lang aton mga pumuluyo nga iya nga mga kable kag mga posting nga iya ng telco hindi na namon niya matandog, no? Dapat ipatawagan din ang mga company nga nagatagiya sila Negros Power, hindi niya katandog sa mga kable sa mga telepono. Bisan pa mga postis ang mga telcos na hindi na namon tandog. Kasi niya, raman sila yung way of ang procedure nila, mag-repair, bukday na kabit sila igos man ang ila kable kag doon mag-cause pa ang komplikasyon sa aton.
nga communication later on sa mga tinuduanay naman kung sino nagtagdog sa amo na bala bubukon. Oo. Nga ikon man nato na attention sa mga telcos na dapat ibulig man sila restore sa mga ilang nga facilities para hindi magdug ang obstruction sa obra. Ilang nga kable, galisensya man na sila, o kibot na lang kamo nga may ara na sila sa poste ninyo? Walang natin sila nga part ng aton nga event is dapat ma-request agad sila nga mag-attach. Oo. Lagi amo na pag-hatag namon sang approval kung pwede na sila mag-attach or kung hindi. Okay, no? So, kay amo na nang natabo sa dito sa Sabado, nagsiga na to. Mga alas 4 sang hapon, pag alas 7, burnout naman kahit itong balay, ginang poste sang Negros Power nga may ginaangtan sang linya sang, PLDT to, kung Globe ina. Mamot na ako kung sino itong tagiya, wait na kabalo, sino daw, I don't want to mention that mas may na lang guro, i-check nila sa mga telcos kung PLDT man o kung niya ka-Globe. Oo. Guniya, pasalamatan tayo alignment naton kay nagpulaw o sang gabi, kag pag-aga kahapon daw 10 o'clock, no, nagbalik ang power supply. Yan ka ba pumupon? So, gitulit na lang obra. O, yung repair na, tapos nadala sa, tapos na, tanugon sang, tanugon nga na-repair mo na madalas, mabalik, ma-outfit sang diwat, tungod sang amon incidente. Oo. Okay. Sige, ate, ano lang assurance naton kay sa nabilin dari engineer nga 20%, saan naton ini fully energized? Hopefully, sa natanaw namon, ginatesubong namon bubukon, so, ang expect ng feeling ka nga, kung 100%, at tanawon ta ang coverage ng asa sa Murcia hanggang sa bago nga daw dapat pagdang atong nakalayuhod. Ito nga mga area sa bago bubukon, kaya daw hindi maabyan ang access road, daw malibot sa Pasala Carlota mo, mag-before ka makapangayuhod dito. So, we are making an assessment that we will be announcing it in due time. Ate, okay, sige, no? So, pero, diri within the Bacolod City, kay Mega Pamangkot, yung pahabol the engineer, ang alangilan nga area, may power na? Ang ilan may isolated pa na siya, isolated pa. Ina nga lugar, damo man sa kakakuyan. So, vegetation ng yapon, bubupon sang ilang rason dira. Why panakir ang linya sa itong vegetation. Oo, okay. No? So, asa kwan pagigli sa Glendale kay sa Stonehaven, sir, no? May maposte pa to gali nga why na patindog? Yes, oo. Sakto na bubukon. Hara naman na sa aton nga mapping, no? Bulat-bulat lang aton nga pag makonsulidor. Napatinsya lang that we're doing our best nga mapasigahan sa ang kadamhan sa madating nga tinihon. Kaya nagtagaon sa bubukon, sige-sige man, ano? Mga lineman tani, mga 6 days na isiging obra na. So, but nakayo na kami sa inyong additional na pagpasensya, pag-intindi we're doing our best man. Nakita nyo nga why makanigo sa puso natin ini para masudan tanan. Okay, no, so muning namba Commander Engineer nga malainman namot naton tagaan ta man ni sila sang kuan ano sang pagpangamuyo kay atris man mo samtara sa babaw, no, so poste ka kay o salida sa kuryente, no, so atris man ang ilang safety dira, no, although may mga safety gears man, but sa pagpangabudlay mabla nila, no, kay ang kumod ya dasig lang magkumod ka mo pero mag-obra kasi ni perti ka dugay-dugay, especially pag patindog mo sang poste nga nagkalatumba bla engineer. Yes, bubukon considering ini mga tao na hindi normal nga intensity sa obra. So, nakalimpat ng Tuesday to nagtugod kita sa restoration, ano? 12 hours na bubukon sa obra nila. Sometimes, extend na sila to 14 to 16 hours. Hindi pa nila mauntakan, no? Alang-alang nga mauntakan nila ang patapos ng obra. So, gina-extend na lang nila. But, yes, it's makabuligid kung if we can give a little bit man kumenta the application sa ginobra ng aton ng mga lineman.
imo nga mensahe sa mga utod nato no ay pagigya kurente subong. Mga pinalangga na mo ako sumisorit na wala pa, no? Please extend ang inyong kapasensya kapag intindi. Tinendos power, madapotan gina kamo, just lang nga pasensya. Ginapalo na natin ang safety nga procedure sa pag-restore sang power. And ato nga niyara naman sa subong nga maka-charging o kung nagigad o compare mo mini pagsugod yung daway kita sa communication na at least kamo makahatag na kamo detalye man sa through sa amon nga Facebook para nga ma-record na nato nga pag rest assured na ginatanaw na namon sa kapdamos ang sabit nila mas detalye mas mayo sa amo lang na bugok na ayo ko nga lagi nga pasensya, no, aga pag-intindi paghagop ng atong ginaobra basta ang pasalig namon nga ginahatag namon ang the best namon nga effort restore ang power sa safe nga pagiging sa madasig nga tinihon yung pagkaposible. Okay, sige. So Engineer Medin, salamat gid ka, good morning. Thank you gid Bombopon. Si Engineer Aliomel Tambanillo, Assistant Vice President for Planning and Business Operations sa Negros Electric and Power Corporation. Sige, no? So, City Heights ko, no? Waay pagid. Uy, sige lang, sir, nakakuha naman to, no? Nakalinyada naman. Ako din kay Engineer Tambanillo, kay ito as NPC promise sa kay Mayor Greg Sataya, nga last Friday, dapat na-restore na tanan mo. Pero may mga bagay, especially budlay, obrahon, kaglawig. Ari so ginanta ka mo kung ang isa ka isa ka primary line, no, may primary wire down, may primary line wire down, no, muna ang insidente, no, kung wire down lang gani it took 3 to 4 hours, no, or 6 hours. Pero kung may tumba pagid nga poste, abi nyo ano kalawig sinadra, no, ang mapatindog ina kag restore, it takes 6 to or 8 to 12 hours. Nga may matumba nga poste, abi nyo lahog lang, no? So muna sa kalawig gali. No? So damo mga poste, almost 200 post, no? Electricity post, masubra pagay dada. No? Ang nagkalatumba because of Bagyo Tino last Tuesday. So tiko ni sipon nimo, pero na sa Granada dang area, ang diri sa piyak nga side may suga nang panaog to sa Glendale kag sa Sonhaven nga subdivision kag sa dalom nga porsyon sang Granada, no, kung magsaka kung pa alangilan sa market nila da way ako rinti mo ang kuan gali eskwelahan sang alis gali to na hurungkab man tong atop niya, no, sang bagyo tempo to makahoy itong blagko sa alis da elementary school kung kamusta to. Drag area wala pa na makurinti pero sa Piakasad may kurinti na, no? Kay kadakan pa sang clearing operations kay makahoy sa nga nagkala sablay pa sa kurinti kay wala pa na sila tigunan gid sang rehabilitation ang kurinti na da open wire pa na hindi coated pero na sang linya da from Burgos feeder pasaka sa Langilan mostly mga coated na, no, basta primary line, no? So may purpose pa nang kala tumba. Sige, next man lang na kuno da buligan ta man ni report, no, sa aton sa NPC ang area pagid, no, palabot ba ka mo mensahe nyo di kay para ma-report naton sa Negros Electric and Power Corporation, no, silingta City Heights sa 3 wala pa power. Sige, noted sir. Ari na, no, na send na naton to Engineer Liomel Tambanil. 42 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. This time i-check naton ang report ni Bobo RJ Kim Kasipe kay para maklaro naton ining biyahe sang fast crops kag sang roll on roll off, no, roro naton nga mga barko, no, from Bacolod to Iloilo to Bacolod, vice versa. Kay I understood nga kung wala na storm signal kay na lift na gid man, no, ang storm signal yung makaban sa Negros Occidental kag Bacolod balik na automatic ang biyahe but may mga kwan pa na da kung kisa may mga
gaharang panada nga hindi mabalik ang biyahe, hindi ma-resume ang biyahe sa fast caps kag roro naton kay because sa gale warning advisory. Pero klarohon tato sa Coast Guard, check na sa Bombo RJ Kim Kasipe, kag ang dugang pa isa nga may impormasyon report man ni Bombo RJ, no, nga natipo nagikan sa bahin sa ato sa ring patrol. Dari sa bahin sa ato sa ring pangalaga. So 43 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 9 sa agad dari sa aton sa ring palatuton. Luwas sa biyahe sang fast crab sang roro. No, sa di ba kabalikan taman to ang Lakasiliana, kamusta na to sila? Ang kalde sang Lakasiliana, gipabalikan na to kay Bombo RJ Kim Kasipi kay ti buli gali sa presidente ginapanawagan, no, sang mayor sa Lakasiliana. Oh, so may mga pila to 50 million pesos man ang ginhatag sa aton tado to kun anho naton ina tunga-tunga. No, ang 50 milyones pesos salin sa Office of the President. Pero pasalamatan ta bisan pa paano may nag-abot nga bulig halin sa OP kon Office of the President bagod sa Baguio Tino kag Baguio Uwan. Bombo RJ sa mga report, come on. Nakabalik na po sa subong ng mga tini Northern Negros subong Bumbupon sa aton nga nakuha nga impormasyon alin kay Lieutenant John Hopper Olis ang Public Information Officer sa Philippine Coast Guard Northern Negros Occidental nag-resume na ang biyahe kaina alas 8 sang aga sa mga pantalan sa San Carlos, Escalante, Sagay, Cadiz kag Victoria City apang ang subong inimpulupantan port ang nagapabilin nga kansilado ang biyahe bangod hindi pa makaya sa kayang pandagat ni according sa ilang monitoring ning mga madalagko sa gihapon nga balod dugang pa ni Olis normal na ning sitwasyon sa kanamaan nga pantalan kag ang mga stranded passengers kahapon ang actually di lang kahapon kundi 3 na kadlaw Bombo Ponso halos matatlo na kadlaw ang nakasakay na subong samtang suno sa iya fully booked naman ang kanamaan nga sakayan subong adlaw indikasyon nga nagabalik na sa normal ang biyahe matapos ang temporaryo nga kanselasyon bangod sang Bagyo Bumbupon. So sa subong ang may ara pwede naman ang ginapanugutan nga magpakadto na sa dagat ang mga mangisda naton pero mag-extra halong ng gid Bumbupon because nga may mga times nga dalagko pagin sige apon ang manod. Pero according ilang assessment ang natapos naman ni o na pwede na or safe na Bumbupons para sa pagbiyahe sa subong adlaw. So nagadugok ang tao dira na binagid ni sa pantalan Bumbupons because sang 3 kadlaw nga wala sang biyahe. So expectaron Bumbupons nga medyo magtutok-tutok dira kagang tanan nga mga sakayan ang madasig nga mapuno including ang mga trucking wala nakabiyahe kag na stranded during sang cancellation tungod sa bagyong Uwan. Yari atong pamatian Bumbupons ang payag ni Sir Olis, ang Public Information Officer sa Philippine Coast Guard, Northern Negros Occidental. Nag-resume kita, sir, alas 8, sir. Oo. Balitan lang ng mga biyahe. Yes, sir. Oo. Nag-continuous na kita, sir. Pag nag-check natin sa buong panahon, ang ginapasiya ka na ang DOST weather forecast natin, nagmayo naman, sir, ang sitwasyon, sir. Oo. Sir, nga, Kagamo man, sir, sa Piak, sir, nag-resume naman, sir. Sa southern part. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Sir, nga, daw gagmay pagid sige, gagmay lang gyapon ng balod. Kaya naman, subong, pwede naman makapangisda. Isa din yan, sir, sa gina-assist ni Coast Guard, ang sitwasyon sa panahon na kagang naton man ang mga kapitan sa barko. Sa aton nga coordination sa ila, sir, sa assistance pa naton, na hindi naman, sir, sir, ang balod, hindi naman sa amo nakakusog. No? Kaya naman, sir, sa aton mga sakayang pandagat, sir. Okay. So, as of now, sir, mga stranded na to, nakasakay na. So, this is the first trip after pila kadlaw, sir? Yes, sir. Hello, sir. Oo. Sir, nag-suspend sa aton nga biyahe. Gina-expectar ginaton, sir, ang influx sa mga pasahero. Ang pagtaas, sir, sa pagtaas ng pasahero, kag na sa base din, sir, sa amon nga monitoring, no? Damo git, sir, sa mga sakayang pangdagat. Ang mga roro naton nga fully booked. Subong adlaw.
Yes, sir. Okay. So bali ang mga Subong nga adlaw sir, continuous na kita nga biyahe sa tanan naton nga pantalan except lang sir sa Pulupandan pakanto Gimaras sir. Oo, nga wala sila sir. Kung tanaw naton sir ang ilang nga mga ang sa area sa Pulupandan sir kag ang hindi ka amo na capable sir ang sa kayang pangdagat naton dito nga area kag may ginabatsyag pa sir ang balod no dako ang balod dito nga area. Hello sir, hello. Hello sir. So bali subong sir pwede nakapangisda. Yes sir. Oo. Pero maghalog lang kay medyo may ara pa sige apod sa madrag ko ang balod. Yes sir. Yes sir, ang alas 8 sang aga sir. Hello sir, hello sir. Bumar J, ate sige okay naman. Yes, Bumupon, sa feeling medyo blay ang akon nga na-obserbaran naging sa Bumupon sa ng biyahe. Pero ang pag-contact naton sa mga aton nga mga gina-contact Bumupon medyo blay because nga ang signal sa subong ang hindi gid stable. Sige paya gani ni Mayor Nicor dito Bumupon sa regarding sa mga dito sa southern part kung saan madumduman naton ang La Castellana uban ang isa sa dako gid nga nahalitan sang bagyong Tino ang suno sa kay Mayor Añejo Ginicor ang mayor sang La Castellana ang bulig halini sa presidente ang ginapanawagan gid nila nga mas mapadasig Bumupon kung madumduman naton suno siya may araya sang pagpangayo sang bulig ang hindi lamang sa national probinsya sa tubig kag pagkaon Bumupon sa muni kinahanglanon gid nila. Suno siya hopefully makabalik ng dokumento lang ginapasa na nila atong request nila nga 20 million to sa nagliligay pa to sa paglupok pa sa ang kanlaon pero as of na wala pa gid sa gyapon sang response. Receiving may ara naman sa mga nagadala sa pagkaon kag iban pagid nga nagasuporta dira pinsang November 6 so pila na kadlaw sige na Bumupon apang nadamo sige apon sa mga evacuees may mga evacuees nga nagpauli na sila balay but because nga ang iban sila sa wad-ana so nagapabilin sila sige apon dira sa mga eskwelahan kabangdanan nga wala pa gid sang klase as of now. So may mga missing ang ginapangita sa gyapon and also ang suno siya 5 kataytay diri ang naapektuhan 3 ang partially damaged kag 2 ang totally damaged ining sa Kutkot kag ang sa National Road nila dira ang natikhag sa may buhangin bridge amuman sa Robles ang na-wash out naman dira even ang ilang hanging bridge tungod sa kadamol sa ang ulan nga nag-cause sa pagbaha dira sa area nga may upod nga kahoy kung madumduman naton sa part sa kanlaon may area sa mga bato dira wala naman accordingly suno sa iya Bumupon kundi ang mga nabili na lang is mga kahoy so imbis nga may mga tubog ito nga malapad gid ang apektado halos mga balas na lang ang makita kang hindi niya mga tubo Bumupon sa muna ka budlay kag dako sing epekto even sa agrikultura ang bagyong ang epekto sa bagyong Tino Bumupon sa dugang pa niya nga isa sa mga ginatagaan nila karon sa tiuna mo ni ang huli ang mga clearing operation. Nagapasalamat isa sa mga drivers kag iban pagid nga mga non-government kag mga pumuluyo dira nga binubigay gid para pag-akwat o pagkuha sa mga nabutang bala nga mga kahoy sa tunga sa dalan kag sa iban pagid nga mga area nga apektado sili kundi nagbaha or nagkaladto dito ning mga kahoy suno pa siya dako ang pagpasalamat yang before pa man ang nagadto dira sa syudad ang tubig nag-igo danay sa may sementeryo nga kung para nga hindi maglabot ng mga dlagko nga troso dira sa proper mismo yari lang ato na pamatian ang Bumupon ang pahayag ni Mayor Añejo Nicor ang mayor sang Banwa sang La Castellana. Liwat sir, liwat guys.
kung ano, pati ko na sitwasyon niya, sir, very sad niya. Kasi, kasubong nyo lang niya pa kami, ang mga recovery ng mga tao, may mga missing pa ko di. Tapos, nakalawas na, hindi nga mo mga bridge. Kinanglan, kinamon di, sir, publicity from national, sa probinsya. Pwede nga mo, di kulang, so kung mga food, fuel, water. Oo. Amo ka na siya na kinanglan, namun di subong. Kung may tani, kung ibalik mo lang natin, sir, ang ginpasan namon ng mga documents since mountain na on eruption pa, kung mabalikan kami tani sa kipromisa ni Presidente Bongbong, kung mabalikan kami bisa na 30 million lang, makagiyugi kami din. Subong lagi pangayo, ubra naman, sir. Okay. As of now, Mayor, may mga na-receive na mga kamungga, mga bulig? Pag-ulang kami, sir, pag-ulang kami din kasi dahil mga 2 days pa lang ang receiving naman din. Okay. Pakadto pa lang, ang iban? Yes. Oo. With regards sa mga missing person, bali ano ang number 1, pila ka taytay dra ang estimated mo, Mayor, ang nagkalaguba? May 3 ka partially damage ang Kambagting Bridge going sa mga barangay Manganoy from Kurakungan. Tapos ang sa Kutlop Bridge, sa National Road to, na tipagid ang katunga. So, okay pa man na ganagyan pa, pero light vehicles lang. And then, there is a sitio 92 barangay Sagang, ang iyak ka 92 bridge, amo ng puno, sang buhangin bridge, lang sa poblasyon yung anod man. So, amo na siya natin, hindi gamagyan. So, pag there is a poblasyon sa barangay Robles, may isa di ka bridge yung nakukibla, amo ng sintro sa amo ng mga Pasabul Road. Sa tanan, sa mga sugarcane, tanan din was out. Plus ang hanging bridge to was out to gate. So mga pilatanan, 5, 7? Hello, sir? Oo. 5, sir, mga 5. 2 ka totally, kag 3 ka partially. Okay. So bali, as of now, Mayor, sa diin, bali, sa Castellana, November 6 up to present po mga. Oo. Evacuees. Mga evacuees. Hindi ko mayo ang signal mo, sir. Oo, subong niya. Okay na? Oo. Evacuation natin, sir. Ano? Hindi po, sir, nagdamo kayo, sir, evacuation hapon, Sa din sila subong? Para sa mga eskwelahan, sir, wala nang kami di dako, may evacuation, may municipal iba. Kami po di gamay lang kita ang makita, sir. Oo. So bali atong mga nagkalawad-an sa mga pamalay, nagkalaanod, may mga missing kapasigapon nga pangita. Dra anong mga bulig nga mga naatag sa inyo, mga personnel, may mga K9 dogs wala? Wala ko man sa mga K9 dogs, sir. Wala, ano lang yun na may nag-report na sa amon kung may mga tao, ginakatuhan mo naman. Okay. Pero with regards naman sa mga sa evacuees naton, Mayor, may mga pagkaon man sila, wala man sila gakagutman dra? Sige, kita mo na may nagkakatag, especially sa atong DSWD, ang atong congressman, si Congressman Binoyulo, si Congressman Happy Benitez, kag si Mayor Bading, si Mayor Benji, talang tanan ng mga private nga mga business establishment isa ko nila bulit man. And the rest nga damo mga nabot-abot nga mga supply. Oo. Nagdamo nagabulit diri subong tungod nga may gitay nagaw ug sa Mexico. So nabutangan ko di kuryente, hindi isuligad. Almost 2 to 3 days wala kami communication. So hindi ko panawagan sa probinsya. Oo. Pero subong nag-istoryanay kami ni former mayor ni Vice. Hingaan ko man sa authority nga makadto kay Governor Bong Lacson kay para nga ano ang plan sa mga tao di lang nga way na balay. So may ara man naigo ang ila pero ara lang sila sa ila nga pamilya. Tungod dito mga amon nga mga school kay ang iba nga school di sir hindi na masudang tungod nga until now hindi ginamon mapadasig ang
clearing operations ang dislodging sa diri sa Banwa sa Lacasiliana. Kung nagtaho mo daw nag-anaw nagiti ang Banwa sa Lacasiliana subong sir. So, salamat iwag dahil sa government cemetery nga ginimo lang sa mga wala naglalute. Amo na ang nagbungguan ng tubig. That's why amo na siyang nakapagar sa mga dagko nga mga kahoy nga gindala sa aton nga Bagyo Tino. Amo yan to mabupon sa nga payag ni Mayor Añejo Ricor, ang mayor sang pasang Lacastilian, padayon. Again, nga hindi na nila mabalikan, so nagapabilin sila sa gihapon dira sa evacuation center nagapanawagan sang bulig halin sa gobyerno, but because knowing nasuno sila madamo apektado bumupon, so hopefully mapadasig para makasugod naman sila sa ilaman nga pangabuhi bumupon. Sige. Ini si Bombo RJ Kim Kasipen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no. Sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Nagikan sa patrol. Sabi no, balik biyahe na kita no sa mga roll on roll off naton, Roro kag fast cap. Bacolod to Iloilo, vice versa. Ang misda naton along kita ha kay ti medyo tulo dagko pang balod. No, kag ti halong kita ko magpalawod kita. So para nga mangita sa aton siring nga palangobi. Ang lakas baho ang 5th district at ito subong si Gov no, hindi man naton matawagan kay because nga medyo dula-dula man ang signal dito sa ila sining area. I-consolidate na naton na karon sa hapon ang paglibot ni Governor Bong Lacson sa area sang 5th district. Punto las 10 ng takna sa aga sa ato sining pagpalagad no. So iban nga mabalita karon nga bay nato mingagaw subong aga batayan karon sa pagpalagad sang Bombo Hanay sa Uto. Standby na, masunod nato matang mga drama ang misteryo sa Kabilas 10, Tob-Tob, alas 10:30. Once sa lab, alas 10:30, Tob-Tob, alas 11. Ang rekwento sa alas 11, Tob-Tob, alas 11:30. At sa magtakop, diri kita na sabay sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. May nabilin nga 45 kadlaw, Pasko. Agad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati. And this is Bombo Radio Philippines. Uy, Lunes gali kita subungan daw no, pet sa Jazz sa bulan sa Nobyembre 2025. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ang karne sang batad, ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium, kagiban pa nga mga minerals, magnesium, potassium, kag sodium. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura, in reflecting sunlight, in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi natin luan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Take measures to stay cool in hot weather. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini
isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pagtuong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Emil, kamusta si baby? Luyag ko siya makita. Rosmara, si baby, para sa buong saniko. Hindi normal ang iya pulso. Inaobserbahan pa siya. May malain ba lang nga natabo sa iya? Wala. Wala gid sang problema sa cesarean operation mo. Galing kahina lang gid sang iya heartbeat. Emil, luyag ko siya makita. Magpabasko ganay, okay? Bago ko man lang nakabugtaw diri sa recovery room. Kabay nga okay lang ang aton baby, Emil. Kabay pa. Suno sa doktor. Sensitibo ang iya panit sa init sang adlaw. Hindi pareho sang iba niya baby. Kaya ginapainitan kun aga. Si Julia, sa sulod balay lang gid siya. Nga mo na aw? Rare kuno ang kondisyon niya. Hambal sang iya nga pedya. Bisan sa klase sang tela, kinahanglan nga maayo ang ipasuksok naton sa iya. Kinahanglan nga cotton gid, kag mahumok. Hindi naton siya mahalukan. Kag dapat, tinlo gid ang aton mga kamot bag-o naton siya uyatan. Hindi taglimenjo yung aton anak kung magsubong sini. Sundon ta na lang ang mga pahanumdum sang doktor para nga maproteksyonan naton si Julia. Emil, ari giling listahan sa mga balaklo naton nga konsumo sa simana nga ini. Mga sala-sala naman kung ni karong nga mabakal mo. Sunda lang ang listahan ko Kung nagaduha-duha ka, magpamangkot ka sa sales lady. O kung sa mga promodizer dira. Okay. Hindi gani, tawagan na lang ka. Mas mayo pa matuod. Ay, pasensya ka na Emil ha. Nga ikaw ang nagahimo sa mga bagay nga ako dapat ang nagahimo. Hindi ko man abi mabayaan si baby Julia Nahangpan ko na, Rose. Pre, saan ako mapabunyag ni Rosmar sang baby ninyo man? Ginaplanuhan pa lang namon, pre. May sensitibo abi nga kondisyon ng amon bata Amo bala? Daw kanami panumtumon nga naghampang na sila sang iyasuon, ho? Gani man, pre. Madua katuig ng amon ihada. Siya naman niya, maanong palang kabulan. Daw hindi man maglayong edad nila nga duha. Grabe naging kahulagan sang yada mo. Kundi na lang nagataklas.
Super bantay naman kami ni mama niya. Tani, amo man na si Julia namon ba? Uy, Emil, tulo ka balang panit ni Julia ho? Puno sang rashes. Wala man ako sang kung ano nga ginpakaon sa iya. Basi kung allergic reaction lang ina. Pero amo man gihapon ang iya gatas. Ang iya diaper. Kag ang tanan nga ginagamit naton para sa iya. Hindi na kita mag-usik sang timpo. Dalaw naton siya sa doktor sa bunggid. Ay, salamat. Hindi gid man amo sinakaseryoso ang issue sang rashes niya sa lawas. Halong ka sa mga ginagamit mo nga cosmetic products, ha? Kaya makapekto ina sa bata. Ang ginagamit ko siguro nga lotion para sa dry skin ko. O kung ang moisturizer nga bago ko lang gintry. Nabalanta na. Nga ang halos tanan nga dapat likawan. Likawan ta para nga hindi matandog ni Julia. Para sa akon, amo na ining pinakadako nga challenge sa kabuhi ko. Ang bangin amay niya. Emil? Ma-birthday naman na ihada mo, pre. Sa balay lang iya birthday party, ah. Akong bahala sa cake niya, pre. Amo nang regalo ko sa iya. Salamat, kid, pre. Basta naguro sa wedding cake, pre. Amo nang panata ko eh. Nag-enjoy gid siya sa mga cake nga ginapahimo mo para sa iya, pre? Madua ka tuig na dason bulan si Julia. Pero private gihapon ang amon nga selebrasyon. Nahangpan mo ng iya kondisyon, pre. Ang matuod yan pre, mas nakapayaw ko gani kugos kadugusing sa ihada ko sa imo eh. Sang sa bata namon. Ay, high maintenance siya pre. Ngahaw, hindi ninyo siya pagsundan? Hindi na ko guro makabakal brief kung sundan pa namon siya. Abi-abi kagasto eh. Regaluhan ta kay. Paano kung amo man ang kondisyon pareho kay Julia? Kundi magutuman na kami sini. Anong siling mo, Emil? Ma-OFW na lang ko sa Canada. May mapatigayon sa akong dito. Bayaan mo kami ni Julia? Rose, samtang nagadako si Julia, nagadako man ang aton kalastuhan. Ako lang daan isang nag-obra. Ang savings ta, nag-aninit na. Eh, masaming nagaka-ospital si Julia. Emil, sa imo mo lang ako nagakuha sang kusog. Kung wala ka na diri sa akong tupad, mabala ka na lang ako pirme. Kag mabatsyag ako para sa aton anak. Rose, kung himuon ko man ini, hindi tungod luyag ko nga palayuan ka mo. Kundi nga makaganar ako sang dako-dako man. Si Julia, hindi maka-eskwela sa bisan di lang ang eskwelahan. Homeschool lang siya dapat. Ang kwarto, dapat air condition pirmi. Tungod hindi siya pwede nga mabalasan eh. Hindi lahog-lahog ang aton bill sa kuryente, Rose. Gani, amoy ning solusyon nga napinsaran ko. Mama! Julia? Anak? Ano ba lang natabo? Nga nga nagkahibi ka. Kag nga nga ginatabunan mong mga talinga mo. Mama, kasakit sa nga akong ears.
O sige na, hindi ka magibi. Dali ka, kay hakson ko ikaw. Mama, hindi ko sanggawa. Ano? Masaylo kita sa bukid? Nagasensitibo naman si Julia sa gahod, Emil. Nagasakit ang talingan niya kung makabatis ang todo nga gahod. Kung masaylo kita sa bukid, paano nga kung brother sa syudad? Pwede man siguro nga ipa-noise proof ang yakwarto? Pero mas magastoin na, Emil. Kag magahod pa ang pag-ubra. Kung dito ka sa bukid, mapabutang man kita sang aircon dito, hindi ba? Uy, ano abi kung tilawan talang anay? Mabakasyon kita sa isa ka Highland Resort. Delikadong epekto kay Julia sang tilaw-tilaw, Taros. Nagakagastuhan kita sang dako. Uy, Emil, sige na ay. Tilawan ta lang. Basi pa man lang kung makasaho si Julia sa natural kag matinlo nga hangin sang palibot. Papa, kanay sang tree sa mountain. Sa TV kag sa book ko lang ni nakita. Maayo kinanamian ka, anak. Kamusta ng pamatyag mo? Good, Papa. Uy, gusto mo ba lang diri na lang kita ma-star? Oo, Mama. Okay lang kay wala aircon. Ate, mapatindog na lang kita sa bisan gamay lang nga balay dire. Yay! Maayo kahina aprobahan ang loan ko. Makaamat-amat kita patindog sang balay dito sa gamay nga duta nga gitbakalta. Ay, salamat gid Emil ha. Kung hindi talang kamo palangka, hindi gid ako mangutang sa dako. Pero para dali ko lang nga maimpas ang akong loan, pasugtan mo na ako nga i-process ang mga requirements ko nga makaubra sa Canada. Ay, Emil, kalayo sang Canada. Pero wala man ako sang mabulig financial sa imo. Ati, sige sugot ako. Sugot ka na? Oo, Emil. Makalakat ka. Kag makapahuman sa patukod sang aton balay sa bukid. Okay? Okay. Pasugdan ko na dayon para matapos sa labing madali nga panahon. Wow! Amo ning kwarto ko pa? Pink room? Thank you, Papa! Thank you, Mama! Basta para sa imo, anak. Nagkabay pa nga hindi ka na magmasakit diri, Julia. Para nga ma-enjoy mo ang pag-star diri sa bukid. Ma-pray ko permi kay Jesus, Papa! Was ng flight ko pa Manila. Dason pa Canada. Ay, do drama lang sa pelikulang kabuhi, taba? Puno sang pagtilaw ni Emil. Rose, hindi ka magkabalaka. May mayong resulta para sa ato ng pagtrabaho ko sa guwasang pungsod. Pero permi ka ma-video call sa amon, ha? Hidlawon di kami ni Julia sa imo. Hidlawon man ako sa imo. Ay, Emil. Welcome to Canada, Emil. Ako gali si Gloria Ako ang masugat sa imo. Kamusta, Gloria? Okay lang. Nalipay ako.
nga may kabayan ako nga makaupod sa trabaho. Kag ikaw, ina. Nalipay man ako nga may upod man ako nga Pinay. Ay, dala ng maleta mo. Bantayin na ako sa gwa, ha? Kaya agyon talang ka sa nga akong dala nga salakyan. Idulong ko ikaw sa imo nga istaran. Salamat, Gloria. Emil, amo na ding istaran mo, oh. Gamay lang, pero hindi man na importante, ah. Tulugan ka palhuwayan man lang okay na. Ayaw, kali. May unod na gali ang gamay mga refrigerator. Ay, may 6 packs banda nga beer. Kuluyag mga magpabugnaw matapos ang balawig nga biyahe halin sa Pinas. Ginpreparahan mo gid ang pag-abot ko, ha? Daw nahuya man ko sa imo ba? Oh, hindi ka magkahuya sa akon, Emil. Kung may kinahanglan ka, pabal-ala ako. Papa, ara Canada sa Canada? Oo, Julia. Subong lang ko naka-video call. Kay may ginpanghikot pa ako dire. Ote, kamusta ang biyahe mo ga? Nice and smooth man lang, ah. Ay, hindi bugit pagbabayan ang lawas mo dira, ha? Hindi ka mo magkabalaka sa akon. Kamu na nga duha ni Julia. Maghalong git perme. Yes, Papa! Magabian sa dagarinyos pagtamati ang matahumong sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga siyendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa 2-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka sliding windows kag ventanillas.
Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw.
Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kun grabe ang hilanat alibhon ang katapat sa tion nga ginatrangkaso dahon sa kalibhon dugay-dugay hilanat mauntat kagagud mawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, Baylo, piliyo na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Julia, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Malakat naman ako sa eskwelahan. Kag-ari naman. Ginasubuan naman ako sa baylo nga mangin masadya. Ay, ano kay nabatsagan ko? Nga ginasunod gid ni Don si mama niya. Ginapati gid niya ang ginhambal sini sa amon. Ay, naanad na ako sa mga ginapuat amon. Kagkadako gid sang epekto sini sa akon. Julia, hindi ka na lang pala magsunggod sa ginambal ni Mama para mo na sa ato na. Ha? Wala ka galiin nagsunggod sa ginhambal ni mama mo? Anong wala man? Nagasungkod man ako eh. O galing lang na kay balo ako. Nga husto man ang ginhambal niya. Husto? Paano nangin husto? Kung pareho kita nga ginasakitan? Exciting para sa ako ng adlaw-adlaw nga pagkanto ko sa eskwelahan. Kaya may nagapatunga na sa amo ni Don. Nakahipaluman ako. Na-love kihapon niya ako. Ginasunod lang niya ang ginhambal sang iya Iloy. Ay, okay na lang Don. Wala man gihapon ako sang mahimo. Julia, dalim na sa balay. Makomputer ta. Hindi ko No. Kwan. Daw wala ako sang gana nga maghulag subong. Kasi kung hilanaton ako. Ate, sige na lang. Sige. Mabilin ko na lang ikaw. Ang mayo pa. Baka doon na lang ako sa ila ni Maria. Machika na lang kami nga duha. Agod nga malingaw man ako bisan paano. Gagmalimtan ko sang makadali. Ang nagakatabo sa tunga namon ni Don.
si Marie? Ito na mag-uman ako sa pagkaisa ko nga ini ba? Sang una ha, maabdan ko gid siya permi sa ila balay after school. Kag kun Sabado kag Domingo, bilog nga hapon kami nga magkaupod nga magpakaisa. Ilabi na kung hindi niya kaupod si Chito. Apang sining ulihi. Permi na lang siya wala sa ila balay. Kag bisan wala sang klase, permi na siya gabi kung magpauli. Kag ang ginarason niya sa ila ni Tito kag Tita, nga may practice, kag may group work, nga ginaobra kuno sa ila balay sang classmate niya. Apang duda gid ako mo. Sigurado nga magkaupod sila permi ni Chito. Ay, kinahanglan nga istoryahon ko siya. Base kung ano nang ginabuhat mo, ha? Nag-eskwela pa bala kita? Kamuya ni Chito, ano? Ikaw balakas? Kahigko gisang tensar mo? Ginapahanumdum ko lang ikaw, no? Kasi bala kung permi na kamo nagaupod ni Chito? Kag nagalapaw na kamo sa limitasyon? Angkas, ginatuyo na ko. Tuyo naman? Katemprano pa bala sini? Natuyo na ko gani. Sige Kung na mo sina, mapauli na lang ko. Nabatsagan ko. Nga daw sa nag-init sang hinali ang ulo ni Marie sa kinahambal ko sa iya. Nga nagpakuno-kuno lang siya nga ginatuyo. Hindi siya gusto nga hambalan ng bahin sa ila ni Chito. Ginaulikdan ko man lang siya Tungod pa kaisa ko siya. Kag hindi ako gusto na mag-abot ang adlaw nga mapahamak siya. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 2 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 11 sa aga. Dali lagi sa ato ng mga kabombo. Dili kita na, no? Sa ato sa awarding sa mga winners naton last nga promo naton ang swerte sa paligid promo. Grand Draw Winners! Ari na, no? Premium award na naton, mabato na sa ato sa Matadog. Check na sa Studio B, si Bombo Jazz Jesus Bardigal. Bombo Jazz, come in! Yes, Bombo Fonse sa aton sining mga kabombo. Good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome diri sa aton sining awarding. Sa aton sining swerte sa Palengke 2025. Balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. Ari nang ginaulat sa tanan. Amo ni nga naglabay na si Bagyong Tino, si Bagyong Uwan. After gani kay ito grabe binto mo, no? After the rain there is sunshine, gid. Ready na si isa sa aton sinima consolation prize winners, Bombo Pons, mga kabombo. No, tatlo sila mo. 5,000 pesos sa cash. Ti ari pa lang subong diri ang aton sininga isa sa mga consolation prize winners, no, si Ma'am Gloria Villanueva. Ari sa tupad ko, naka-blue. I'm wearing yellow and she is wearing blue. Am I right? Blue-green, no? The blue-green.
Sky blue. Yes, si Ma'am Gloria Villanueva, sang Purok Kaingin, Singkang, Bacolod City. Ma'am, good morning! Good morning. Aha. How old are you, ma'am, by the way? 75 years 75. Ara pa si Mister? Ara pa. Aha. Pila ka bilog ang mga kabataan? Tatlo. May mga apo na? Oo. Pila ka bilog? 5 na. 5 na mga apo. So may mga estudyante pa nga ginapa-eskwela? Wala na. Ate, Senior, naging senior. oo, hayahay na yan. Anong mahambal mo kahit pagkatapos nga nagwaswas kagabi si Uwan na anong mahambal mo kahit Ariho? Ginapulo pa ngayon, panguyab. Kuyab-kuyab. Pulo panguyab? Oo, ready ka na? Ready na Oo, sige. Grabe, no? Tingala ko man ang ihom. Nami sa unto ni Ma'am Gloria Villanueva. Ma'am, by the way, palang mugnaw, ginakulbao, wayman. Kay silikotani, saot pa tayo. Sakit ng hawak mo. It's alright. You don't dancing by the starless night. Oh, next night. But never let the opal light. Ano gaya na, ma'am? Uwa! Amo na, ma'am mo? Uwa! Hindi updated si ma'am. Oo. Ay, kasakit ang hawak. At ikaw, mo pilam na, 70 plus? 75. No, 75. O, sige pa, hindi tayo natin pagpadugayon pa. Ma'am, ready ka na sa pag-baton sa amakon mo niyo, 5,000 niya bombo phones, mga kabombo, ho? Ready ka na? Ready na. O, sige. Una ko nga hatag. 1,000 Diin ang 1,000 o 1,000 pesos. Kamot ko. Ikadwa, klaro ha? Ikadwa. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000 Ikalima. 5,000 pesos. Diin ang 5,000 pesos. Ari na takon kamot. Ano na ni Ma'am Villanueva, man? Gasto ko sa amon nga panimalay, bakal bugas, bakal sudan, kag bulong, kinanglanon ko. Tamakon mo na, 5,000. Bugas, pila na ka kilo man? Adi damo. Ano pa gito? Maintenance sa bulong, sudan. Amo na, kag mga kung ano-ano pa Oo. na pitsi-pitsi. Kaya mga apo mo, ara malalada sa inyo. Awaya. So, sino to yung gahangla nga, madalaan mo to sang, sang, kung ano da nga mga pamahaw sa inyo, balay? Ang ako nga mister. Oo. Siya lang to. Duha na lang kami sa balay. Duwa na lang kamo sa inyo, balay. Abi, great si mister. Anong imo siniya nga pagtawag sa iya? Ang angga nga pagtawag. Ako ya, honey. O, ikaw ya ano? Hi, bot, ari na ko, nakabato na ko ng akong premyo. Sino nga lang niya? Si Bibot. Bibot. Ate, sige, wala kita. Darling, bot. Away lang, bot. Ate, sige. Sa katapusan, ma'am, lipay ka na ginasang 5,000 mo. Oo, nalipay na gid ko. So, go ahead. Ate, ako? Amo na. Ano maambal ni Ma'am Gloria Villanueva kay nabato na niya ang iyang 5,000 pesos nga tumataginting nga premyo? Ako nagapasalamat gid sa Bombo Radio kag Star FM. Kay nakabaton ako sang consolation prize nga 5,000 pesos. May bakal na ako sang bugas, sudan kag mga maintenance ko sa nga bulong. Ginapasalamatan ko gid initanan. Yan pagid. Sa katapusan, basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you. Congratulations sa ulo, wala gid problema, Bombo Funds. Sige. Sa kay Ma'am Gloria Villanueva sa Purok Kaingin, Singkang, Bacolod City. Kasi Mario ko pa, kabarangay ko pa. Sige. Thank you again. Yes, ang duwa Bombo Funds, mga kabombo, wala pa. So, ginaano naton si Ma'am Lorna Pacto, kag si Ma'am Rosame, sa, Sali Dalso. Baylang kay may ikumpagi na ko tong ginaaman sa ila. Ari Bombo Funds. Ari ganining pila ni edad mo na ay? Ari nga 75 years old, hubin nga sa 45 ipakabot. Ikumpagi gini karon ang Ikumpagi gid. Sige. Sige, Nay, God bless you. Grabing irit. Hinay lang dira sa mga lawig tada ho kay basi masandan. Sige, ara si Bombo Maymay. Third prize winner naton. Of course, ang aton si third prize winner. Magabaton sang 10,000 ka pesos. Bawa. Hari na ang 10,000 ho. Kamakon mo na ho. 10,000. Isipon ko anay Bombo phone sa 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. O, tisi ready na. Ang aton siniiyang, ato ma'am, cameraman mo, baka gwapa kay ma'am. Combination, combination sa yellow and kind of fuchsia and red. Si Sino ni siya? Ma'am Susanita Macabebe. Ang wala naman mo, bebe. Pabebe. Taga Sitio Paradise, Barangay Rizal, Siloy City. Wow. Congratulations, no? Ti ari na 10,000 ka pesos ari na ho. Ano ko blay mo, bala kuyab. Kaya daw sa subong perti ng kainiton, no? Tapos ang bagyo perti ng kainiton. O sige, ready ka na ma'am sa pagbaton sa imo nga 10,000 pesos? Ready na. Ma'am Rosanita Macabebe. By the way, pilang edad ni Ma'am Rosanita? 69. 16. Years Oh, 69. Ara pa si Mister? Oo Ara pa. Pila ka bilog ka kabataan? Isa. Uy, isa lang? Pero di may apo na? Wala pa. Wala pa. Pilang edad sang inmo sini nga uniko iho or unika iha? 32. 32. Lalaki uniko iho. So gaobra naman. Gaobra na. Ti haya, anong palangitan-an ninyo nga mag-asawa man? Pangisda. Pangisda. Si Mister Pangisda. Ti kay bangod nga, pila na ni kaadlaw ho, halin sa kay bagyong nito, Tino, tapos bagyong Uwan. Ano ang palangitan? Nag-standby siya anay. Ti delikado mo. Oo, pagka ano to ya, nagambal ka mo dahil niya nga hindi siya anay mangisda. Oo, Tipo, since nga wala siya nakapangisda, wala kita, pero ari naman niya kitaon ng 10,000 mo. Lipay ka na? Lipay gidi. O, sige. Tiyan mo lang na, ya? Lipay ka lang, yari lang di mo. Ready ka na, Ma'am Susanita. Ready ka na sa 10,000 mo. Abi, ang imo kamot, ihumlad kay nga, polo ni kata 1,000, ho? Oh, hamakon mo na, oh. Third prize winner nga 10,000 pesos. Okay. Una nga hatag. 1,000 pesos. Okay. Ikaduha. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000 pesos. Ikalima. 5,000 pesos. Ikaanom. 6,000 pesos. Ikapito. 7,000 pesos. Ikawalo. 8,000 pesos. Ikasyam. 9,000 pesos. Ang katapusan pilagid. 10,000 Ti abi wave ng 10,000 mo ho. Ti amako mo na bumbufonso. Grabe no. Ang ihom hindi ang matapos. yuhop hindi mabangbang. O, sige, makasaot kay Hanay. Oh, palite, na na na, oh, my love, da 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 da, oh, my love. Hindi ka relate. Lipay siya, ya, okay? Si ma'am, ang imo sa dason mga brother, Louie naman abing sa utan. Sige, brother Louie, and the sea, brother Louie. Mo imo ginay panahon niya. Panahon gina ni Masani. Relate na ni nanay. Abi mo bombofos, makabombo. Hindi niya budlay pa sa uton. Kaya nga, sa kalipay, siniya masaot giniya. Oo, ti ato nang si ma'am to yung Ma'am Gloria Villanueva. Gasakit yung hawak niya. Kaya istintaho naman mo. Si Miss Jazz, gani ko kaysa gasalakit man yung hawak taho. Pero sige lang Keki, island tayo ma'am, no? Sige. Sige. Anhon mo na, ma'am, ang imo, sininga 10,000 man. Abe, isa-isa ha sila. Ang akon nga nadagaan sa swerte sa palengke, ipabulog ko, ipasitiskan ko ini. Nga ahaw. Kay may schedule ako to CT scan mo. Kay ipalaboratory ko pa. Si Sino ipa-CT scan ikaw? Ako, ang diri ko bala. Nga ano na, nay? Nang dugay na ni siya. Hindi ko mabalan kung ano. Siyempre, CT scan gid siya. Gasakit. Sa ano gasakit? Gasakit na sa gasakit. Gasakit, ganam? Ano history sina abi? Gamay lang gid abi? Ang findings ng doktor, neuralgia. Neuralgia. Hay. Tapos, kinanglan gid i-CT scan. Ang imo na diri ho. Pero okay man ang imo yung pangginawi abi? Okay man siya kung hindi sa magsakit. 15 years na ni nga ginabatsyag ko mo. Gangot-ngot? Oo. Ganam sa tapos daw ginakuryente siya. Ay, okay. Hindi ko kayo ng bulong. So may ara ikaw sang medicine, maintenance abi. Di ka dako na ang mabulig sina, no? Sa ipa-CT scan mo.
Tapos, laboratory. Sa 1825 mo. November 18. November 8. Mo timing, Sa gid. 25 ang Oo. CT scan, laboratory 18. Di dako na ginaya nga bulig, ma'am. Dako na gid nga bulig eh. Tilip. Kaya na to 9,000 mo. Oo. Ang CT Ti do, scan. amo gid mo phones may 1,000 pa siya abi. Sige. Sige. Ma'am, anong imo sini iyang mahambal kay ti nabaton mo ng imo sini nga premyo nga 10,000 pesos? Nagapasalamat kid ako sa swerte sa palengke. Kag sa iban man nga hindi ako nga nadagaan ipa-CT scan ko. Kag gapasalamat man ako nga ang mga nagapalamati nga mag-share man sang ilang mga purchase kay para magdaog man sila por sa ako. Oo, sa subong abi naman yung promo nga 1-2 panalo. Di sige, ma'am? Di sige. Sa katapusan, abi, anong mahambal nimo? Basta? Bombo. Basta radyo? Basta radyo. Bombo. Star FM, Number 1. Oo, liwat. Basta radyo. Basta radyo. Number 1. Basta radyo bombo. Basta radyo bombo. Number 1. Star FM. It's all for you. Yay! Congratulations sa kay Ma'am Susanita Macabebe sang Sitio Paraiso, Barangay or Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Ang aton sininga third prize winner sa aton sininga grand draw sa swerte sa palengke. Next contestant. Ari na. Taas isa sa akon. Taas. Combination of yellow and black. Okay. Ang aton sila nga second prize winner, mga kabombo, sa grand draw sa swerte sa palengke, magabato naman niya sang 15,000 ka pesos. Hamakon mo niyo, 15,000 ka pesos. Sipon kay bombo, phone sa antes sa kay basi, mama na, ano ko di? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16. Hindi 15. Si Ma'am Nida Bantigue, sang Purok, Amalis. 1, Barangay 40, Bacolod City. Ma'am Nida, good morning. Good morning. Nakuluya? Good morning. Ma'am Nida, good morning. Good morning. Pila edad ni Ma'am Nida man? 63. 63. Wow. Mga 3 years ti senior citizen. Kaga-enjoy ka na sa mga benefits mo being senior citizen. Mga abi? Social pension Oo. Pensioner lang bombofon sa. Oo. Tapos ano pag ginawa benepisyo mo ya? Ang ginatag sa gobyerno ang plate mo da. Pila? 12. Oo. Puti at least, no? At least, Ma'am Manida, no? Di kay bangod kay Ari ka na diri. Ari na din 15,000 pesos. Mo ready ka na? Oo. Grabe nga kalipay ay. Oho. Ang bana, buhi pa. Patay na. 30 years ago? Ti temprano kapag gali na balo. Ti wala na sa may nabulos, abi. Why naman ka pitik mingaw? Why na ino? Wala na Pila ka bata? Mga remedyo na lang ganimita ko. Ang laba. Oo. Pilang kabataan now? 2 kabilog. 2 kabilog man lang, Ti, may apo na. Apo na Oo, sa may barangay 40. Ang apo lagko naman. Ang gamay grade 1. Grade 1. So, buot silingon, magpuli ka karon may yapa-yapa nga apo, ara daw kung wala da sa inyo nga tupad. May gasugat. May gasugat gid ni. Ti ang 15,000 ni may ara gid. Apo, sino ngalan sa mga apo? Sino ngalan sa mga apo? Mia, si Tia, kay si Vincent. Ti ama ko, Mia, Tia, Vincent, ari na ako kay Lola, Ready ka na, Ma'am Nida? Sige. Without much ado, ari na ihumlad ang kamot, ihumlad kay basi may mahulog. Udig-idog. Una nga hatag. 1,000. 1,000 nga 1,000 pesos. 1,000 pesos. Ikadua. 2,000 pesos. Ikatlo. 3,000 Ikaapat. 4,000 pesos. Ikalima. 5,000 pesos. Ika-anom. 6,000 pesos. Ikapito. 7,000 pesos. Ikawalo. 8,000 pesos. Ikasyam nga daho. 9,000 pesos. Ikanapulo nga daho.
10,000 pesos. Ika-11. 11,000 11,000 pesos. Ika-12 gadaho. 12,000. Ika-13. 13,000 pesos. Ika-14. 14,000 pesos. 14,000 pesos. Ika-15 gadaho. 15,000 pesos. Oh, baw, tiyamakon. Abi, we, balahoy yan na da. Okay, kinala, hindi madagdag ha. Ara na, mama, nanay ho. May nanay nida, tiyamakon mo na, oh. 15. In the opal light, oh my Lord, na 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 na. Ano paborito mga saot na eh? Cha-cha? Wala lang. Wala. Tilipay ka na, nanay? Oo. Oh, wala na sa may dundwa ka na kwarta. Pero namin, masya kaya ay, wala na. Oh. Nay! Ay, mano. Bumabas. Hindi pag-drum na kay Karoon. Makikot si nanay. Makikot si nanay. Okay. Nayan mo muna ang 15,000 man. Namakon mo na 15,000 pesos. Ang 15,000 peso ko, ibulig ko sa mga apo ko. Baka naman bugas. Baka naman mga kinanlanon. Oo. Ano palang itan-an ninyo ni Mr. Si Mr. Kaya wala to si Mr. mo 30 years ago. Ang imo palang itan-an, abi, kaya dati single parent, ikaw for 30 years nasubong. Ahay. Laba, mamlansa. Oo. Gapang labada ka, nay? Oo. Pamlansya. Oo. Ang imo na nga pilagay kabataan mo? Duha. Duha ang duha mo na kabataan. Napa-eskwela mo na? Oo. So imo lang gid nga pagpanglabada, pamalansya. Di naka-graduate na sila nga duha? Oo. Oy, kanami, mano. Di saludo kami na sa imo na. Yamakon mo na, naka-graduate. Di may trabaho na. Wala pa gapangita pa. Gapangita pa. Ti, sige. Nay, ang imo siniyang katapusan ng pagpasalamat mo, abe? Pagpasalamat mo kay nabato mo ng imo 15,000, ho? Gapasalamat ako sa Grand Draw sa Bioderm. Ang imo to nga ano? Ang imo, swerte sa pleke. Swerte gapasalamat to sa swerte sa palengke. Oo. 2025. Oo. Kaya nagdaog ikaw. Kaya nagdaog ako sa 15,000 pesos. Tinalipay ka na gid na. Oo. Pasalamatan mo ti. Siyempre, ang Diyos gid kay makon mo na sa kadamo-damo nga mga entries. Ikaw ang nagabutan Ti sige na ya. Sa katapusan, ano ganing mahambal ta? Basta radyo Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Yes! Nay, congratulations, Ged. Saludo kami sa imo. Ti Bombo Pons, iniya isa ka true to life story ni siya nga single parent for 30 years. Pero ang iya siniya nga mga kabataan na amat-amat niya pa eskwela ka na pag-graduate. Congratulations once again sa kay Ma'am Nida Bantige sa Purok Maliz 1, Barangay 40, Bacolod City. Ang aton siniya nga second prize winner, nakabato na subong sang 15,000 pesos. Nay, Nida, salamat gid nay. Kay masulod ng aton si grand prize nga winner hamakon mo na 30,000 pesos. Di hamakon mo na ari na. Ari isa very young man. Very young ni. Tay, sulod di tayo, very young. Hinayang ang tunda nga lawig hamakon mo. Di amakon mo na si tatay ho. Si Sir Warlito C. Gonzaga sang Barangay 3, Poblasyon Ibi Magalona. Di amakon mo na Pilang edad ni tatay man? This coming November 19, I'm already 82 years old. Tika. Makalabot itas mo ng edad. Bombo Pons, kapiyar ka ang mga senior citizens tayaya. Mag-English siya ka simple yet perfect. Di amakon mo na. Oo. 82. 82 years old. Pati ka Bombo, just want a small word. Ano ko lang batian ko lang ang iyan yung umagad, classmate ko dito sa Scope Dingli. What a small world. Dili pa kami nagtabuanay, no, sang umagad. Classmate dili ka pamana sa Ibi Magaluna. Ay, tuod ka. Umagad ni Sir Subong. Oo, si Ponso. So, nagistulanay na kami. What? Ay, tuod. Si Sir Warlito Gonzaga. What a small world after all. What a small world after all. What a small world after all.
dire kami nag-migrate. Pero mustahon ta sa bungod just isang bagyo to sa Ibi Magalona. Ayun, kamusta ka mo tuman? Way na gani atok balay ko. Oh, hay. Oh, ti daw blessing man eh, no? Timing gid ang 15 mil, ang 30 mil niya ko. Sobra kung sa atok sa balay ko. Ay, ti amo gid ni, amo Grabe gid ni. paglaslas to tayo gali sa bagyo. So far, pagpangasawa sang bata ko, amo na sa classmate niya si Cyril. Oo. Nagsailo sila sa subdivision sa Sarabia. Oo. Dason, duwa na ba kabilog bata ko. Ang isa way man dato, man sa Thailand. Ay, ti ama ko Isa mo na na. ako sa bahay. OFW, si Mrs. Tatay. Patay na. Pila na katuig? 4 na katuig. 4 years, 4 years na nga ti, ano ikaw, balo na. Nadula sa June 16, 2020. Ti isa 4 years na daw, wala naman lang abi, ikaw yasang plano nga ti. Harap lang may mga pitikming. Baway na gid ya, you know. Kigan ta ko bataan ka. May apo na. Oo, ito mo na sa... Oo. Pila ka bilog apo? Anom. Tiyama ko ma, lolo, nagidya, anong pakabilog. Anong palangitan ani tatay, Warlito man? Especially sang huben kapaya. Teacher? Ano ka sa? Teacher ko sa dunya mo sir. Ay. Oo. Paktan ko na na. Ginparitar ko da sa Dunya mo sirat. Oo. Ginparitar ko sa mayor sang Sarabia. Oo. Nagbilta ako sa municipality of Ibi Magalona. Oo. Tidira sa dunya mo sirat, kilala mo da si Escarilla? Okay. Mrs. Escarilla? Oo. Oh, what a small world, mabombo phones kay teacher. Magtiya ko na uto din nanay ko. Taga Balaring ka. Hindi. Siya lang ya. Siya Dito lang. lang sa may, sa may Silay. Oo. Tiyamakon mo na. Tiko teacher mo dagali si Ma'am Escarilla, medalya. Ahay, tiyamako. Small world, gid. Ti isa subong kay ti hayahay na senior citizen, ga bato na lang sang pensyon. Galing kay na look up ang balay. Ang ginawala sang may nakaluwas. Oo. Bagyong Tino? Or sa kay Bagyong Tino, gid man? Ahay. Oo. May pension kita. Galing kay Prindado ang pension. Ahay. Ti amo gina pagpangabuhi tay no? Ang mabato mo lang, ang remaining balance na lang. Oo. Ti remaining balance na lang. Dako mga bulig siya ako mo sino. Oo. Titay ready ka na kay I'm sure ang imo sini nga baklon mga material sa balay mo nga ginuklab ni Bagyong Tino. Kaga mga utang ta sa ginakaon ta adlaw-adlaw. Okay. Ate sige tay para hindi na ka maghulap pa. Una gid nga hatag. 1,000. 1,000 pesos. Ikaduha. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000 pesos. Ikalima. 5,000 pesos. Ikaanom. 6,000. Ikapito. 7,000. Ikawalo. 8,000. Ikasyam. 9,000. Ikanapulo ko nga daho. 10? 10,000. Na 10,000 na natay ha. Ika-11 ko nga daho. 11,000. Ika-12 ko nga daho. 12,000. Ika-13. 15,000. Ika-14. 14,000. Ika-15. 15,000. Ika-16. 16,000. Ika-17. 17,000. Ika-18. Ika-19. 19,000. Ika-20. 20,000. Pila na natay? 20,000. Pila pang kulang? 4,000. 10,000 pa. Pulo pa tay. Pulo pa. Kay 30,000. Sige, 20. Ika-21 ko nga daho. 21,000. Ika-22. 22,000. Ika-23. 23,000. Ika-24. Ika-25. Ika-26. 26,000. Ika-27. Ika-28. 28,000. Ika-29. 29,000. Ika-30 nga laho. 30,000. Didi ng 30,000. Ari na sa Yay! Tita, lipay ka na natay. Abi, ano na? In the name of the it's alright. You were dancing by the candlelight. The money. Kay tate, do ano niya ng ano niya, cha-cha. Cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Oh! Di ako, bombo, pons ko lipay sa katao, hindi niya tig-up pa sa auto niya. Doon na hapo si tatay.
Tayo, ti ilipay ka na tayo. Oo, Oh, ti sige, ang 30,000 mo, anhon mo gani ang 30,000 mo? Oo. Anhon mo gani na? Pakayo sa atop sa balay ko, kay Oo. bayad sa mga utang sa ginakaon na kon everyday. Ah. Na ginautang ko sa tindahan. Tayo sa katapusan, imo sini nga pagpasalamat, aber? Una sa tanan, madamo nga salamat sa aton mahal nga Ginoo. Upod na dira ang Bumbo Radio nga number 1 sa news, sa drama, sa news, sa drama, kag public sa affairs program. information. Oh, tiyama Ang ko. Bumbo Radio sa Bacolod City. Congratulations, Tatay Warlito C. Gonzaga. Tay, sa katapusan, anong mahambal mo? Basta! Radio Bombo! Number 1! Star FM! is all for you. Yay! Congratulations sa aton sininga first prize winner, Mr. Warlito C. Gonzaga sa Barangay 3, Poblacion, EB Magalona. Nagbaton sang 30,000 pesos! Tay, congratulations. Halong sa pagpauli, ha? Thank you, Ken. Oo, sige. Congratulations. God bless you, Tay. Oo, halong da sa imo nga ano. Regards kay classmate Cheryl. Sige. Bombay. Ari. Di na tong ikog ko kapagi. Ang ikog ko kapagi. Di yan man. Bumbo kem liw ka may. Liw ka na kay may iya gini karon. Balaan niya brown out. Gwa taniya nag-inverted kita di aho kay napang award dahil isang consolation nag-ulpot. Bumayo gida. Better late than never. Ginadok talang ka kay dapat ma-claim gid. Hindi pero ang pwede ni ikog pagi da Wala. wala. Ang ato si isa sa tatlo ka mga consolation prize winners, wala sa liwan si Ma'am Lorna Pacto sa Talok, Bago City, May Kasimanwa. Yehey! Ma'am Lorna, daw na sa ulo naman namo ni imo siniya nga kasaysayan. Pilang edad? Tintaan news na. 70. Ang bana ara pa. Oo, mayo pa. Greet si Mr. Abe. Oy, kamusta da, mister ko? Kaya masakit ka man. Paghalong ka da. Sino yung ngalan? Si Rogelio. Oo, si Pacto. Oh, ang imo sini angga. Senior. Anong imo angga? Ano angga mo? Bisan ano lang, tatay. Tatay. Di pa luwagi ba sa'yo, nanay? Wala na ipanawag. Nay, masakit ko. Anong masakit subong ni Tatay Rogelio? Ay, nagsakit ko ng heart. Heart? Boy, why man niya abiya sa gapitik sa iban? Daw hadlok sa. Sa imo lang gidyain, no? Oo, sigano nga. No, makibot lang siya. Pero sa totoo lang, ano sumong ginabatsyag ni Tatay? Bangod sining mga ulan-ulan? Oo, guro yung sakit ko nung i-heartin pa konsulta Basi sikmat lang. Basi sikmat lang, guro. Kibit. Nablas mga kabataan kibit. Sa ginawa. Literally, gali iyagid dyan nga heart amo nagasakit. Okay. Tika bay pa Tiya makon mo ni, yung 5,000 ni, dako na ni Oo, dako na bayad sa utang. Ma'am Lorna, ready ka na? Ready. Sige. Una nga hatag. 1,000. 1,000 ano? Pesos. Ikaduha. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 Ikaapat. 4,000 pesos. Ikalima. 5,000 Di ng 5,000 pesos i-wave. Sa akin, anhon mo na liwat. Kon 5,000 nga nadagaan. Anhon mo na liwat. Ini, kinahanglan sa akon nga pagpangabuhi, lugang bakal bulong. Kay ibakal naman uli isang mga purchase. Para sa subong naman iya nga. Para sa subong nga entry. Kaya nakadaog naman ako. Tiyamakon mo na Tiyamakon mo na Ti anong inyo gani nga palangitan-an ni Sir Rogelio? Ako niya mo lang yun ni katurot siyanggi ko gamay. Ang bana ko si Rogelio gaubra sa manukan sang bata ako. Pilang kabataan niya ninyo? Para 8 lang. Ay, 8 man lang. 8? Pila ng apo? Mga 18 na. Mawama ko muna bo. Kami ni Bombo Pons, siya pamakuton mo. Kami si Bombo Pons, pila? Nagapakadto. Galing kinab. Dali bagyong tinog. Di kundi. Nadula? Ti daw medyo nagtalang-talang. Oo. Ako wala makubata, ginapita ako malang bata ko Ido ato to sa piyaka po katodo. Amo nang ginatag ni Lord sa. Magani man, no? Take life as it is and be thankful always. Diba ako muna ang imo sining 5,000,
O, sige. Ma'am, sa katapusan, ano mahambal mo kati ara ng imo si 5,000 pesos sa Thank cash? you, good Lord, sa blessings nga dugang nga ginhatag sa akon sang swerte sa palengke 2025 kag sa tanan sa Bumbo Radio, kag Star FM, kag sa tanan ng mga staff nga mga gwapa kag gwapo ari diri pro wala bata. Wala gid liwat. No, oo. Na amo inang problema nila. Gadali gid. Gadali ka gid. Uy, medyo Prepara mo tong sa ay mo nga kuana. Maninay ka. Sa tanan-tanan ho. Sa tanan-tanan da nga pamati ka mo diri kay magadaog man kamo pareho sa akon kag makaagong kamo sang kaayuhan. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio Star FM. Sa katapusan, Basta Radio Bumbo number 1. Star FM. Star FM, it's all for you. Yay! Congratulations sa kay Ma'am Lorna Pacto. Napaktan ko na, taga Talok, Bago City. Ma'am Lorna. Kuan middle name kay nang middle name. Sabi, congratulations kay Ma'am Lorna. Congratulations sa kay Ma'am Lorna M. Pacto. Amo ning impacto nga kitaon. Anong emo, mama? Magtulis. Amo ning impacto nga kitaon. Ma'am, wala kay kuya. Oh, ma'am, yung ako mo lang. Nag-ano si Ma'am. Gabalos eh. Lorna M. Pacto. Ma'am, thank you so much. Amula niya, pertiha gwapa kay ma'am. Ma'am, thank you so much. God bless you, ma'am. O, sige. Stay safe, ma'am. Okay. Okay. Salamat gid mo dyan. Once, isa na lang kulang si Ma'am Rosamel Haudalso sa tuturong kung giding ipugpag. Turok pa rin pa. 35 Bacolod City. Ma'am, kinalakad to. Kadiri kay tutod na ginaikot pa. Ano na sasagwa ako na. Sige. Sa liwat, congratulations sa aton sining mga winners sa Grand Draw sa Swerte sa Palengke 2025 sa Bumbo Radio kag Star FM. Ang sasubong naman niya, ang aton sinig na panghatag, mandalalag ko nga mapapremyo 8 million pesos total worth of cash prizes or total worth of prizes nationwide ang nakatalanak na panghatag sa aton si 1, 2, Panalo! Part 24 promo sa Bumbo Radio ka Star FM. Yes? Oo, by the way, kung isa awarding na to nationwide simultaneous. Yes, dululungan, inisubong. Hindi lang kita diri ang ginbubuan sa mga cash prizes bilang papremyo nationwide with 32 AM and FM stations nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region. Ginapanghatag tani subong aton siniiya nga mga papremyo sang Bumbo Radio Philippines. So, again, congratulations sa liwatin niyang inyo alagad, Bumbo Jazz De Jesus Madrigal. This is Bumbo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo! Alright, no? Salamat Bumbo Jazz De Jesus Madrigal. Sige, nationwide kag dululungan ining awarding na to na sa Grand Draw prizes sa Swerte sa Palengke promo 2025 last September. Nga Grand Draw na to. Balik kita sa aton siring mga drama. Bumbo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bumbo. Julia, ara bala si Tita Nika? Aba, oo. Nga aman. May kinanglan ako sa iya. Sige. Madali lang ha. Kay tawagong ko siya. Uy, nakita ko nga doon sa nagkahibi si Glenda. Nag-away bala sila ni Marie nga magulang niya?
problema ka ba, Glenda? Oh, nga nagahibi ka? Kwantita. Si Marie, nagabusog na sang 3 ka bulan. Ano? Nakahibalo naman bala sining mga ginikanan ninyo? Wala pa, tita. Nga wala, haw? Kaysa akon palang una nanugid si Marie. Oh, Diyos ko! Ano abi kayo daw nagapawala man lang ang mga ginikanan ninyo? Wala ginasaway ang utod mo sa ginabuhat niya? Inaman gani ang ginasiling ko sa ila ni Mami kag Daddy. Ginapabayan lang nila si Marie nga magabihan sa dalan. Kundi, amo nang natabo eh. Kabata pa sa iya, nagbusong na. Kung matabo, mamana na si Marie? Apang kabata pa sa iya? Third year high school pa lang siya. Amo na gani, tita eh. Nasugilanon ko na si Chito. Kaganda man siya kuno nga ipakasal si Marie. Baw nga bata inig si Marie. Wala ginagapanumdum sang palaabuto niya. Kun mahimo, muligi man ko nga masugid ini sa amon mga ginikanan, tita ay. Pabay lang. Pihambalon ko karon si daddy ninyo. Nga manghod ko. Tita? Oo, Julia. Nagabusong si Marie. Kun amo, imposible na nga makagraduate si Marie sa high school kun mamana siya kag makaangkon sang anak. Ay, baw, kamo lang ang mga kabataan kamuhuo. Wala anay nagapaminsar sang gusto. Antes buhato ng isa katikang. Ay, naluoy ako kay Marie, tita. Apang ara na ina. Makatulog Kadamo lang sa nagasulod sa akon kaisipan. Kag si Tita Rona, inali ko lang siya nga nadumduman. Husto gid siya. Hindi dapat nga permi magkaupod ang mag-boyfriend. Hindi dapat nga magka-holding hands kag maghaksanay permi. Pag amo man ang mag-text sanay permi. Tungod posible nga may mapinsaran sila nga buhaton. Nga isa ka malain nga bagay. Isa ka bagay nga hindi dapat buhaton kung hindi pa mag-asawa. Ay, kung magkita ay kami karon ni Don, istoryahon ko siya. Hustugid si mama mo doon. Hustugid ang ginahambal niya sa aton. Kag subong ko lang nahangpa ng tanan. Kag wala na ko nagasunggod kay mama mo Kung mo hustugid man gili ako. Nga nagasunggod ka kay mama? Oo Pero nauya lang ko mag-ako. Apang sa natabo kay Marie? Nadula ang tanan niya kalain sang buot ko kay Tita Rona. Thanks, Julia. I love you more for that. Oh, ano ka?
Nga nagakadlaw ka. Sugod subong. Hindi na kuya magtupad sa imo sa pagpungko. Dapat madistansya na ko sa imo. Ano? Oh, nga naman. Para hindi kita matintar nga buhato ng isa ka bagay nga hindi dapat Kag bangod sina. Ginapasalamatan ko si Tita Rona. Ginapasalamatan ko siya sang hugot sa kasing-kasing ko. Ang tanan, mabuhat naton sa husto nga panahon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Julia, ngayaging pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sa husto nga panahon. Sa direksyon ni Marnie Mungka. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna alas 11, mga kabombo. Wala untat, aton pagpalagtag sa mga papremyo, cash and gift packs naman subong. Bagulan nato nahatag aton siniiya nga mga thousands of cash prizes sa aton si bagulang natapos man niya nga grand draw sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio ko Star FM. Ini naman, isa sa aton siniiya nga mga consolation prize winners nga 5,000 pesos, tapos siya daho sa 5,000, may batuno naman siya sa 1,000 ka pesos. So, kaisa siya sa mga daily winners naton today, no? November 10, 2025. First ni siya nga winner naton. Ginlawag kaina ni Bombo Jairi de los Reyes sa iya sining program sa aga. Excuse me. Sila siling na naton, anong ka oras ang aton sini ginahatag nga palugit ti ari siya. Ginalawag siya mga 6:58. So on or before 12:58, ti ari na siya. Yamakon mo na Di ang 5,000 mo, arada. Ari naman ang 1,000 mo. Congratulations sa kay Ma'am Lorna M. Pacto! Sang Talok, Bago City. Ayan, sininga proof of purchase si Dr. Wong Sulfur Soap. Di, ma'am, ready ka naman? Yes! Oo, ino. Di, amako mo na. Gabala, ti andaan si Sir. Ti, kinalan mo. Darling Rogelio, wait for me because I have another prize nga igahatag. Ready ka na, ma'am? Ready! Oo. Isa ini siya sa duwa naton ka mga daily winners, mga kabombo. Tatlo ni siyang isaya, siyempre, special edition sang radyo. No, inisayaya ang aton siniiya nga cash. Gid nga duwa ka bilog. Duwa sila sang aton siniiya nga mga winners, no? Isa si Ma'am Lorna Pacto, so want to panalo daily draw naton ini. So Ma'am Lorna, are you ready? Ready na! But my mama told me it's alright. You will dancing by the next light. No, all polite. Na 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 no polite.
si Bombo Pons kayo humyum. Dumasaot mo na si Bombo Pons. Si Bombo Kim gali. O gad dumasaot na Bombo Kim. Dali di kay mabaylita. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. May nadagdag pa. Dali lang gid ko ato. Ikawalo na to, no? Ha? Higko na ako lahat. Pamahautan ni karon na. Ikasyam. 900 pesos. Napulo. 1,000 pesos. Di ng 1,000 pesos. Ari na sa ako Tiyamakon kamot, mo. pwede makuya. Pila na tanan ang ara sa imo kay ikaw man ang aton Ang sininga. ko subong is 6,000 pesos. Wow! Gin-add niyang iya sininga. Masaginting. Oo nga premyo sa swerte sa palengke nga 5,000 pesos. Swerte, what's the secret, Abinay? Nga daw ikaw dya premyo magabutan? Damuon gid paghimo sang interest. Yes. Para nga magdaog ka. That's the secret, which is not already secret. Yes. The more entries you send, the more chances of winning. Yamakon mo na. Congratulations! Iya sila proof of purchase na sila natin, Dr. Wong Sulfur Soap. Nay, ano mo ng 1,000 pesos mga cash? Idugang ko ni Bakal sa Florete ito sa Iloilo. Kay mahal ma. Ay, suki, gid gali. Suki, gid. Na kada draw sang atong mga promos. Okay ka nami sa mga alahas, relo, ginaprinda mo to ti. Balik-balik ka because you're our valued customers dito, Abi, sang Florete. Yes. The Diamond and Pearl House. Yes. Yes. Damo, katama. Yes. Kwarta mo lang wala. Kag Yes, mata mo katahom. nagatanga. Okay ka namin nami, gitnay, no? Damo, gidya kadatan-aw mo daw. No, katahom, gid. Oo. Sige, Nay, sa katapusan, anong mahambal mo? Ang balde, kuya. Ang balde mo pa. Oh. Hindi man mo bumbupos, malimtan. Ina, 1,000 pesos sa cash. Ining balde mo, dala na ni. Dala na ni sa imo siniya nga premyo nga gift pack worth 1,000 pesos man. So, imo sini nga balde, isa na ninimo ka premyo, may ari ni sulod. Niove Corellia plus Taurine. Dietary supplement. Dietary supplement. And this is really good for you because you're already 72. Yes. Right? So, food supplement para gini sa aton. No? Niove, thank you so much. Sa sulod, may arap pagkikita sang pila ni kabilog. Gold Cup. Gold Cup. 4 ni kabilog nga sardinas. Nagmagnet, bumbupos. Kuala ka. Nagmagnet. Hamakon mo na. Gold Cup. Oo, Gold Cup. Nay, nabit-namit ni Nay. Tiyamakon mo na. Amon ginakaon. Tiyamakon mo na, oh. Ti-4 na kabilog. Plus pa, may ara ikaw sang 3 ka Kumeya! Bihon. Ti maluto ka na bihon? Kada birthday, may party na. Sino ni ang may lulutuan? November yan nga. November? Ikadua nga bata. Saan o? Na hardin ko. Oo. Sa November 22. Kaya mako mo na. Ano mo na ni pila na ni kabilog? Tatlo kabilog. Pila na daw. Siguro, kawa na lang mahimo mo na. Nay? No, nga bihon? Oo. Ano, bihon gisado? Bihon with baboy. Sige. Nay, okay ka na na? Hamakon mo, 1,000 pesos worth of gift packs manini. So, butchilingon, all in all, daw, 2,000. Yes, thank you. Imnon mo gininay huwa? Oo, para nga magmangin mabaskog kapagid. Sige. Nay, ang imo siniya pagpasalamat. Go ahead! Yes, thank you, Lord. Dugang na gid niya nga grasya para sa akon nga pangabuhian, kag amon nga inubakal bulong para sa kaayuhan. Sa liwat, madamo ini salamat sa 1 to Panalo Part 24 para sa mga amon nga nadagaan kay gabay padayon pa kami nga mga daog. Thank you sa mga staff, sa kay Sir Bombo Daniel, sa tanan-tanan diri nga nagahikot sini kag sa Star FM. Sige. Nay, sa liwat anong sekreto gani? Kinahanglan damo imo entry para dako imo tsansa nga makadaog ka sang mga papremyo diri sa Bombo Radio kag Star FM. Sige sa katapusan, basta! Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you! Congratulations mga kabombo!
Amuya to isa sa aton sini nga mga winners. Sugod na ni. Wala na ni untat ya ba mga kabombo phone sa aton sini nga pagpanagtagsang mga pa-premyo every day from Monday to Friday. Duwang aton sini nga winner for 1,000 pesos sa cash plus 1,000 pesos worth of gift card. Kag isa ka ginaayo gininyo yang radyo nga perti gid ka handom ninyo bangon kay ti kadamo with LED light pagkatapos rechargeable pagkatapos wala pa yan nalansang sa isa lamang ka estasyon. So, nagabaha, nagatulo nga daw ulan daw bagyong aton sini pagpanagtag sa inyo. Makapulo alibantar niya sa kapigaduhon, especially kung na biktima ka sang mga kalamidad kaangay sang bagyo, no? So, salamat gid and congratulations sa liwati ni inyo alagad, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion,